tuigan. Amen. Tuluy ka ipakita sa akon ang imudanan. Tuluy ako sa pagkabuhi sa kamatuoran. Kay ikaw ang nagaluwas sa akon sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humalin pa sang una. Kagang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako, nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the Church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Tay, Nay, sinong butuhon nyo? Bisan sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag
para sa mga kabataan mo? Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Sa darating na eleksyon, kilatising mabuti ang mga kandidato. Pumili ng karapat-dapat. Yung may paninindigan para sa bayan. Hindi manluloko. Hindi magnanakaw. Tunay na servant leader at uunahin ang kapakanan ng bansa at ng taong bayan. Alam niyo ba na nakasalalay sa ating mga kamay ang pagbabagong ninanais natin para sa ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, iboto ang nararapat. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Hindi naton pagkalimtan ang pagsimba karon nga Domingo upod sa aton bug-os nga pamilya. Kag padayon man naton nga iampo ang tanan nga nahalitan sang giyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Kagkabay nga magluntad ang paghidait sa tunga sang sining mga pungsod. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sining nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras si DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. May nga Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kag kung sa din man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong kabalatutunan ng Bombo Report sa first edition. Subo nga agas ng Domingo ang inyong makapod si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-up na kita tubtub-tak na alas sa isang siningaga. Kakita man ang pag-updahan sa aton mga Bombo correspondents kag Bombo patrol reporters. Mabatian kita sa istrayta sa lilisuan sa inyong mga transistor radios. Kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian na matanaw pagiging kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod, kag sa YouTube channel. Makita ninyo darang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga otoran sa dinman nga bahin sa nga kalibutan. Adlaw sumungsang Domingo, Marso 27, tuig 2022. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalaan sa mga balita lokal. Sa opening salvo kahapon sang duwa nga mga partido sa syudad sa Bacolod, gindugok sang linibo ka mga supporters. Makita naton kahapon no, sa duwa ni ka mga venues kag sa duwa ni ka mga grupo diri nga nagapaindis-indis no sa nagahilapit ng eleksyon. Nakita naton ang kanya-kanya nga mga supporters damo-damo no sa may
Bacolod Public Plaza kag sa may Paglaom Sports Complex. Tiyang sa may Bacolod Public Plaza, tiyan mo na ang pagpakilala sa ang Grupo Progreso. Kagang sa Paglaom Sports Complex, ang pagpakilala sa ang Grupo Asenso. Matapos ang tinalikdan nga Biyernes sa Marso 25, kung sa diin gintagaan na sa otoridad ang mga o kung pwede na makasugod sa local campaign. Kag dito na ginsuguran man ang dagko nga mga caravans kag pag tilipon-tipon sa dire sa ato no sa lokal nga campaign. Ati mismo sa Grupo Progreso ginapangunahan man sang mayoralty candidate ni Mayor Bing Linardia kag ginapangunahan man to sa piyak ni sa Grupo Asenso ni anay Congressman Albi Benitez no ang pagpatigayon sang ilaning nga mga opening salvo diri sa syudad sang Bacolod. Kag sa duga pag natong mga balita sa lokal, mga vote counting machines o kon VCMs kagin paidalom sa road show kahapon nagapunksyon sang maayo suno sa Comelec Bacolod. Na kahapon ti may testing bala no o kung may dry run sila in terms of sa pagboto o kung sa paggamit sang mga ballots dito no kag paano bala no patigayon sang pag-shade in terms sa inyo dabi nga mga politiko dira no sa mga pangalan nila but naghatag lang sila sa mga fictitious names no para mapraktisan sa mga publiko especially sa mga malls diri sa may Madalagan kag dito sa may bahin sa may Capitol no mga dagko nga mga malls dito sila nagpatigayon sa ilang nga roadshow para matest ang ining nga mga vote counting machines kag makitaan dito kung gapangsyonar gid bala sang insakto. For example, kung may sala kada nga shading, check mo na da nila, no? Isulod mo na sa vote counting machines, gina-check kung valid bala ang imong pagboto kung ang imong balota, no? Kag kung may mga aksidente dabi nga magaluntad, for example, ang imo nga balot na makuritan mo dabi nga without any intention i-check dira nila kung pwede pa mabaton. Grabe man no ang vote counting machines for road show lang to. Pero may may mga official gina nga gamiton ng mga vote counting machines sa palaabuton man antes ang May 9 elections. Bantayan ta na karon sa dugang nga detalye no kag sa dugang pag natong mga balita sa lokal kasugtanan sa tunga sang LTFRB Region 6 kag transport groups wala matuman suno sa undok. Sang tinalikdan to no nadumduman naton sang Lunes, Marso 21, magkapatigayon tani sang duwa ni ka untat biyahe o kung ginatawag ni nila nga People's Holiday, no? Galing ti Marso 21 pa lang wala na isa lang kaadlaw ang ilaning untat biyahe kay because nga pagsapol sa pila ka mga lideres diri sa syudad sa Bacolod kag mismo ang mga leader man sa pila diri ka mga transport group. Pero galing masubo lang gid ang LTFRB Region 6 nagpromisa nga may ayuda sa ihatag kagang ginatawag na plan nila nga fuel subsidy no babatian nyo man diri sa Bombo Radio Bacolod nga every time ginatawagan nato ng Regional Director sa Land Transportation Franchising Regulatory Board 6 nga si Director Richard Osmeña no nagapromisa siya no nagapromisa man sa nga ang ini nga ayuda ihatag o kung mag-abot na sa mga nagakinanglan nga mga drivers sa latest update mismo sang paghulat no especially sa bahin sa mga operators wala pa kuno gyapon na tuman kag wala pa gyapon nag-abot ginapanawagan na si LTFRB Regional Director Regional Office 6 nga si Director Richard Osmeña no kasi sa nagligad to ginalauman siya nga mag-aabot tani no nga mag-atubang sa pila diri ka mga lideres sa may Bacolod galing gumraw niya tsupi no wala nagulpot wala saya nag-abot. So mga gipadala to ya mga wala man to gani kabalo kung ano tong isa bato. Kagsa ka man natong mga balita sa nasyonal, pagdumdum sang Earth Hour isa ini kadako nga bulig para sa pagatubang sa isyu tuhoy sa ginatuwag nga climate change. Dekapon isa ka oras gito no 60 minutes or 60 minutes all in all. No, isa ka oras nga pagpatay sa katon nga mga tanan no nga mga gadgets nga naga-function in terms of electricity. No, syempre suga tanan, no? Nga ang supply sang energy bla among kuryente. So ang diri sa pusod Pilipinas sa nagligad to kung nadumduman niyo to ang pagsapol man sa pila ka mga lideres tuhoy sa climate change.
Subong ari ang Earth Hour, no? Every March 26, no? Ginadumdum gini naton once a year ang nasiling ni nga Earth Hour, no? Sa isa ka oras kapag patay sing suga, dako na ang impact sa aton nga palibot. Ning Malacañang kahapon di ano sila, no? Gintan-aw nila nga isa ini sa may dako nga bulig or impact in terms sa pag-address sang pungsod Pilipinas when comes sa climate change ang pag-istoryahan kag ang concern sa aton manding nga environment, no? So kadamaan sa aton nag-obserbar gid, no? Tika gabi kinalauman to nga basi mag-obserbar to ang mga opening salvo to, no? Galing wala. No? So tika kapadayo mas kami ginalagas man sila kuno nga mga oras. Sige, kaysa duga man itong mga balita sa nasyonal, 500 pesos nga ayuda para sa pumuloy padayon pa nga ginasapol sang DSWD. Sang tinalikdan to kay because sa padayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, ti ang gobyerno wala sang may mahimo, no? May nahimo sila pero galing amula ng pagkansilar, no, nga pag-suspend nga ginatuyo man to tani nga isuspender ang excise tax sa mga oil products. Galing hindi gusto ang gobyerno nga i-suspend. Nag-amend sila, nag-ubra sang bag-o nga resolusyon nga hindi pag i-suspender ang excise tax, no? Kaya because nga pilya ka bilyon sa pesos ang madula sa gobyerno kung ipag-suspender ang ginatawag nga excise tax. Pero galing nakapangita sila sa inisyatibo nga sa nagligad kung nadumduman yung 200 pesos palang tutani ang ihatag, no? So galing, yari, no? Siguro gobyerno na doon nahuya man yung 200 pesos ngayatag sa mga pumuloyo, yari gipasakaan itong 500 pesos nga monthly cash aid sa mga hindi magnubo 12 milyones ka mga kung pamilya, no? Kung puluyan sa mga social weather stations to daan nga mga surveys, tagpila ka percent tagpila ka milyon sa Filipinos ang nagaprangka nga nagakabatsyag sang gutom. Plus pagidaan subong nga padayon man ang pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo, edo hindi man mapunggan, no? Ari pagyapon, no? Why pa natumod kung saan ogid man i-release, no? As long as nga hindi pa maghahatag sang directives ang national office para ihatag na ni ang ayuda para sa hindi magnubo 12 milyones ka pamilya, no, mga Pilipino nga makabaton sa sila ning 500 pesos nga monthly cash aid. Di ginabantayan padayon pa nagyapon ginausisa kag ginaistoryahan kung saan ogid man na bala ipahatag. Kag sa lugar pa na mga balita sa internasyonal, negosasyon sa tunga sang Russia kag Ukraine nagapadayon. Sa subong no may pila na to mga military base dito sa may Ukraine ang ginpangbombahan na sang pungsod Russia. Makita nyo na nga Sonic na, no? Ang latest missile na nila nga grabe, mas dasig pa na siya sa speed of sound. Ang speed of sound is 3.2 meters per second squared na siya, no? Ang iyang speed or acceleration sang speed of sound, imagine mo daan pagpalupad sang rocket sang Russia nga mas faster than the speed of sound. Hindi na kapangaman dali-dali to ang mga Ukrainians. Subo nga totoo gatingwa sila nga pag-istoryahan na to, no, ang ilan ning negosasyon. Wala lang gina-specify kung ano gid sa isang negosasyon or peace talks ni siguro. Wala di lang gini matumod, no, kay because ang military forces ng Ukraine may pila na sa mga military bases nga napangrumpag na sang pungsod Russia. No, pero mga kabombo, in terms of this Russian and Ukraine war, ang New Zealand subong may mga sanctions man sila na posible magamit kag mabulig to punish o pinahan ang pungsod Russia. So kaupod man natong karon ang Bombo international correspondent live sa New Zealand, si Sir Tide Rogacion. Amoy na mga may pangunang mga balita kag posible nga magaluntan samtang nagapangalaga ng Bombo Report sa first edition. Time check, 5 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang agang mga kabombo. Before kita magpadulong sa mga balita nga natipon sa patrol, kag mga insidente, no, kag mga police reports, dire kita na sa istoryahan na man na politika, no, nga which is subong amo ni siya ang hot topic gid subong, no, kun mga main topics bala, especially sa amo ni nga period, no. Kay subong halos tanan sa aton no, ginabantayan gid ang lakat sang kada partido, no, especially sa national kag diri subong sa local amo na ni subong, no, this is the second day na, no, actually sa Friday to nag-start ang
local campaign diri sa aton sa Bacolod, no? Kag sa din paging mga localities, mga local government units, makita man naton sa social media nga kada LGUs na nagapatigayon na sila sang ilan nga mga grand caravans, no, kasang ilan nga mga opening salvos. Tiyari na, no? Well, diri sa Bacolod, we know Bacolod is one of the highly urbanized city man, especially man diri sa Pungso Pilipinas, kag diri sa no? Diri sa aton sa Negros Occidental. So diri sa Bacolod, makita naton nga may duwa ni ka mga partido ang trademarks ng Isaya is pula. Ang trademarks ng Isaya is white, no? Naga-mix ang blue. So ang sa pula pula lang gid saya. But diri subong sa aton nya ang ginatanaw diri subong sa mga botante. Ginabasihan ko nung padamo-damo, di ko nung kagabi na dumduman yung sa mga opening salvos to. Ti sa piyak ko grabing damo sa tao, grabe ka damo sa tao. Di rin sa piyak ti amo man na, no? Damo man. Pero ginatanaw man sang iba nga mga voters, ti mismo sila nang prangka man ng mga politiko nga magapapili man nga. It's not about the numbers, no? It's not about the quantity. No? Ang quantity o kung kantidad bala, no? Sa mga supporters dira, sa mga botante. No? Kung tanawon lang naton. Well, sa ara man sila, no? Sila man nakabalo. Bakit-an man nila kung paano pagbaton sang tao, paano sila isang kabigon bala sang mga pumuluyo sang publiko nga bilang future leader sang isa ka syudad. No, araman na sila mga pananawan. Kag sila mismo makafeel man kay syempre tinagalibot man sila for the campaign, no? Nagapang barangay man na sila, nagapang sulod-sulod man sa kundi nga mga lugar diri sa especially sa Bacolod, no? Di makitaan man nila kung paano sila batunon sang tao. Pero it's not about the number, no? Hindi na basihan sa kandidada. Ara na mismo sa kalidad sa panggobyerno. Hindi mo na din makitaan, no? Di total ang kada isa sa aton very very observant man. So subok mga tao, subok niya nangin wise na, no? Pila na katuig daan niya, pila na ka mga election periods nga ang mga tao do nakatuon naman bala, no? Do nakabalo na sila bala kung paano magbusi paano dira magtuon, no? Matutukan bala kung sino ni ang nagakadapat nga politiko nga magapungko sa munabi nga posisyon. Well, ang mga tao subong niya na sila, no? Nang very observant, alam na sila, no? Mga voters naton, no? Intelligent lagi katama. No? Mga wise na bala, no? Eh syempre sila ya nagapangaman man ang kada isa sa aton, no? Well, hindi na sila nato mabasol kung sino ang ila daya napilian da, no? Suporta ka lang daya, pero ang main point lang gid diri. Mismo ang commission na ako nang commission ng election Bacolod, ang kumelect diri ng election officers ng Bacolod. Pagsugod na sang local campaign period, no? Ang local campaign diri sa aton. Tandaan lang gid naton, no? Hindi lang gid kita mag-ilinaway, no? Hindi tayo mag-ilinaway. Eh syempre nang basta politika ya init ginaya nga topiko ya. No? Teko may offensive to yung ginpost sa pihak to basahon mo lang niya eh. Oh. Hindi mo yung batunon personally bala. Oh. Tay makita to nato niya do antis to ya ang local campaign to natabo do may mapinoksdakanay na ya. No. Tani hindi lang, no. Well sa supporters tani hindi na lang gid, no. Hindi na lang tabla mag-intrada kung dang inyo dang mga hibobonot sa magalabot sa tinapulay lay ng pusanay da. No. Kaya nga syempre sa katapusan sang adlaw, kita man nagyapon ng pierde, kita man nagyapon ng mga problema da. No. Bisan ta pa nakasinggitan da, no, bisan ta pa kailinaway da. Ang importante daya, ang aton lang yang panindugan, no? Kung anong iya dayang point of view sa politika, kag kung ano man ang imo yang pananawan daya, ti bayan mo lang ya eh. No, respetuhanay lang ta. Amo na ganing ang balbala nila. Respeto sa tunga sang kada isa. No, hindi tayo magpadaog sa mga emotions naton, no. Syempre politika ya one of the dirtiest ni ekonomo. Isa sa pinakahigko nga hampang, no? Kung hampang, no. Amo na yung pinakahigko. Kita ya hindi ta nabla pagintrahan pagid sang mas mahigko pagid nga mga buluhaton. No? Ara na sa aton no? Halong lang ta kay syempre wala tiya kabalo nung lakat sang pinsar sang ibandera, no? Ikaw yung suporta ka lang daya tapos kung makabuya ka dahil sang sugilanon nga may isa to nga nakabating nga very sensitive, ma-react siya. Tapos ikaw ma-react man. Well, it's better na lang gid nga
basa-basa na lang ta, no? Basahon ta na lang ang ila nga mga komento, reactions, di mismo mga politiko gani, why man gid nga pakita gid grabing ilang nga mga mga emotions nati. Except ng sa iban, no? Walang tiya kabalo kung itong istorya sa likod sang moto yung pagtinayadahay to. No? Well, damo subong daan one click away ma-record na ng mga mga ginapang buhat nyo daya may mga cellphones na dasig na subong niya, no? Di ko makita, di ko nang pitos na kanay, kung magaling magpapili man bilang politiko, di maguba na gitang inyo pangalan no? Siyempre ang pumuluyo dahil niya nagapanilag mo kung sino di ang nagakadapat kag hindi dapat, especially bila sa mga pamuyayaw no? Leader ka pa naman, no? So dapat likawan mo ng mga tinaga, especially nga ara sa publiko nagahambal kag nagatubang. Okay, siyempre yung mga pumuluyo, mga ginikana nagapamati man na, no? Ay nano man nga leader mga nagapamuyayaw. Hindi niya namin para sa kabataan no, pares man sa presidente na to nagapamuyayaw man do ginapamahaw pa niya po na lang buyayaw. Time check, 13 minutos na nakaligat sa takna ng alas 5 sang aga mga kabombo, no? Padulungan na nato ng patrola. Kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. No, kagapila pag ka mga incidents kag updates sa mga police stations kag sa mga issues diri man, especially nga nagaluntad diri sa probinsya sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. Teka, po tunog imbisitahan to ang vote counting machines. I-check ni nato, no, kung kamusta kag pila ang possible numbers sang mga vote counting machines nga mag-aabot diri sa Bacolod, no, kag no, ang ilang pagbantay man. Well, hindi man nila mahatagid nga final date sa Commission on Elections. Kaya syempre para sa ila, it's for the security man sa mga vote counting machines. No, kagabase ako no din mga insidente na may magaluntad nga kung may mga lain ding intention dira, no? Diba si rimalaso pa ang ini nga election. No, subong daning nga otoridad todo bantay man, no? Tutok gid sila no sa lakat sang sitwasyon subong. Because hindi mo mapaktan, no? Base bila kung may mga insidente nga magaluntad dira, no, in related to this politics. We know naman, no, kada isa subong sa bisan din ka mga bayan sa Pilipinas nga grabe kainiton, no? Dasig manginit ang iban nga magapadalagan man sa sining eleksyon, no? Merte ka mga sensitibo, no? So subong dapat sa aton hindi tayo dapat padalom dira, no? Focus tayo sa atong plataporma di gobyerno, no? Tutukan ta lang niya kung anong mabulig naton sa aton man nga lokalidad. Sige, no, check nato ng patrol ko sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning, please come in. Mama Andrew, good morning. No, kag happy Sunday sa aton mga kauturan. Kag subong live kita sa Bacolod City Public Plaza. Makita natin Mamo Andrew nga ang mga katawhan diri aga pa nagbululugtaw, no, para man nga maghanda sa Santos nga misa sining Domingo, no, ang Eucharistic celebration niya tawag. Kag makita naton nga ang Public Plaza, no, Mamo Andrew sa sining nga kaagahon may mga katawhan ta diri nga nagapang lang limpyo, no, kay kagapon natabo diri ang rally, no, sang aton sining kandidato o kung mga kandidato sa syudad sang Bacolod. So madamo kita makita nga mga basura, Mamo Andrew, no, ang aton sining mga utod nag-enjoy gid kagapon. So nalimta na siguro maghaboy sa mga basura sa insakto gid nga laboyan, no, kabay pa tani ni masulit, no. So subong Mamo Andrew ang atong sining syudad, ang City of Smiles, Bacolod City, ang pertigig kasako sa tion sang nagahilapit na ang election 2022 na binagay Mamo Andrew sa local, no, kung sa diri sa aton. So may sang natabo kagapon nga roadshow Mamo Andrew, no, ang Comelec Bacolod vote counting machine roadshow natabo o kinpatigayon sa duha ka mga mall, no, diri sa syudad sa Ayala Mall and Robinson's Place Bacolod, no, panangunahan ina ni Attorney Revo Sir Pito Mamo Andrew ang head, no, sang Comelec Bacolod. Kag kanami bala, no, kay ang ining tikang Mamo Andrew, no, paghanda man sa nagailapit nga eleksyon kag
mas maayo gid nga mabalaan sa atong mga kauturan, lamin na gid ang mga botante gid dyan na parehistro, no, nga amo ni gali ang proseso sa pagboto, no, nga gina secure gid ang tawag balang nga ano klaro kag ang transparency. So in fact gani kagapon natistingan man naton Ma'am Andrew ang pag shade bala, no, o kun pag boto, no, ang ila sini nga machine dito kagapon duha ka bilog, well diri sa syudad sa Bacolod may aratanan sang 450 ka machine ako according kay Attorney Sorbito Bobo Andrew, kay may kita 450 ka mga precincts kag kagapon na experience na tagid kung paano ni siya nag-operate, no? Ang iban Ma'am Andrew ang last sunog sugod madamo-damo man to ang nag-testing kag sa pag-testing naton nakita naton kung paano siya ginagamit kag nakita man naton Ma'am Andrew nga insakto, no, ang aton bala nga gina-shade ga-reflect man sa ini nga machine. So gitestingan man naton ang iban pagid nga mga mga example abi kung hindi mo pag patuon gid bala sa circle, no, kung hindi bala gapili ka sang imo nga gusto nga botohon kag gitestingan man naton ang iban nga pamaagi, example bikisan mo, no, ara sa gihapon maisip siya singan man naton one example sa mga senators 12 dapat imo botohon gin imo tabi nga 13, so hindi siya maka-count Ma'am Andrew, no, kay dapat 12 lang gid. O pwede siya nga hindi wala pa akong hindi pa labot, no, hindi pa laboton sa 12, no, nga mga senators pwede siya. So tanan-tanan nga mga possibilities Ma'am Andrew ginhimo ta kagapon kag nakita ta nga ang ini nga mga machine accurate gid kag ready na sa sunod nga election. So mera pagid nga ginpahayag, no, si Attorney Revo Sorbito with regards sa sining gipatigayon Ma'am Andrew nga vote counting machine roadshow kagahapon. So pamatian ta ang iyang pahayag. Bombo Grace Lane, no, dali lang gid, no. So mayo na, no, kay at least bala ang public. Sige, Bombo Grace Lane, no. Pamatian na to ng pahayag ni Attorney Revo Sorbito. Okay, sige Bombo Grace Lane, no. Ano na lang naton karon no. I check na naton karon liwat. So but after this, no, ang pagapatigayon sang road show, well that's a big help man siya actually sa Bombo Grace Lane. Kasi syempre kada isa sa aton ano bala? Ma-practice bala ang ilaning nga pag-shade dira sang mga ballots dira or sample ballots. Even though nga mga fictitious name pa lang niti kaling iba nga ni Bombo Grace, may idea bala, no. Kung ang mga pangalan dira nga na butang sa ilaning nga mga sample ballots, mga fictitious names lang, no. So ting iba to nga pamangkot kini wala na ding ako di presidente, wala di si Amune, no. Ano na di man ting iba hindi kay hindi to, so gina-explain karan sila sa mga taga Comelec nga that's for sample, no. Sample ballot, mga fictitious name. Both silingon mga hindi matutuod nga mga pangalan, no. May mga pangalan na tuod pero random bala. Pero hindi ni sila masiling na to nga mga politicians kag same sa mga party list dira Bombo Grace Lane, no. Ang iba na taga niguro duwala gid la naga-exist man. So ara ang Comelec, no, to practice bala to refresher ni siya Bombo Grace Lane sa aton nga mga kauturan, especially sa nagahilapit ng eleksyon. Umayo man okay, para ma-test pag ang mga vote counting machines bala kung naga-function gid man kag kung kabalo sila bala mag-identify Bombo Grace Lane sa mga sa mga sala dara bala, no, nga mga pag-shades o kung may mga higko dara sa mga sample ballots o kung sa balota kung mabaton sa nasiling vote counting machine sa Bombo Grace Lane. Yes, so Andrew, no, for clarification, kagapon sa pag-testing sa atong mga kauturan, ang mga pangalan dito nga ginsyeda nila or tanan-tanan nga pangalan nga sa sample ballot Bombo Andrew, fictitious lang tuod. So klarohon ta na ha. Basi wala magka-issue kita. So
ang mga naga-assist kagihapon, Bobo Andrew, wala gyud nagkulang sa paghahatag Correct. balasang instruction sa aton, no? Amo man ni siyang matabo sa election day gid, no? Aton nga paminsaron permi nga ang ginapatigayon bala, no, sang mga agency ta ako ning COMELEC, Bobo Andrew, no? Oo. Himo gid sila sang tikang nga hindi niya resulta, no, sa nga tawag bala nga daya ay abi, Correct. no, o kung kompromiso lang abi, no, hindi masaligan ang machine nga according gani kay Attorney Solpito, hinihimo ni nila para nga magsalig kita bala, Oo, no, mugid. sa ini nga pamaagi sang eleksyon sa pungsod Pilipinas. Mayo na gani man kay syempre subong bala ang iban daan hindi na to mapaktan mo Grace ng lakat sang pinsar nga ano na dayaman. Ang iban to ginaimbitar to gani ginagda nga ma'am basi magusto yung mag-listing. Hindi sila ya, no? Kay base bala kun ano na dayang galakat sa pinsar dara nila ya. Well, aray ang COMELEC, no, para mangin neutral to ano makamubala tagaan makamo sang idea kung ano ginman ang lakat sang nasining mga vote counting machines, no. Like it ba niya Bobo Grace Lane kung makitaan mo bala? Hindi lang yung siling yung after sa eleksyon nga na perdi ang kandidato. Gindayaan nasa so arang nga COMELEC gani para magpakita dara bala no nga amuni ang lakat sang sistema dara nila especially sa mga vote counting machines ang operation bala sang vote counting machines kung paano i-operate ano ni ang paano magbasa sang nila sang mga boto dara no kay may ano na siya Bobo Grace after da pagsuok mo na sang balot da may maggawa na nga do resibo bala no Oo. Then i-check na dani mo kung ang imo nga pang shadan kagin pang pili labi nga mga pangalan nagwa sa na sila nga resibo no so di makita to nato ang Bobo Grace Lane taga naga siling man kag confident man si Bacolod COMELEC Bacolod election officer nga si Attorney Rivo Sorbito nga ano na iya nga ga-function gina sang Mayo. Yes, so Andrew, well, in fact, kagapon, no, may kilala ko gani iya ang resulta bala sang iya nga sample ballot. Hintag isa-isa yagid. So, ara gid tanan, no, nakita gid no sa resulta sa receipt na bala nga nagwa. Amugin man na siya. Amugin man na Bobo Grace Lane, no. Amo na gani sila mismo siling i-check nyo ang resibo nga gagwa kay basic kung may kulang o kung wala. Kaga naga-stake gid Bobo Grace Lane ang machine nga kung may sobra dabi for example sa 12 ka senators nag-vote kada bi 13 ka bilog so gagwa gina sa resibo nga overvote no why gina ginabasa o kung wala gina count kay syempre ang machine galibog ng ulo sang machine Bobo Grace Lane kung sino no ginada ang ika-13 da basi nagdubli ang pangalan bala o kung dubli ang imo nga ginshidan so ang machine naga-stake gid nga overvote. Kag isa pa na Bobo Andrew Kaleso, no, sa aton bala nga mga botante, mag-abot ang adlaw sang eleksyon, hindi kita magpasobra sa number nga gina-indicate dira bala kung pila gid botohon. Sample 12 lang gid siya. Pwede ka na ya kapanubo, Bobo Andrew. Kanugo na siya Bobo Grace Lane, gabi ka pa naman ka diehard sa imo nga politiko. Tapos gali ang imo yang vote da para sa ila invalid gali kay because nga may sobra kada nga nabuto. Duga melt ng heart mo, Bobo Andrew. Bala nga wala na count ang vote mo para sa ila. So dapat siguro broken-hearted ka gid na. Yes, no, i-check mo gid dapat before ka Halong gid sila Bobo Grace Lane, no. Halungan gid nila ang mga ballots. Kay gin-try to nato nga kuritan gani bala ba nato Bobo Grace Lane laba-laba. Nga mabasa siya pero galing may ano lang may mabasa lang siya nga kung sa di naglabay lang tuong lines. No mo lang gid na, no? So, dapat halong kita sa aton nga pag sa palabuton nga may elections. Sa pagkapot sa aton nga mga ballots, halong gid kita, no? Imbes nga mangin valid tong aton nga boto, hindi na lang, no? Kay because nga may mga sala tada o kun may sobra, no? Pero dapat antista mag-vote bala, basahon na to ng instruction kay may ara man na mo. For example, for president, isa ka bilog. For vice president, 1, no? 1 vote, 1 vote. May amo na mo, no? Tapos sa senatorials, 12 senators. Baka isip ka na 12 ka bilog, no? I-check mo gid. Pero ang sa aton nga mga senior citizens bala Bobo Grace Lane, dapat may ma-assist gina sa ila. Kaya ra man na mismo ang COMELEC, no? May ano man na, ginapasugtan man na nga gina-assist ang aton nga mga senior citizens nga may kabudlayan na gid bala nga makakita Bobo Grace Lane, no? We understood naman nga may mga diferensya naman sa pananawan, no? Ang iba naton nga mga
mga senior citizens, Bombo Grace, yung mga voters. Yes, dapat Andrew, no, mga voters naton sa adlaw sa election well-conditioned Gani, gid. dapat O gid. both mind and heart ang pairalon ta. Amo gid na. Sakto gid. Sige, Bombo Grace Lynn. So Andrew, sa aton nga police report, may isa naman ka 24 anyos nga lalaki ang patay matapos nga maaksidente, no, sa Barangay Alhis, Andrew, lapit na yon sa order na yon sa Bangga Panaad, Purok Mainos Wagon. So ang biktima, Andrew, kilala kay Eljun, no? Eljun De Vera. Eljun De Vera, kag-residente ni siya sang Santa Rosa, no, Banwaya sang Murcia, Andrew, na ibaluan, no, sa pag-investigate sa mga kapulisan sa Police Station 7 nga ining biktima, Andrew, papuli na sakay sa iya sining nga motorsiklo kag nakabunggo ko nasugata ni ang isa ka auto, no, isa ka auto, Andrew. So ining biktima nakaagom sang madamo nga pilas nga nagresulta man sa iya sini nga kamatayon. Ang nagadrive sang auto amo si Jose Catalan, no, Jose Catalan, 54 anyos, kag-residente sang Barangay Numanan, syudad sang Bacolod, Andrew. So ining biktima halin pa ini sa iya nga trabaho, Andrew. Okay. So Bombo Grace, hindi gid na ni kamusta ang ang self-inflict ni or may kontra di siya? Yes, may ika-enkwentro ni siya amo ni ang auto, Andrew. Okay, so nag-surrender? Nag-surrender? Andrew, ang ang suspect, no, ang nag-surrender man, pero pagkaligad sang reglementary period. Pag-on kay tungod nga do according sa mga kapulisan nag-areglohanay. Okay. Sige, no. Well, at ara na sila yung desisyon, no. Kung depende na sa mga napatyan mga magpasakas ng kaso, no. So, well, ara na importante na guys, storyanay sila. Amo na gani dapat Bombo Grace na bilang ikaw driver, dapat maging responsable kagid sa dalan, no. Kasi hindi mo yung paktan kung anong lakat sang sa kapalaran mo sa dalan. So, bilang kung ikaw gahalong gid man, halong ka lang gid. Well, to di ikaw gahalong, no? Ang iba galing may mga huros-huros ginaya. Pero para sa imo yung kaugalingon, kabalo kaya bala manilag, no? Kay ikaw nagahalong mo. Kung mahina yung imo nga padalagan, kag kung may aksidente ang matabo na Bombo Grace, makapangaman kaya. No, unlike sa mga gabi ka magpasumpit as ang imo nga motor, kag kung dang mga aksidente nga matabot hindi gid ka pangaman no, lang gid ako ang imo dalagan bala chill lang nga pangdalagan bala hindi bala do ginalagas kada sang ni kamatayan, no. Mo nang iban da Bombo Grace ting gambal nga hinay lang do ginalagas na sang do ginalagas na ni kamatayan. Ang iban galing pilosopo man mo na ganing nadasig ko pero hindi ta malaot. Ay, iba Andrew, kalabanan nga nakakapatay sa isa ka aksidente sa Dalanon, Andrew, nakainom tayo ring biktima allegedly, no? May siya, alcohol, nga sa iya lawas, no, during that time, nakainom, Andrew. Amo gina Bombo Grace Lane, no, every time may mga road accidents bala, no, especially sa kung gabi gid, amo gina, no? Ay ang ibanda magpalauli na alin pa na bisa mga ilimnan. So, gabi na mapauli, sabi nila, taway ng dalan, mansig puga lang na agpasumpit na sa dalan, no? So, ang iba niya, gulpiada lang na magalusot man, no? Sabi sang sa piyak to nga sakyan to, tawhay naman ng dalan, pasumpit man ta. At bunggo anay gid sila Amo na nga nagresulta gid sa nga pagkapatay sang kadamaan, especially aksidente sa dalan noon, ginakong gabi, kalabanan Bombo Grace ning kon gabi. Yes, Andrew, kag dumunta pa nga ang motor talang nga dapat ang tuguhungan bala sanggan so ang lawas ta Andrew di mo patama. Tuguhungan mo man sang nga tawag nga ilimnon bala nga makahulog. Tugong ka lang pero tugong ka lang pero hindi iya bala magpatama. No? Kasi syempre kinanglan taman ang lawas ta. Yes. Pero hindi lang iya bala tama nagid nila sobra na. Kaya syempre kabalo ka naman nga mapuli ka pa, madala ka pa sa salakyan. So, amo na dang budlay subong, no? Dapat disiplinahon tama na atong kaugalingon. Sige. Bombo Grace Lane, kamusta dira ang sitwasyon subong do okay na dira na paghimos na da subong? Mga stage no? Okay na? Ongoing ang clearing operation pagpanglimpyo diri sa tilo na.
Yes, no? Limpyo na sa iban nga bahin sa plaza, pero diri sa Gwa, hindi pa. Okay. O yung matamato ng nanda nila, no? Well, at least subong dira bala, no? Na sunod bala ang mga basura dira, no? Kaya syempre yung Bacolod Public Plaza daan, naray na sa sentro sa Bacolod. Bobo Grace Lane, salamat, Ged. Yes, Andrew, ang unang mga balita nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din nabaton live nag-report sa Public Plaza Syudad sa Bacolod para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton live sa patrol. No, gidolo sa ton sang patrol Bombo Grace Lynn na pila ni ka mga updates and incidents, especially diri sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Kasadya man, no? Subong ang amo lang nang na-pressure gid nato, no? Kasi syempre Comelec, it's very neutral gid ya. Every time nga may election, no? Ara na sa election period, may mga dry runs na ginapatigayon, no? Kung pag-test na balas ng ilan ng mga vote counting machines, kaya ginapanagyahan na mismo sa Smartmatic. No, pero ang ginhatag to nila nga mga pens, mga pentel pens, no, hindi pa gito siya official na nga mga pens, no. Gina-check nila kung gamay ang pag-shade mo da o kung hindi mo na hindi bala mapuno ang circle dira, no, kung gina-check pa ginanda kung mabuta be, kung puno-puno grabe ang circle, no, kung mabasaan sang vote counting machines. Well, mayo man, no, naga-function gid sang maayo ang ini nga mga vote counting machines nga gin-provide sang Comelec, no, for their road show and for the dry run man, no, sa pag-shade sa mga sample ballots. Dito sa Bacolod, balantayan pa, may mag-aabot pagid ko ng 450 pagid kabilog before sang election day. No, may pila naman diri kada ang mga polling precincts diri sa syudad sa Bacolod nga pagadulungan sa nasilini nga mga vote counting machines. Time check, 34 minutos na nakaligan sa tak ng alas 5 sang agad this time, no. Padulungan na ng aton nga bisita, especially sa New Zealand. No, kay diri naman kita sa tensyon gihapon, no. Sa ito nga sang Russia kag Ukraine nga wala sang katapusan. Pila na ini ka isa na kabulan, no, kay nagsugod din ang ang aggression sang pungsod Russia sa Ukraine sang February 24, 2020, no. Nagtatak na ini sa history sang Ukraine kag sa Russia ang ini nga adlaw February 24, no. Amo na ang pag-start sang aggression sang Russia sa Ukraine subong Marso 27 na kita, no. Sobra na isa ka bulan ang nasiling ni nga ilinaway o kung giyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Di subong nga problema dito sang Ukraine, no, kay may pila na dito ka mga banwa ang masiling naton bala nga devastated na gid, no, o kon wasak na gid kay because sa grabe nga pagpamomba sang Russia, no, sang ilan nga mga missile attacks dito nga do halos na lang gid adlaw to ang sinigabong dito, no. Grabe ang missile sang Russia do gainulan lang. Tayong pila to ka mga establishments and buildings dito, no, wasak na gid katama, no. Ang katahom sang Ukraine, no, nadula sa isa lang ka pamisok kay because nga ang amuni, no, nga ang pag-attack sang Russia nga without any hesitation, no, balbal ito, bombardiyo to adlaw gabi, no, as long as nga mag-surrender ang Ukraine nga magbalik, no, kung mapaidalom ang panggobyerno sang Ukraine sa pungsod Russia. Amo na ang mayor nga tinutuyo ni President Vladimir Putin. Ang presidente sang Ukraine nga amo ni si Volodymyr Zelensky, no. Hindi siya maguntat kung sano para siya never give up, no, no retreat, no surrender. Yung latest totally sa mga deaths to, hindi lang gid nato ni ma-finalize. Kaya syempre sila to yung naghahatag sang tali, base siguro ginabuhinan o kung ano lang daang mabatian nila, no? Ang latest tally to is not less than 16,000 deaths na. No? Wala na tala tumod kung military forces na o kung daladra ang mga civilians. Ang makaluluoy dito ang mga kabataan, no? May pila ka hundreds of minors ang mga nagkalamatay because ng aggression sang Russia. Ang New Zealand do
So may pila man ka mga pungso dere, no? Ang Japan naghatag datos ng dugang nga bulig pagpadala sa mga bulletproof vest, armas or bala dira ang US amuman. So subong ang New Zealand tigdo may mga sanctions sila nga ipagadagdag man, no? Sa Russia para makabulig man sa ilan ni nga pangatake sa pungsod Ukraine. Sige, checkero naton sa piyang kalinya ang aton nga bisita subong aga live and direct sa New Zealand. Kaupo naton subong aga si Sir Tide Rogacion. Sir Tide, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Good morning, sir. Sir Tide, good morning. Yes, no, salamat gid Sir Tide sa imong tiyempo subong diri. No kag kamusta dira, sir? Ayos lang gid, sir. May Omicron pa Japon pero na anad naman ang tao do gagwa na gid tanan. And ang restriction nadula na gid ang nagapangayo to sang freedom before nga garali gin nadulaon ang mga restrictions ang government. Gindula na nila pati ang QR code. Pwede na kami kasud sa mall. Kaya hindi na kami mag QR code. Okay, so mayo na. So ang na-mention mo to sa akon, sir, nagligad ang red area, yellow area, green area, TY na subong, sir. Ara pa na Japon ang Japon. color, traffic color, pero ara kami sa red. Kasi actually, 15,000 pa kami yesterday. Wow. Grabe, no? Sa kadlaw. Bago na nga nag-positive. So, Omicron variant na. Grabe, no? So, ang pagpamaho gali sa COVID, ara pa nagyapon. Pero, sir, ang agresyon sa Russia kag Ukraine, do di ni natin mapaktan, no? Do kaangay man sang virus nga nagalapta. So, bilog nga pungso or bilog nga kalibutan, sir, nakabati na ini, estradra sa inyo sa New Zealand. So, do may mga possible sanctions ni sila, sir, nga ihatag o idagdag sa Russia, Sir Tide? Actually, may mga sanctions na, especially sa mga oligarch na nag-invest diri sa New Zealand. Kaya New Zealand, siguro, one of the country na kung damo ka kwarta, mas nami gidi mag-invest ang imo nga property or ang imo gid nga investment kay ka nami sang lugar. Okay. There's some Russians mga resorts, mga houses nila. Freeze na nang ilang mga bank accounts dire. Okay. Pero syempre up to the limits lang sang government sanctions. Hindi man sila kapa full freeze gid kung why man yaga intrato ang isa ka Russian. Sa plano ni Vladimir Putin. Okay. Sir Tide. Yes. Sir Tide, may mga Russians dira gali? Estimate mo, sir, may pila ka Russian national sa ngara dira subong, sir? Actually, why sila nagambal sang amo na nga mga numbers kay hindi man nila gusto kay damo man di subong ang against sa ila. So gina ibitar man nila nga base kadtuon or kadtuon ng embassy. Why sila gapagwa sang amo na mga numbers. Pero may mga investments dire ang mga Russians na iban. Okay, may mga properties and businesses kali, sir. Properties and businesses. Kagang mga negosyo man nga gasulod sa amon. Kay dire ang Ukraine is para daw number 1 sila na wheat production country. Yes, sir. So siguro gakuha man ang New Zealand kay ang New Zealand actually dire ko gobra sa port. Damo gidi wheat nga ma-witness mo gid yan, makitaan mo gid. Okay. Damo gid So why ko kabalo kung alin man sa Ukraine or and some of the oil man and fuel sa Russia man alin. So nubo lang a percentage. The Middle East man di sila Japan, sir. Okay. But Sir Tide, ano ang reaksyon ng government nyo dira, no? Sa siningat si Prime Minister daw ka-vocal gina sa iya. Sa subong may mga news nga ma-accept sa mga refugees. Okay. Like before nga gakinahanglan to mga Syrians. And actually may ara to subong ara siya sa Afghanistan. He was an interpreter. Pero Afghanistan national na siya. Okay. Interpreter siya sang Army Forces sa New Zealand. Okay. Bali, 3 gid ka high-ranking New Zealand general. Hindi man generals, pero high-ranking officers sa military. Nagambal gid nga dako gid ang bulig niya sa pag-interpret, sa pagbulig sa mga lugar-lugar. Nga gusto nila nga dalon di as refugee. Okay. Kay delikado na tong iyang kabuhi sa Afghanistan subong. So gabaton sila refugee. So sigurado ako Ukrainian siguro kay may damo man di Ukrainian, sir. Diri obra. So may percentage man di sila sa like Filipino siguro minority lang kami, minority man sila.
Pero gusto nila na ang pamilya nila nga nabilin makakadto di as refugee na. Oo. Oo. Sir Tide, but subong in terms of ang presence ng mga Russians and Ukrainians aramanda sa New Zealand, may mga incidents man sir nga amo ni because nga ang away, ang aggression sa Russia and Ukraine. So mga nationals dira ilinaway man sir, may mga Ay gid kido sila di sir do ka peaceful bala na maskin sa driving lang din namon. Ano sila hindi sila aggressive driver. Okay. Defensive driving sila eh. Yes sir. So why sila ga-tackle sang political views sa sulod sang ulubrahan kay ti sa sulod sang ulubrahan regulated gid kay ti matabo da may bullying na. Oo. Pwede ka na da i-sanction sang sa sulod man sang inyong obra. So apart from kung mag-open sila sang ilang nga views, amo la na mambalan pero sila nga do galinalisay sila sa duwa ay ko di kakita like sa Pilipino pag abot sa kapihan nagalinalisay na dayon nga daw po kung eleksyon puro man sila political analyst. Correct. Kung pandemic virus puro na sila doktor. Oo. Amo na sir ang wala ya sa New Zealand. Well, at least bala sir no fair sila ya bala. Ang both sides ginatanaw gay ka ginainchinde. Pero Sir Tide no, ang ginalauman nyo dirabing mag-aabot ng mga Ukrainian refugees. May mga nag-abot na dira sir ng mga refugees o kung wala pa? Wala pa. Pero siguro amo nang ila second naging solusyon kung maglala kay it's been more than 1 month. Pero mas laban to ga kadto sa Poland. Ang pinakalapit gid mo no? Ang pinakalapit. So damo gid to na New Zealander volunteer nga nagkadto gid sa Poland para magbulig lang gid sang pag-isang pagbulig sa mga tao nga gasulod to kag may mga New Zealander man nga gagwa sa Poland nga nagaobra sa Ukraine. Oo. So may mga protest dira sir? Kamo nakita man? May protest ang first few weeks pero subong daw wala na. Okay, in relate sa aggression sa Russia. Kay tigin address na dayon sang president nga sang prime minister nga may obra sila kag storyaw nila ang community sang Ukrainians. So subong wala ya plano sir ang New Zealand magpadala troops or ano sir? Damo gid magusto ma-volunteer pero volunteer is not in the law sang New Zealand nga military ka maaway ka to sa iban without nga daw ma-volunteer hindi pwede. Na sa law sa New Zealand pero ang ila lang ibulig is like equipments siguro night vision mga muna hindi man gid sila high tech gid katama diri sa New Zealand New Zealand sir. Okay sir, well in terms of the military assets dira sir sa New Zealand confident man sir ang New Zealand in terms with their military assets dira sir? Grabe man di sila. Actually may ara man sila nga ila aircraft carrier. May ara man sila sang mga fleets nila. Kay sila di daan entry man di sang nga ocean. Kay Pacific Ocean man kami yes, sir. Like the Philippines, the strategic nga lugar. For the war especially sa dagat, no? War sa dagat kag magsulod sa Asia. So kung amo na nga sila man gaalaala man subong kay may ara isa di subong ka island hindi ko lang ma-mention nga daw ang China nagasulod na ginatrain ang ilang mga military. Grabe no. Pero kung basi magambal naman na sila sir nga ila pa na hindi Bali Island ang separate sa New Zealand. Grabe no. Ginlabot pa dara nila without any respect or ano man dara sir pagpahibalo. Bali ginbuligan nilang isa ka lugar sang pandemic. Sang nagbulig na sila do nakahatag sila may nga relasyon. Ginbuligan nila siguro financially kag mga equipments and now pagkita nila subong nga ga-train na to sila sang military ang China nang ga-train sang ila military. Wow, grabe no? Ano na siya sir sa mga sakop na sa sang Oceania nga mga mga Pacific Islands. Pacific Islands na sila? Grabe, no? So,
Sa pagina sa mga ano pagitra no ti ang balantayan man sa New Zealand. But subong ti ag sa Ukraine na subong Sir and Russia as long as yang nagalao man dira ang Prime Minister nga hindi maglala sir no. Mo man ang kuan niya ginambal nga hindi na lang maglala kay ti affected affected kami, especially presyo gasolina hindi na ni ma-sustain uli isang gobyerno nga i-subsidize pa like subong nagkuha siya sa mga taxes nga levy nga para sa gasolina amo na nga nubuamon gasolina actually pagsaka sang gasolina nag-implement si din sang amo na nga dulaon ng tax na naog kami more nanaog sa ang gasolina more than pa sa normal nga gasolina sang before so gapasalamat gid ang New Zealander pero how long kung magsigi ni ang Ukraine sigurado na magsaka gid ang ano kay ti damo man subong ginagastuan kag pandemic pa. Correct. Okay. Sakto gid. Sige Sir Tide but subong sa inyo ning observation dira sa New Zealand do wala gid plano no nga padala sang troops no kay ano ni sir for example kung ikaw dabi magmatumato to be bilang ikaw isa ka New Zealander kung magmatumato kabi sir pakadto to be sa Ukraine para magbulig. Ano ni sir may pangatubangon ka mga nga mga penalidad sir? Sila dire kabalo ka maskin sa normal nga empleyado may mga warnings man Japon mo. So if ever nga makakadto ka man to intercepted ka na sa airport kabalo na sila nga New Zealand citizen ka or sigurado ko dito pa lang hindi ka na pwede ka hindi ka nakatabo. So ang punto lang gid sang Prime Minister niya hindi gid dia mag-interfere no. Hindi gid dia mag-interfere kay ti maskin NATO na nga NATO. Hindi sila gani kasulod. Hindi sila kasulod kay ti sovereign country man dito mo. Sige. Sir Tide, salamat sa imong nga tiyempo. Before kita mag-end basi may gusto ka man tamyawon diri sa family mo sa Bacolod na Sir Tide. Sige lang halong lang katanan kag basta bombo radyo Pamati ta kay exciting ng eleksyon. Gani sige Sir Tide, salamat gid and good morning dira sa imo. Stay safe. Good morning and stay safe, sir. Yes, sir. Salamat, Ked. Mga kabobono, napatay na ito ng itong Bumbo International Correspondent live and direct in New Zealand, no? Si Sir Tide Drogacion. No? Si Sir Tide subong amo man to ang pungsod tong ginobrahan niya to, no? Especially sa New Zealand, nagaano man, no? Nagakangawa man sa tunga sang agresyon sang Russia kag Ukraine. Ito ang kadam-andaan subong nagalaom nga mauntat na no kay kung paminsaron lang naton wala gid sang pagdaog din kada isa no maparasya ka man mapa-Ukraine ka man kung grabe ang armas mo tapos ang armas ang piyak masiling naton nga ginadominar ka no nadominar sila sang Russia kay grabe ang advancement man sang military weapons sang Russia both parties no may patay. No? Bisan ano pa daya ka grabing armas mo. No? Abi mo daog ka na because nga way to advance ka sa imo nga mga armas. Pero tanawon mo ang imo nga mga personnel, mga militaries mo nagkalamatay man. No? Same man sa Ukraine may mga patay man. No? Pero wala gid niya pagdaog. No? Tanaw lang bala naton. Sino bala ang nagkaayuhan bala pagkatapos ang ginatawag nga giyera? Halos tanan lupog. No? Kaya ang ibang toong aggressor to dobalbal gasto para sa armas. No? Without any knowing, galing iya itong economy na gamat-amat man bag down. No? Gamat-amat man panubo. No? Samtang itong isa to galay bombardiyo, may pila ka mga kapungsuran nga nag-aapin, samtang galub, hindi mo sila dali-dali mapalubong. No? Hindi mo sila matamat dagdag. Kaya may mga pungsod nga gamat-amat man bulig pasaka sa ila para makabawi sa nasiling ni nga padayon nga pangguba sang Russia especially dito sa Ukraine. No. Amo nang konsekwensya sang giyera. No? Because sa mga personal nga mga intentions, no? Selfish nga mga plano sang isa ka leader. Because isa ka leader nga selfish, millions ang apektado. Time check, 51 minutos na nakaligad sa tangnang alas 5 sang agaw mga kabombo. Dugin na kulapos kita sa nga tiyempo sa itong palatutunan na Bombo Report sa first edition.
Ini inyong kurbahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 11 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagan ng Bombo News and Views Morning Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo petsa 27 sa bulan na sang Marso sining tuig 2022. Kakaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Grupo Progreso madinalagod niya na patigayon ng opening salvo para sa local campaign period sa Bacolod Public Plaza kagahapon. Paglam Sports Complex na puno sang tao kadungan sa campaign kick-off sang Team Asenso kahapon. Mga kandidato sa idalom sang Grupo Progreso nagpatpat sang ilatag sa tagsa nga plataporma. Earth Hour 2022 madinalagon nga na patigayon. Simbahan, pabor sa pagtukod sang task force nga magabantay sa baklanay sang boto subong nga election period. Police Regional Office 6 sa minadong mabudlay ang pagpangita sang ebidensya sa vote buying. Sa balita, National Alert Level 3 gindagdag sa palibot sang Taal Volcano. DOH may pahanumdum sa mga malapit sa lugar. Presidential candidate Jose Montemayor nagpahayag nga tanan nga politiko ang kawatan magluwas sa iya. 4th dose ng COVID-19 vaccination ginalantaw nga magapatigayon na sa late April o kon early May. Sa balita international, syudad sang Lviv sa Ukraine, sunod-sunod niya ginbombahan kahapon. US President Joe Biden nagatubang sa mga Ukrainian refugees sa Warsaw, Poland kadungan sa pagpasalig sang suporta. Russia nagpatigayon sa military drill sa Kuril Islands nga ginaagawan sang Russia kag Japan. Balita sa negosyo, Department of Energy may ginapatigayon nga Government Energy Management Program nga makabulig sa asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sa balita sa hinampang Patafa, gin-criticize ang Philippine Olympic Committee sa pagkilala kay EJ Obiena bilang Olympic scholar. Balita sa entertainment, American singer kag composer nga si Keith Martin nga kilala sa hit nga Because of You, yara na sa state of decomposition sang nasapuan sa hotel sa Quezon City. Sa balita, espesyal table etiquette nga ginasunod sa Ukraine aton hibaloon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligid sa takna alas 6 ang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan niya na magapamati sa 630 kHz sa liluswan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw nagapamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kung sa audio web streaming sa www.bomboradio.com. Ang official website ng Bombo Radio Philippines ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita o podang ninyo mga tagbalita. Bombo Glory Fidel Shario kag Bombo Zaldi Foro II. Kagkaroon sa ilo na kita sa detalye na sa ato nga pangunang balita lokal. Kaangay sang Biyernes, Marso 25 ang unang adlaw sang campaign period, ginpatigayon ng caravan kag mini rally sang Grupo Progreso. Gindugok man sa mga supporters ang nasambit nga grupo ang ginpatigayon nga opening salvo kahapon. Nga ginpatigayon sa Bacolod Public Plaza. Alauna pa lang ang takna sang hapon kahapon, nagtipon na ang mga supporters sang Grupo Progreso. Agud nga hulaton ang mga local candidates sa pagpanguna ni incumbent Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia. Alas 6:45 sang gabi. Nag-umpisa na ang programa nga kagin pa kilala ang slate sa alkalde ginagapan sa mga nagapadalagan konsehal nga sanday ang Archie Baribari ni Sito Navarro, Jonathan Diaz, Ed Guillen, Carl Lopez, Cindy Rojas, Israel Salanga, Marlon Solidon, Dr. Chris Rongon, Dendo Ramos, Cash Montalvo. Nagtambong man sa opening salvo
Salvo sang Grupo Progreso si former Bacolod City Mayor Joy Valdez nagduwag pula ang Bacolod Public Plaza tungod sa nagdagsa ang mga supporters. Samtang gintambungan man ang opening salvo sang utod ni senatorial candidate Wing Gatchalian na si Valenzuela 1st District Representative West Gatchalian. Agod nga maghinyo man sang suporta sa mga Bacolodnon para sa utod sini nga liwat nagapapili bilang senador. Wala man naghalin ang mga initugtog nga matapos ang programa sa tiyak sang tuman kainit nga panahon kahapon. Kung pasalamatan man sila sang tanan sang opisyales sang syudad sa pagpakita sa mga inisang suporta sa Grupo Progreso. Pasada alas 10 na sang gabi natapos ang ipatugayon ng opening salvo sang grupo. Samtang wala man nagpaulihi sa pagpakita sang suporta sa ilang mga kandidato ang sa pihak nga partido matapos nga madamo man ang nagsunod sa ilang caravan kasubong man sa opening salvo ang ipatigayon sa Paglam Sports Complex sa syudad sang Bacolod. Nagduag man sang puti ang nasambit nga lugar matapos nga linibo man ang nagpakita sa pagsuporta sa kandidatura ni Anay Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez nga nagapadalagan bilang alkalde sang syudad sang Bacolod. Bacolod City Lone District Representative Congressman Greg Gasataya, anay konsehal nga si Attorney Cesar Distrito nga nagpadalagan bilang vice-alkalde sa syudad sang Bacolod. Samtang ang mga nagapadalagan naman bilang konsehal sa idalom sa grupo nga ginalakipan sang anay konsehal sang administrasyon nga Sanday Councilor Paul Distrito, Bart Orola, kag Alice Pino. Anay konsehal sang syudad nga Sanday Sonia Verdeflor, Thady Saison, Celia Flor, Calang Montebella, kag Homer Bais. Ang businessman nga si Vladimir Gonzalez kag Jason Villarosa, anay board member Patrick Lacson kag Pausi, ang anak ni late ni the late Councilor Elmer C. Nangin masadya kag nagplastar man sang mga Nangin masadya ang ipatigayon nga opening salvo, nagplastar man ng mga inisang tagsa nila ka mga plataporma de gobyerno. Matawhay man nga natapos ang opening salvo sang Asenso Bacolod apisar sa tuman kadamo nga nagtambong bangod man sa mga artista kag mga banda nga nagtukar. Sa ginpatigayon nga opening salvo sang Grupo Progreso sa Bacolod Public Plaza kagabi, isa-isa man nga nagplastar sang plataporma ang mga kandidato bilang konsehal sa syudad sang Bacolod. Liwat nga naghingyo sang suporta si Councilor Archie Baribar nga nagkapadalagan bilang konsehal sang syudad. Suno kay Baribar padayunon sini ang mga programa para sa mga senior citizen. Kasubong man ang iban pa nga naumpisahan na sini, naibaluan nga siya ang Committee on Urban Planning, Development and General Services, Committee on Senior Citizen and Veterans Affairs, Committee on Energy and Public Utilities sa sangguniang pangunsod diri sa syudad sang Bacolod. Tinutuyo man sini nga himuon ang syudad sang Bacolod nga most senior citizen friendly nga syudad diri sa pungsod Pilipinas. Samtang kalidad naman nga serbisyo para sa 61 ka barangay sa syudad sang Bacolod ang ginaduso nga gender equality, equal nga oportunidad para sa tanan nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Kasubong man ang pagpasanyog sang kultura, art kag turismo, kasubong man ang programa sa mga kabataan sa syudad sa Bacolod ang tinutuyo ni Jonathan Diaz. Samtang duga nga scholarship, service training sa mga manunudlo, maayo nga panggobyerno, integrity kag transparency ang kabahin naman sang plataporma nga ginaduso ni Ed Guillem. Samtang ginpasalamatan man sini ang 150 ka milyon nga mga ginhatagan sang syudad sa ginhatag sang syudad sa Bacolod sa mga pagpanguna ni Bacolod City Mayor Evilio Bingardia agud nga pakayo ang mga merkado diri sa syudad sang Bacolod. Samtang liwat man nga nagpangayo sang suporta sa mga pamuluyo, si Councilor Carl Lopez agad nga matuman ang handom sini diri sa syudad sa Bacolod nga greenest, cleanest kag healthiest nga syudad sa Pilipinas. Kabahin man sang advokasya sini bilang konsehal nire ang amo ang health, education, environment kag livelihood para sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Samtang tinutuyo naman ni Cash Montalvo ang isa ka information technology support kag analytic professional nga mabuligan ng mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod nga mahatagan sang trabaho online. Kabahin man sang plataporma ni Montalvo ang mahatagan sang maayo nga access sa wifi ang mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod.
Ginpasalamatan naman ni Councilor Dindo Ramos ang kapinsyen ka mga tricycle drivers nga nagupod sa caravan apisar nga wala siya nakaupod bangod naglain ng iyang pangantsyag. Nagpakalinis ang suporta sa mga pumuluyo agod nga mapadayon man sini ang iyang mga naumpisahan sa syudad sang Bacolod. Kasubong man nagpasalamat siya sa pagpamuno ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Linardia na nga nahatag ang 600 ka mga titulo sang duta sa mga pumuluyo sang barangay 35 sa syudad sa Bacolod matapos nga ini ang nangin chairman sang Committee on Urban Poor. Nagpasalamat man si Councilor Cindy Rojas sa tanan nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga nagupod sa iya humalin pa sang nagpapili ini bilang konsehal sa syudad sa Bacolod sang 2016 kag nangin number 1 pa ini bilang konsehal sang 2019 o sa 2019 elections. Ginisa-isa man ni Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director M. Ang mga proyekto nga natigayon sa pagpanguna ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Linardia, ilabi na ang pagresponde sini sa COVID-19 pandemic. Ginpatindugan man ni Ang nga ang tanan nga mga accomplishments sang syudad sa pagpanguna sang alkalde ang may resibo. Sa liwat, sini nga pagpadalagan bilang konsehal syudad sang Bacolod, padayunan sini ang mga pagpasanyugon pa, ang mga programa nga naumpisahan ni sang inisya ang konsehal sa syudad kaangay sa mga sa health programs, kag mga programa para sa proteksyon sa mga kababainhan kag mga kabataan. Nagpanawagan naman si Councilor Israel Ising Salanga sa mga supporters ng Grupo Progreso sa opening salvo nga ginpatigayon kahapon nga bisan ano matabo, hindi pagpasugtan nga islan sang hindi tumandok nga alkalde ang syudad sang Bacolod. Ginahingyo man sini ang mga taga-suporta nga pagdag-on siya liwat bilang konsehal sa syudad sang Bacolod kag ginpahayag man sini nga wala niya man pakahuyan ang mga pumuluyo sang ini ang nagdaog matapos nga nangin frontliner sa pandemya sang ini ang nangin chairman sang action team on returning of OFW nga nagsugat sa mga OFWs nga nagpauli syudad sa tunga sang pandemya. Nagpanawagan naman sa suporta ang nagapadalagan bilang konsehal sa syudad sang Bacolod nga si Marlon Solidum. Kabahin sang plataporma de gobyerno ni Solidum ang mga programa para sa pegado nga mapumuluyo sa syudad sang Bacolod. Ginpasalamatan man sini si Vice Mayor Elsie Familiaran kag gindayaw man sini ang mga hinimuan ni Mayor Evelio Bing Linardia bilang alkalde sang syudad. Sa opening salvo sang Asenso Bacolod sa Paglamon Sports Complex kahapon, Marso 26, kinplastar ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ang iya nga mga hinumuan bilang kongresista nga ginalakapan sang edukasyon kung sa diin linibo ka mga Bacolod noon ang naggraduar kag nakaangkon sang college diploma paagi sa scholarship program samtang sa ikaayong lawas iya ginpinsar ang layi nga magpatukod sa Bacolod City General Hospital na lakip na ang handom nga libre nga ospitalisasyon para sa mga pumuluyo sang syudad. Nalakip man sa mga accomplishment ni Gasataya ang mga pagpasar sang laying ang pagdugang sang bed capacity para sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga nagikan sa 400 nangin 1,000 bed capacity. Naghingyo iniliwat sa mga suporta sa mga pumuluyo nga magapungko sa Kongreso agod nga mapadayon ang plano sini nga paghatag sang dugang nga palanguwian para sa mga pumuluyo kag ang pag-asenso sa syudad sa Bacolod. Samtang si mayoralty candidate Albi Benitez ang nagpahayag nga tintuyo sini nga unahon ang tanan nga mga nagapanguna nga kinahanglanon sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Nagpasalig man ini nga ang gobyerno sa syudad sa Bacolod ang mangin mas malapit na sa mga pumuluyo agod nga hindi na ang mangini mabudlayan sa pagproseso sang ilang nga kinahanglanon nga dokumento kasubong man ang tukod ini sang partnership sang tawo kag mga pumuluyo diri sa syudad sang Bacolod. Ang kinahanglan naton ang mga basic need, ang mga kinahanglanon sa atong kabuhi, ibalik lang anay sa aton nga mga pamilya. Serbisyo nga tudtuod, serbisyo nga wala liko, serbisyo nga tadlo, serbisyo nga gatupa. Ang kaban sa pagpayag ni Mayoralty candidate Albi Benitez. Madinalagon nga napatigayon ang Earth Hour sa bilog nga kalibutan kagabi nga tema subong nga tuig nga Shape Our Future. Apisar nga indi gid tuman kadamo ang nakigbahin sa aktibidad sa Bacolod City, labi na nga nagpatigayon sang dungan nga political campaign ang Grupo Progreso kag Team Asenso ang
Ang Earth Hour ang madinalago naman nga ginobserbara sa iban nga bahin sang Pilipinas kasubong man sa kalibutan. Sa interview sa Bombo Radio kay Errol Gatumbado, isa ka environmentalist, conservationist, magluwas sa pag-itukar sa mga pumuluyo angon sa pag-amlig sa environment, dako nga volume sang produktong petrolyo ang makinot bangod kalabanan nga power plant ang ginapadalagan sang diesel. So kay Gatumbado, ginpahayag sa mga eksperto nga dako ang kontribusyon sang diesel power plant sa climate change. Bangon sini ginaengganyo ang tanan nga makigbahin sa global movement, agud nga salbaron ang planeta nga Earth. Gina-advocate man sang Earth Hour nga magtipid sang kuryente paagi sa pag-turn off sa mga appliances nga wala ginagamit. Ginaengganyo man sa mga nagapanag-iya sang salakyan nga i-minimize ang paggamit sang salakyan agud nga ma-minimize man ang emissions ng carbon monoxide sa palibot nga naga-contribute sa global warming. So sa environmentalist, tuman kainit ang panahon sa karon bangon na buslot na ang ozone layer kag hindi na ini ma-repair. Bangon sa climate change sa iya nagaluntad ang extreme weather conditions, kaangay sang tuman kakusog nga bagyo kung sa diin nagasaylo-saylo ang ginahalinan sini, kag ginabaha naman ang mga lugar nga wala ginabaha sadto. Nagaluntad man ang La Nina kag El Nino kung sa diin apektado ang pananong bangod nagakalaya ang tanom kung nagakaluntad ang El Nino. Bangon sa tuman nga kainit, nagakatunaw man ang minilyon ka ektarya nga ice sa Atlantic, gali nagsaka ang salt water. Nagalugdang ang mga isla, kag nagaluntad ang intrusion sang tubig maalat sa groundwater. Initial, aton man balagi napakita nga ang aton nga energy conservation dapat i-practice naton individually, no? Okay, saka tungod paagi sini nga Earth Hour, do gina-encourage bala naton ang aton nga mga pumuluyo nga nang taon sa naman liwat ang aton nga palibot nga sa aton nga panimalay, for example, mangin ginagawi na naton nga mag-conserve sang energy, no? Ining hindi masyado paggamit sa madamo ang mga suga, magamit kita sa mga energy efficient lighting kag sa mga appliances naton. Ang kabayan sang pahayag sang environmentalist, conservationist nga si Errol Gatumbado. Pabor ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o CRV sa pagtukod sang Commission on Elections sang Task Force na maghahatag sang atensyon sa baklanay sang boto subong nga election period. Suno kay Father Chris Gonzales nga amo man ang Director sang Social Action Center sang Diocese of Bacolod. Maayo gid ang pagtukod sang COMELEC sang Task Force nga magatutok sa vote buying. Ang PPCRV naman suno sa iya ang nagapatigayon na sang educational campaign nga hindi magbakal sang boto kag hindi magbaligya sang boto bangod na makaguba ini sa imahin sang Pilipinas kung hindi naman malikawan ang pagbaton sang kwarta. Suno kay Gonzales, ginaingganyo nga makabaton nga idonar ini sa simbahan agud nga matipon kay gibakal sang pagkaon para sa mga pigado. Sunod diri obra sang yawa ang pagbakal sang boto. Nagpanawagan man ini sa mga botante nga kabigon nga sagrado ang boto kag blessing ini sang demokrasya bangod may mga pungsod nga hindi makaboto ang mga pumuluyo. Bungod sini nag-apela ini sa mga botante nga pangamuyuan kag seryosohon ang pagboto kag hindi na nga langulango lang bungod para ini sa buwas damlag sang tanan. Kag sa katapusan nga balita lokal, aminado ang Police Regional Office 6 nga mabudlay ang pagpangita sang ebidensya angon sa vote buying o kun baklanay sang boto sa tion sang eleksyon. Suno kay Police o kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, mayar asang warrantless arrest kung sa diin sarang arestohon ang maaktuhan nga nagbakal sang boto kag ini ang mahimo sa mga barangay tanod o kung sino man nga citizens. Aminado man ini nga budlay ang pagtumod kung baklanay sang boto ang nagakatabo mga mahimo nga rason ang sang natungdan nga mabayad ini sa utang o kaano man nga kabangdanan. So sa PRO6 spokesperson, pagpanghangkat sa COMELEC, Philippine National Police kag iban nga ahensya sang gobyerno ang pagpangita sang ebidensya sa vote buying nga nagakatabo. Bangod sini, nagpanawagan ini sa mga pumuluyo nga mangin vigilant kag ipahibalo sa mga otoridad kung may nagaluntad nga vote buying sa ila lugar. Nagapilaman ini sa mga botante nga hindi ipagbaligya ang boto bangod ini ang sagrado. May ara na siya no sa under sa election laws no, pero ang pamangkot yan paano mo ma-prove na ini siya is vote buying? Kita mo di may ginhagin nga sobre sa isa ka tawo no. So gitapok mo kay akala mo vote buying o galing kabalo kasi kasi kung pabayad sa utang. Ang kabayan sa pahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lang gid lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kay sa liwat kami inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Fidel Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second, kagkaroon. Saylo naman kita sa detalye na sang aton... Yara na sa piyak nga linya no mga kabombo ang aton niya Bombo Patrol reporter si Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para naman niya sa misa sa Subungaan law dito sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piyak nga linya Bombo Grace Lynn, please come in. Bombo Jade, like ito sa Our Lady of Candles Parish sa Aga. Yeah. Pamakian ang bag-owning Bombo Jade. Bombo Jade. Bombo Jade. Bombo Grace. Yes. Bombo Grace, klaro ka de? Kadula tang signal. Bombo Jade. Clear di ang imo kasulad Bombo Grace. Bombo Grace, sige. Bombo Jade. Bombo Jade. Bombo Jade. Standby kita na mga kabombo kay daw hindi kita malbatian dito sa Piyakalinya kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Sa karon nagaplastar naman to sila, nagahulat-hulat ang mga pumuluyo naton para sa misa yang patigayon sa Subungan law dito naman sa Our Lady of Candles Parish no mga kabombo labi na nagahilapit ang eleksyon, may mga ginapatigayon nga mga campaign rallies ang aton nga mga kandidato diri sa lokal. Madamo man mga nagapalibot sa lugar sa karon no subong agayara naman dito liwat. Balik kita kay Bombo Grace Lynn sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Grace Lynn, please come in. Bombo Jade. Bombo Grace. Wala signal din. Yes, Bombo Grace. Bombo Jade. Klaro dire ang pagsulod mo Bombo Grace. Nasamtang na plastar naton danay no aton nga connection dito kay Bombo Grace. Amo na no madamo sa mga nagtambong kagabi sa campaign rallies nga dungan sang Grupo Progreso kag Team Ascenso. Amo na mga kabombo no ang iban siguro dira sa aton mga pumuluyo nagpagabi na labutan na last Jess
pasado alas 10 ang gabi nga yara iya sa mga campaign rallies sa subong aga. Kabay pang iba dira ang nagbulubtaw man para magtambong naman sa ginapatigayon nga misa sa subong niya dito sa ring nga simbahan, sa simbahan niya Katoliko kag kasubong man syempre sa iban man nga mga churches naton, iban nga mga relihiyon diri sa syudad sa Bacolod, kasubong man sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa kapahuayan isang talag na kay Arturo Acar Jr., Mr. I. Gabanda. Yari nakita liwat no, balik kita dito sa aton nga misa sa subong adlaw upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lobaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Grace, medyo kaproblema sa signal, no? But natin noon, ating mga kauturan, medyo agapadali na pagsipakan kada sa loob. Ang ating sining may content na naglalagay sa forest. Kapag ang ating mga kauturan, ang magkita di kalaban ng mga puros or nakakalaman kung kada medyo ano man ang ating although ang nagalugit sila ang kauturan ang nagkakasuhan sa suksang face na. So, sabi, ang ating sa communicator ang plan na no, ating para sa sining pagsugod. Sa ngalan ng Amay, sa mga sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyara man sa inyo. Sa subong adlaw, aton makita ang isa ka Dios nga may pagkamainawaon sa iya gugma. Aton siya makita bilang isa ka Amay nga handa sa tanan nga tion sa pagpatawad, sa pagbaton sa isa ka anak nga nakasala, kagbisan pa sa paghatag sa iya sang pag-abi-abi
kasubong sang isa kabaganihan. Ang Dios yara sa tanan nga tion nga nagahulat sa aton pagbalik kag pagpakig-uli sa iya. Mga utod sa Espiritu sang pagtumulson, kag sa handom sa pagbalik sa mahal nga Diyos. Agud maging tapos kita sa sining santos nga bisa, kilalahon naton kaginulsulan ang aton mga kasalanan. Nagakompisara po sa Diyos na makagagahong sang tanan, kag sa inyo mga utod, ay nakasala ako matuod sa una-una, sa tulong sa buhat kag sa pagkatumbay. Sa akon ako matuod nga sala, busa nagaampo ako kay Santa Maria Virgen de hapon, sa tanan na mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa ating Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ang Diyos makapagagahong sang tanan, kag sa nakatawan ang aton mga sala, ikayan kita niya padulong sa pabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga buyo kita. O Diyos nga amo namay, ang imo pulong nga sa Jesucristo, naghambal sa iyong pagdait sa makasasala na kalibutan. Pag nagdala sa katauhan, sang dulot sang pagpakig-uli, kaagi sa kasakit at kamatayon nga iya ginantos. Tuloy kami nga mga Kristiyano, sa pagsunod sa malimbawa ay ginhatag. Kabay nga ngamon pagtuo, paglaom sa paghigugma, magbaylo sang taaki sa paghigugma, pag-ilinaway sa paghidait, kamatayon sa kabuhi nga walay katapusan. Ginapangayo naman ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo na kagamon Ginoo, nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Diyos nagdala sang iya katawhan, halin sa duta sang pagkaulipon. Sila nagsaulog sining ilang pagpauli. Kaagi sa pagbago sang ila kasugtanan sa Diyos. Sila dapat nga magkabuhi bilang iya tampad nga katawhan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Josue. Ang Ginoo nagsiling kay Josue, karon nga adlaw, ginkuha ko sa inyo ang kahuluyan sang inyo pagkaulipon sa eherto. Samtang ang mga Israelenhon yara pa sa ilang kampamento sa Gilgal sa pakatagan sa palibot ng Jericho, ginsaulog nila ang Paskwa sang gabi. Sang isa kanapulo kag apat nga adlaw sang bulan. Sa madatundid nga adlaw, nagkaon sila sa mga katuba sa Kanaan. Tinanlag sa trigo, kag tinapay nga wala sing tapay. Sa tapos ini, nagpuntat na ang paghulog sang mana, kag wala na sing mana ang mga Israelenhon. Sugod sadto nga tuig,
Nagkaon sila sa mga patubas ng Kanaan. Ang pulong ng Diyos, salamat sa Diyos. Silawi kag tanawon ninyo kung daw ano kaayo ang Ginoo. Silawi kag tanawon ninyo kung daw ano kaayo sang Ginoo. Dayawon ko ang Ginoo tungod ng iya mga binuhatan. Kabay ang mga ginapikos magpamati at magkalitay. Ibantala ta ang pagkadako sang Ginoo. Dayawon ta sintingog ang iya ngalan. Silawi kag tanawon ninyo kung daw ano kaayo sang Ginoo. Nagpangamuyo ako sa Ginoo, kag ginsabat niya ako. Ginkuha niya tanan ko nga mga kahadlok. Ang mga kinapigos nagasalig sa iya, kag nagakalipay sila. Hindi gid sila mapaslawan. Silawi kag tan-awon ninyo kung daw ano kaayos sang Ginoo. Ang mga makaluluoy nagapanawag sa iya, kag nagsabat siya sa ila. Inuwas niya sila tanan sa mga kalalataan. Ang anghel sa Ginoo nagabantay sa tanan nga nagatahod sa iya. Kag iya sila ginaluwas sa kasalamman. Silawi kag tan-awan ninyo kung daw ano kaayos sang Ginoo. Ang Diyos nagatanyag sa aton sa isa ka bag-o nga kalibutan nga may pagpatawad kag pagpakiguli. Atong dalhon ina nga pagpakiguli sa tanan. Ang pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korento. Mga utod, ang bisan sino nga nahiusa kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga. Ang daan wala na, ang tanan bag-o na. Initanan kinhimo sa Diyos, nga paagi kay Kristo, mangin iya abyan kita bisan nga sang una mga kaaway niya kita. Kang naghatag sa aton sang obra sa paghimo sa iban nga iya man mga abyan. Amo ini ang amon mensahe nga ang Dios tagahimo sang tanan nga mga tawo nga iya mga abyan paagi kay Kristo. Ang Dios wala nag-isip sang ila mga sala pasok sa ila. Naghahat siya sa amon, sang mensahe kung paano niya sila mahimo nga mga abyan. Gani, yari kami karoon nagahambal para kay Kristo. Kagsubo nga ang Diyos gid nagapakita. Sang mensahe kung paano niya sila mahimo nga mga abyan. Gani, yari kami karoon nagahambal para kay Kristo. Kagsubo nga ang Diyos gid nagapakiluoy sa inyo paagi sa amon. Sa ngalan ni Kristo, nagapakiluoy man kami sa inyo, nga pahanugutan ninyo ang Diyos sa paghimo sa inyo mga abyan niya, bisan nga sang una, mga kaaway niya kamo. Si Kristo wala gid sing sala, pero ginpatungod sang Diyos sa iya ang aton mga sala. Agud nga sa aton pag-iusa sa iya, maambit naton ang pagkamatarong sang Diyos. Ang pulong sang Diyos, salamat sa Diyos. Sa palanggiran sang amay kag ang iya duha ka anak, aton makita ang amay nga nagaabi-abi sing malipayon sa nagbalik nga mahinulsulon nga anak. Sa ulugon naton ining tuman nga pagkamaluluyon sang amay. Bayaan ko ining duog mapauli ako sa akon amay, kag magasiling ako sa iya. Tay nakasala ako batok sa Dios kag batok sa imo.
Ang Ginoo yara sa inyo. Gagyara man sa imo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Madamo nga mga manugsukot sang buhis kag makasasala ang nagpalapit sa pagpamati kay Jesus. Ang mga Fariseo kag mga manunodlo sang kasuguan nagkulumuron, inigatawo nagabaton sa mga makasasala kag nagakaon pagani upod sa ila. Gani sa Jesus naghambal sa ila sining palanggiran. May isa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Ang manghod nagsiling sa iya amay, "Tay, ihatag sa akon ang palanublion nga naigo sa akon." Gani ginpartida sang amay sa duha niya ka anak ang iya pagkabutang. Sa tapos ang pila ka adlaw ginbaligya sang manghod ang iya bahin sang pagkabutang kag naglakat nga dala niya ang iya kwarta. Nagkadto siya sa malayo nga daog sa diin ginuyangan niya ang iya kwarta sa patuyang nga pangabuhi. Ginurot niya gasto ang tanan niya nga kwarta. Dayon, nagabot ang tama nga tigulutom sa sadto nga duta. Kag nagpiot ang iya pangabuhi. Gani nagpamugon siya sa isa sa mga pumuluyo sa sadtong duta nga nagpadala sa iya sa uma sa pagsagud sa mga baboy. Luyag niya kuntani nga sudlan ang iyatyan sang bahog sang baboy, pero wala sing may naghatag sini sa iya. Sang ulihi, nakatalupangod siya sang iya kahimtangan, kag nagsiling, "Ang tanan nga mamumugon sang akon amay, may pagkaon nga nagasulubra lang. Kag ako iya daw mapatay na sa kagutom. Mapauli ako kag magasiling sa akon amay, Tay, nakasala ako batok sa Dios kag batok sa imo. Hindi na ako takos kapag atawgon pa nga imo anak. Kabiga ako nga isa sang imo mga mamumugon." Gani nagpauli siya sa iya amay. Malayo pa siya sa ilabalay sa makita siya sang iya amay. Ang tagipusoon sang iya amay napunan gid sing kaluoy. Gani dumalagan siya kag ginhakos ang iya anak kag ginhalukan. "Tay," siling sang anak, "nakasala ako batok sa Dios kag batok sa imo. Hindi na ako takos nga pagatawgon pa nga imo anak." Pero ang iya amay nagtawag sang iya mga sulugoon, "Dalhan ninyo diri ang labing malahalon gid nga bayo, kag ipasuksok sa iya. Suksoki sang singsing ang iya tudlo, kag sang sapatos ang iya mga tiil. Dayon kuhaan ninyo ang pinatambok at tinday sang baka, kag ihawa ini. Kay mahiwat kita sang punsyon, kag magkinasadya. Kay ning akon anak napatay, pero karon nabuhi. Nadula siya, pero karon nakita na. Kag nagsugod sila sa pagkinasadya." Sa pihak nga bahin, ang anak nga magulang yadto sa uma. Sang nagapauli siya, kag nagahinampot na sa balay. Nabatian niya ang tinukar kag sinaot. Gintawag niya ang isa sa mga sulugoon kag ginpamangkot, "May ano diri?" Ang sulugoon ang sabat, "Ang imuuto nagpauli, kag si tatay mo nagpaihaw sang pinatambok katinday sang baka. Kaya nakapauli siya nga wala man maano. Naakigid ang magulang, kag hindi siya magsulod sa balay.
Gani ang iya amay nagwa, kag nagulo-ulo sa iya nga magsulod. Ginsingganan niya ang iya amay. Abi, kung sa imo man lugar, tanawa bala sa sulod sining mga tinuig, nagpangabudlay ako nga daw sulugoon mo. Kag bisan ka isa lang, wala gid ako maglapas ang imo mga sugo. Ano ang ginhatag mo sa akon? Wala mo gani ako matagi bisan tinday lang sang kanding. Agud magkasadya ako upod sa akon mga abyan. Pero ining anak mo nga nag-uyang sa imo pagkabutang upod sa mahigko nga mga babae. Kag sang pagpauli niya, ginihaw mo ang pinatambok katinday sang baka para sa iya. Anak ko, ang sabat sang amay, ikaw imo ari man permi sa balay, kagang tanan nga akon imo. Pero dapat kita maghiwat sang punsyon, kag magkalipay, kayang imo utod na patay. Pero karon nabuhi, nadula siya, pero karon nakita na. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayamon ka o Ginoong Hesukristo. Mga kauturan sa tunga sang Kwaresma, tunga-tunga sang panahon sang Kwaresma, sa diin kita nagapamalandong kag nagabatyag sang aton ginhimo nga mga sala kag nagahinulsol nga may kasubo. Sa tunga-tunga sini, ari ang ginatawag Sunday of Rejoicing, Domingo sang pag kinalipay kag pag kinasadya. Nga kauturan, ginapatpat ini sa aton sa mga balasahon. Ang una nga balasahon, nagasugid sa aton, ang mga Israelites, natapos na ang 40 katuig nga pagpanglakaton, kag nakalabot sila sa isa ka lugar, Gilgal, sa plains of Jericho. Ara na sila nakalambot sa promised land. Wala na ang nagligad sang kahuluyan. Wala na ang nagligad sang pag-antos. Ang ginpromesa sang Diyos sa ila amay nga si Abraham, subong natuma na, nagatungtong na sila sa duta na ginpromesa sa ila. Kag magkakao na sila sang produkto sang duta nga subong ila na. At kauturan, ano ang palatyagon sa mga Israelites? Kalipay, kinasadya, rejoicing. Kag ano ang ginimo nila? Nagpaskwa sila. Paskwa ang ginhimo nila to celebrate sang ila nga kaayuhan sa pagpangabuhi. Mga kauturan, ang pungsod Pilipinas, mga kauturan. This is the land given to us by God. Ang aton banwang Pilipinas is the promised land for us. Although ang pinaka-promised land amo ang langit. Pero sa aton pagkabuhi, ang aton pungsod is the promised land, mga kauturan. Ginhatag sa mga tao ang duta. Sa subong aton lantawon, kapid-an paghihapon sa aton mga utod are landless. Kag sa mga syudad, libo-libo ka mga tao, informal settlers o kan mga squatters, mga kauturan. Where is the land para sa tao? Ang mga palibot nga mga kalalawran kag mga lawod kag dagatan, part sa aton land
sang aton duta, sang aton sovereignty, apang ang aton kadagatan sa diin 70% sang consumption sang isda sa bilog nga Luzon nagahalin ang ginatawag naton nga West Philippine Sea. Daw hindi na aton mga kauturan. Ginakontrol na sang isa ka pungsod. Nga dako mga kauturan. Di ina ang aton nga mga pangulo kag mga lideres ang pungsod to defend our sovereignty nga ginhatag sang Dios sa aton. How do we rejoice sa sining kahimtangan? Mga kauturan, ini dapat mangin isa kadako nga isyu sa sining eleksyon. Apang wala si mga kandidato nga nagahambal sini nga isyu mga kauturan. Gani ang eleksyon nga ini masyado ka-importante sa aton. Agud nga sa ulihi ang handom naton kagang promesa sang Dios. Nga ang mga tao Pilipino may kaugalingon nga duta kag kita makaproduce ang aton mga pagkaon sa West Philippine Sea matigayon. Ikaduha nga balasahon mga kauturan. Si Kristo Jesus, instrumento sang Diyos, anak sang Diyos, mga kauturan. Kag si Kristo Jesus, kung kita mag-isa sa iya, kita mangin bag-o nga tinuga mga kauturan. Kita tungod sang aton sala, kag sala hindi lamang nga gincommit naton personally nga sala, kundi sala sa pagpatumbaya. For example, ang aton kinamatarong ginapatumbayaan naton mismo. Sala ina mga kauturan. Kag tungod sang aton mga sala, we have been separated from God. Apang ang Diyos, luyag nga ikaw kita tanan mangin abyan niya. Gusto sang Diyos for us to remain as His friends. Kag diin na matigayon sa kay Jesus Christ. Sa kay Jesus Christ. Reconciliation naton sa Diyos. Pinaagi sa kay Kristo Jesus, agud nga mag-abyanay ang tanan. Mag-abyanay ang tanan mga kauturan. Sa sining panahon sang kampanya, ginakasubo naton ang mga mag-abyan, ang isa ka panimalay nagainaway tungod sa ila mga kandidato, mga kauturan. Hindi kita malipat, ginpanginmatyan kita ni Kristo, agud mangin abyan kita sang Diyos. Hindi kita magpabilin sa pag-inaway tungod sa eleksyon, mga kauturan. Wai, manaya sa mga kandidato nga ina. Wala labot nga nagapangwarta sila sa pagpungko sa pwesto. Kag ang ginabakal nila, kwarta magyapon nga kinawata nila sa aton. Wai, mana nila nga kita iya mag-ilinaway. Let us remain as friends because of Jesus Christ. Mga kauturan, hindi naton pagtugutan nga ang pamulitika maglabaw pa sa aton pagkasumunod ni Kristo Jesus. Ang Ebanghelyo, mga kauturan, isa ka amay, duha ka mag-utod. Ang manghod kinuha ng iyang partida sa pagkabutan, naglakat, nag-abusar, gingasto niya tanan ang iyang kwarta, nagpatuyang siya, inabdan siya sang kapigaduhon, inabdan siya sang gutom, mga kauturan, nagpanumdom siya,
Ay, sa balay sang akon amay. Bisan gani ang amon sa luguon, manami ang pagkaon. Pero ako iya diri ginagutom. Ginaghandom kapag gani ang pagkaon, bahog sang baboy, kaunon ko. Maayo pa siguro mabalik ako sa akon amay. Nagdesider siya, balik sa iya nga amay, mga kauturan. Ano ang ginbatyag sang amay? Nainsulto siya? Ang amay naakig? Ang amay nagsunggod sa iya? Kaya mo nagginimo sang iyang anak? All the time nga wala ang iya anak, ang amay nagahulat. Nagahulat. Gulang na siguro. Ara sa ayhan sa puerta sang ila balay kada adlaw. Nagalantaw sa dalan. San o pamaabot ang akon pinalangga nga anak? San o pamaabot ang akon anak? Wala na siya. Gahulat ang amay. Pagbalik sa anak, malayo pa ang anak. Dumalaga ng amay, kaginhakos ang anak, mga kauturan. Diyos, ina, mga kauturan. Amo ina ang Diyos naton, mga kauturan. Ginabusara naton ang aton pagpangabuhi. Madamo kita si mga sala. Ginabusara naton ang mga pagkabutang naton. Nag-abusar kita sa aton pagpangabuhi. And we feel hunger in our hearts. Disappointments, frustrations, mga kauturan. Parehas ang anak na ina. Let us come to our senses and decide to return to the Father. Ang amay gahulat sa aton. Pagbalik naton, hakson kita sa Diyos, kaluoy, kagugma. Mercy that is bottomless, mga kauturan. Pagkatapos, maginahambal pang anak, mangayo pa ihan at to sing kunano nga mga hambal, wala na nagapamati ang amay. Ang sasulod sang pinsar sang amay, kalipay kasadya kay nag-abot ang iya anak. Siling niya sa mga sulugoon niya, oy, dali ka mo. Pailisi ang akon anak. Dali ka mo, ang singsing ipasuksok sa iya kamot. Dali ka mo, ang sapatos niya pasuksuki. His dignity was restored, mga kauturan. Ara kita sa lunang sang sala, ara kita sa kahigko sang sala, mga kauturan. I-restore kita sang Diyos. Amo ina ang aton amay, maluloy-on may gugmaon. Ang magulang nga bata, wala natabuan dito, sang ulihin nagabot siya. May ano diri sa balay. Wala siya nagsulod, may ano diri. Siling sang sulugoon, ay nagakinasadya, kaya imo manghod, nagbalik, nagpauli. Akigin siya ang magulang. Wala siya nagsulod sa balay. Sunggod siya. Ang amay nagwa, nag-ulo-ulo, yatuto, ari ang imo manghod, pagkalipay kita. Kay abi nato napatay, pero ari buhi gali. Nadula siya, apang ari nagbalik, magkalipay kita. Ang magulang anak nagsukna sa iya. Abilang tawa, ako iya nagpabilin din. Ako iya nagapati sang tanan mo nga mga sugo. Ako iya, arigid sa imo. Apang ni gikaron, ining bata mo nga nagapusar, paihawan o pasing baka. Ako iya, bisan kanding, wala mo ginpaihawan. Kakauturan, akig siya. Amo ini mga tao, mga self-righteous, mga kauturan. Makita nila nga may mga makasasala, nga nagbalik.
ginakutso-kutso nila, ginapakalain nila, hindi nila mabaton. Sa pagkamatuod, ano ang introduction sa aton gospel? Ining ebanghelyo, ining istorya, ginapatungod ni Jesus Christ, hindi sa mga makasasala, ginapatungod niya ini sa mga eskriba, kag mga fariseyo, mga tao nga mga self-righteous. Mga kauturan, base kita ang mga eskriba kag fariseyo, base kita man ang magulang nga anak. Lantaw naton kung ano ang aton Diyos. Maluluyon, mapinatawaron. O kung kita man ang manghod nga anak, magbalik kita sa mahal nga Diyos. Kag sa pagbalik naton, hakson kita sa Diyos. Amo ilang kabagdanan nga ini nga Domingo sang pagkinalipay. Palihog magtindog ang tanan. Tanan kita, nagatuwa ko sa Diyos. Diyos nga amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sanduta. Nagatuwa ko kay Jesucristo nga anak nga bugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Virgen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuo sang Dios nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripa siya liwat sa pahukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, kag sang pagkabanhaw sa mga lawas, kag pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa maluluyon nga amay, nga ngiya pagpasensya kag gugma, magini sa kapadayon nga pagpangagda, sa tanan sa pagpauli sa iya, walay sapayan sa mga kapaslawan sa kabuhi. Gani mga muyo kita, o Ginoo, baguha kami sa imo kaluoy kag gugma. O Ginoo, baguha kami sa imo kaluoy kag gugma. Para sa simbahan, nga ini mangin padayon sa tagapagpahanumdum kag tanda sang kaluoy, pagpakig-uli kapag hidait sa kalibutan, nga napunan sang kagamo, kaakig kag pagdumot, mga muyo kita. O Ginoo, baguha kami sa imo kaluoy kag gugma. Para sa mga kaparian, nga sa sakramento sang pagpakig-uli, ila pag-aabi-abihon nga may pagpasensya kag kaluoy, sa tanan nga tion, kaangay sang langit nun nga amay, ang mga nagahinulsol nga mga makasasala, mga muyo kita. O Ginoo, baguha kami sa imo kaluoy kag gugma. Para sa aton mga Kristohanon nga panimalay, nga sa tanan nga tion sila mangin puluyan sang pagpatawad, sa diin handa sa pagbaton, sa tag-satag sa bisan ano pa sila, ilabinayad tong mga nagtalalang, mga muyo kita. O Ginoo, baguha kami sa imo kaluoy kag gugma. Para sa palabuton nga eleksyon, nga ipaiway ang anuman nga sahi sang bayolensya, kag pagdumtanay sa tunga sa mga kandidato kag sang ila mga taga-suporta, kag ang mensahe sang ebanghelyo sa kamatuoran, paghigugma kapag hidait, magpabilin sa ila, mga muyo kita. O Ginoo, baguha kami sa imo kaluoy kag gugma. Para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, kabay matinluan na sila sa ila mga sala, agud ila maagom ang kabuhi nga wala sing katapusan,
mga muyo kita. O Ginoo, baguha kami sa imo kaluoy kagugma. O Ginoong Dios, nagapasalamat kami sa imo, tungod sa imo tuman nga kaluoy kag kapatawaran. Himuha kami nga mangin maluluyon man, kaangay sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magpabilin sa pagtindog para sa pagpangamuyo sang 2022 elections. O Diyos nga amon amay, sa amon paghanda para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad, nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga suko, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Hesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom, nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad, nga magabutang sang kaayuhan kag sa kadam-an, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad, nga nagahandom sang matuod-tuod nga pag-alagad, kag hindi nga sila pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad, nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sinitanan, nga kami magpili sang husto nga leader nga matuod, nga magadumala kag mag-aalagad, leader nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kaayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak kag Espiritu Santo, ikaw ang Dios ang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod kaunta sa amon sa siningtion nga naghahanda kami para sa palaabuton nga eleksyon. Amen. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Palihog magpungko para sa paghalad.
palihog magtindog ang tanan. Pangabuhi ko mga utod, ako ng aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos, amay makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag kahimayaan sang iyang ngalan, sa ato man kapuslanan, kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, nagakalipay kami sa paghalad sa imo, sa inyong mga dulot, nga nagahatag sa amon, sing kalawasan, nga walay katapusan, kabay nga sa ulugo namon ini, sing matinuuhon, kagihala dili para sa kaluwasan, sa kalibutan, ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takus kag angay ki. Takus kag angay ginyo magpasalamat kami sa imo, santos nga may pagi kay Kristo. Sa nahimo sa nga tawo, iyagin to'y-tuyan ang tanan, nga nagalakat sa kadudulman. Padulong sa kapawa sang pagtuo, kag paagi sa pagbunyag, iyagin ayop ang tanan, nga mga tawo, nga nangin ulipon sang sala, gani upod sa koro sa mga angheles sa langit, nagaamba kami sa bago nga ambahanon, nga ginakanta sang tanan, nga mga tinuga sa langit kag sa duta, sa pagdayaw sa imong ngalan, nga nagasiling. Santos ikaw nga ito na Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot, agud nga mahimo ani para sa amon, nga lawas kag dugo sa amon Ginoo ang Hesus Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, gaya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamiyak payak-piyak ang mga tinapay, nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigin panagtag sa iya mga gintotonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag magkaon sini. Kay niya magkakon lawas, ngay gatugyan para sa inyo. Subuman, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagpasalamat liwat kag yanigin palibot sa iya mga gintotonan nga nagasiling magkuha kamatanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay niya mang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan kag kasugtanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Sa imo nga
Ganamay, amang ginalad sa imo ng tinapay sa kabuhi ni kali sa kalawasan, sa pagsaulog namon sa kademana, sa pagkamatay kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagpasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi nga makatakos sa pagatubang kag pagkalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo o ginodumdumang imo simbahan na lapnag sa bugas sa kalibutan. Impita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian, dumdumag mga sakop sining amon katulingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila, dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa pagkaabiyan, matunas sa pagtanaw sa mamamayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga rin karon nagatambong, agod mambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de los Isang Diyos, upod kay San Jose iya Esposo, upod sa mga apostoles, kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamut sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, amay nga makagagahok, sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag gimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Kaginsugo sa katon madluluwas ug sunod sa iya gintudlo magamuyo kita sa may dako nga pagsalig. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami isang pagidait sa aman mga inadlaw. Buligya kami agad maluwas kami gihapon sa sala kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon man luluwas. Pagdang ko sa Kristo, kanagsaling sa mga apostoles, ang pagkidaat kinabilin ko sa inyo, ang akong pagkidaat kinahatag ko sa inyo, inipagdamdam amon mga sala,
kundi ang pagtuo sa imo simbahan kag sunod sa imo ginsiling at agisya sing pagidayat kag pagiusa ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidayat sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Gagyara man sa iyo. Magkatagay kita sang pagidayat sa inyo tanan. Yari ang kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan. Apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa Espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Isus, nagato ako ngayara agid matuod sa balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akong kalag. Sa siningation tungod ka hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat. Magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon tagipusoon. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong, yari ka na sa akon, kag nagahiusa nga akong bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpalaya ko sa imo. Amen.
Pangamuyo kita. O Diyos, ang pagkahalangdon, imo ginapasalagan ang tanan nga mga tao nga nagakabuhi sa sining kalibutan, pun-ang amon tagipusuon, sang iwag, sang imo grasya, agod imo mahamutan ang amon panghuna-huna, kag mangin tampad ang amon paghigugma sa imo, ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Palihog magpabilin sa pagtindog para sa pagpangamuyo sang sinodo. Kami nagatindog sa imo Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiya sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudloi kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kun paano namon padayonon. Kami mahuyang kag mga makasasala. Hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamon. Hindi pag-itugot nga ang pagkawala sa ihibalo, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag hindi maglisa sa dalan sang kamatuuran kag katarungan. Tanan ini amon ginapangamuyo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sang amay kag sa anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog magpungko para sa mga pahibalo. Aton ginapasalamatan ang sponsor sa sininga misa, ang mga katapo sang lectors, kag aton man ginaremind sa dason nga Domingo, ang sponsors amo ang Apostolate of Divine Mercy. Sa aton palabuton nga mga hilikoton sa Kwaresma, may ara kita dira sang handouts dira sa lamesa sa entrance, kag subong man may ara man kita sang tarpaulin nga ginpaskin dira sa gwa, sarang naton ina malantaw para nga mahibaloan naton ang aton nga mga hilikoton. Ginaagdaman kita gihapon sa pag-upod sa aton nga padayon nga Via Cruces kada Biyernes sa alas 6 sang hapon. Kag subong man may ara kita sang confession Sabado sa alas 5 sang hapon. Kag subong man kinapahibalo sa mga katapo sang Apostleship of Prayers sa First Friday, may ara kita sang meeting sa tapos ang alas 6 sang aga nga misa. Madamo nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Pangamuyo para sa mga sumilimba. O Ginoo, buligi ang mga maluya nga nagapanawag sa imo, kag pasanagi perme sang imo kapawa, ang mga mamalatyon nga nagalakat sa kadudulman, kag luwasa sila gikan sa tanan nga kalautan, agud nga madangat nila ang pinakamataas nga kaayuhan. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Kabay bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa paghidait. Salamat sa Diyos. Ang Dios nga maluluyon kag nagabaton sa aton, palakpakan naton siya.
Time check, 43 minutos na nakaligad sa atak ng alas 7 sang aga. Mga kabombo, once again, good morning and happy Sunday to everyone. At unto na batian na magulagid man natapos nga Santos Camisa. Live sa Our Lady of Candles Parish, ukod sa pagpanguna ni Monsignor Felix Pasquin. So, sa buong Marso 27, ulihin nga Domingo sa bulan sa Marso, mga kabombo, no? Ika-apat na nga Domingo sa Lenten season o kung ika-apat nga Domingo sa Quaresma. So, diyan mo to ato naman ito nabatian na bago naman nga mensahe, no? Nga gindulong sa ato ni Monsignor Felix Pasquin. Mga kabombo, sa itong mga kauturan dira, no? Nga gusto magupod sa aton, especially sa live ng Santos Camisa sa Bombo Radyo Bacolod, pwede nyo na ma-search o kung matanaw sa Facebook fanpage sa Bombo Radyo Bacolod, no? Sa inyo daw mga Facebook apps o sa mga applications, yun ang Facebook sa inyo daw mga cellphones, i-search nyo dira, no? Sa search nyo ang Bombo Radyo Bacolod, click nyo na lang daw ng follow kagang like para ma-update ka mo sa mga latest informations and happenings, especially diri sa Ciudad Bacolod, sa probinsya sa Negros, kag sa Bugos man nga Pilipinas, but also sa luwas pagit sang pungsod, no? Makita nyo dira ang mga programs, no? Mga programa sa Bombo Radyo Bacolod, mga public affairs, kag mismo, syempre mga paborito nyo man nga drama, matanaw nyo man dira, no? Kag kung Domingo, makita nyo ang live nga misa dito sa Our Lady of Candles Parish, kag way labot sa Facebook, no? May YouTube channel pagid ang Bombo Radyo Bacolod, i-open nyo man dira ang inyong mga YouTube applications, search man dira ang Bombo Radyo Bacolod, kag pagka-search nyo, don't forget to click ang follow kag ang subscribe, no? Tapos may mga videos man na dira, no? Makita nyo man every time nga mag-post kami sa mga programs and dramas. But kung Domingo mo ni ang Santos Camisa, no? Every Sunday ara gina sa YouTube, matanaw nyo ina. Kag syempre sa radyo padayon gid kita, no? Mga kabombo, amo gini ang ginsuguran sang tanan ang radyo, no? Sa 630 kHz sililisuan sa inyong mga transistor radios, hindi gid kamo magkalipat 6:30 man kada aga sa Domingo ang Santos nga misa. Sige, chekero na to na patrol. Pakaupod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton live sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Gracelyn, good morning. Please come in. Good morning, Bombo Andrew. Lag kita liwat no sa Our Lady of Candles Parish. Kataupod ko na, Bombo Andrew, si Monsignor Felix Pasquin. Monsignor, good morning. Happy Sunday. Monsignor, good morning. Sa tanan nato nga kabombo, mayong aga Bombo Andrew. Yes, Monsignor. Mayong aga Bombo Gracelyn. Good morning sa tanan. Ang aton nga selebrasyon karon nga Domingo, selebrasyon sang kalipay tungod sang pagbaton sang Dios sa aton at all times unconditionally. Nakasala kita batok sa iya kag sa aton isig katawo, apang ang Ginoo handa magbaton sa aton. Amo ina ang aton Dios maluluyon kag mahigugmaon. So tungod sina hindi kita magdula paglaom sa aton nga kabuhi, ara kitayhan sa lunang sang sala, apang dumdumo naton nga may amay kita nga handa maghakos sa aton kag i-restore niya ang aton dignidad bilang iya nga anak. Kag ang aton Ginoong Hesukristo amo ang instrumento sang reconciliation sa Dios kag sa tawo, sa pagpalayo sang tawo arang aton Ginoong Hesukristo. Siya ang aton reconciliation, kag kung kita mag-upod sa kay Kristo, kita bag-o nga tinuga. Kag ang tuyo sang mahal nga Dios kag ni Kristo amo nga kita nga nagpalayo tungod sa aton sala, magpabilin o kung magbalik bilang abyan sang Dios. Kag kita man magpabilin nga mag-abyan sa isa kag isa, kag aton palipason ining mga kampanya sa eleksyon nga nagapaguba sang aton nga kaangtanan kag relasyon. Mas madalom pa diri ang aton nga relasyon, mas mataas pa diri ang aton nga relasyon, mag-abyan kita tanan sa kay Kristo Jesus. So kabay pa nga mga bagay nga ini magtudok sa aton tagipusoon agud nga sa pagkamatuod. May rejoicing sa aton tagipusoon
kay may Dios kita nga mahigugmaon kag maluluyon. Wow, kanami, Monsignor, no? Ano ka? Mama Gracelyn. Mama Gracelyn. Yes, Papa ma'am Franz. ay pamangkot kay Monsignor. Monsignor, ang ano na lang, no? Ang imo na lang maminsahe sa mga politicians. Kay syempre, daw kainit, gid sang local campaign subong. Sang nagligad to, tayo na lang ito tinapungulay. So, ano na lang gid ang imo man maminsahe sa bayan sa simbahan na Monsignor? Monsignor, anong mensahe ta, no? Ang labi na gid nga nagaylapit ang eleksyon niya, raya mga pagkinagamo kung lapit na lang magtupungulay. No, anong mga mensahe ta sa nagapadalagan? Hindi kita magpadala sa aton emosyon o kon balatyagon. Sa pagkamatuod bilang tao, may emosyon kita kag balatyagon. Kag kung kaisa nagainit ang aton nga balatyagon tungod sa mga nagakinatabo sa pagkampanya. Pero jutay nga pasensya, jutay nga pasensya. Good to nga sa gihapon ma-maintain naton ang aton nga pagkaabyan sa isa kag isa sa kay Kristo Jesus. Bombo Gracelyn, kag last na lang gid kaya para kay Monsignor. Sa mga botante Monsignor, especially sa vote buying. Monsignor, sa mga botante naman, especially sa vote buying, anong mamensahe ta? Sa mga botante naton, hindi gid ipagbaligya ang imo kaugalingon. Ang imo nga boto, imo ina diretso nga sagrado, kag kun imo ina nga ipabakal, da pareho lang nga ikaw nga persona nagapabakal. Ang imo nga dignidad bilang tawo ginapakanubo nimo. Ang imo dignidad bilang anak sang Dios ginapakanubo nimo. So likawan gid naton. Kay balaan nimo una sa tanan kung mabakal ang aton nga boto, daw hindi na kita pagbalik doon sa mga makapungko sa pwesto. Kay magapinsar sila, binayaran ko naman ina. Kag ano ang kalabanan, ang iban nga nagapungko sa pwesto, pangurakot sang kwarta, sang gobyerno. Kag pagka-eleksyon, amo naman na ipamakal nila sang boto. Pangurakot sa gobyerno, sa mga projects. Mga projects sang public works, mga projects sa mga dalan, kag taytay, kag kunano dira. 20% ang nagabsulod sa bulsa sa mga tao sa gobyerno. Kag sa mga politiko nga nagapadalagan para sa kalabanan sa ila, ang ilang nga ginkurakot, amo man ilang ibakal sang aton sang imo boto. Kag dason, hangla gid kita, believe gid kita kay may kwarta, maaluan ang nagahatag sa aton. Hindi na kita magbuklat na kita, hindi na kita magpatunto. Kaya ang kwarta nga ginabakal, kinawatan, ginkurakot na nila sa mga projects nga iya sang gobyerno. Lagtawa bala, mga projects ng gobyerno, wala nagalawig. Kag 2 lang katuig, 3 katuig. Obrahon naman liwat. Kag sa pag-obra nga ina, ang mga nagkapungko sa pwesto, happy naman sila. Kay komisyon naman nila ina, kwarta naman nila ina. So amo ina nga wala kita progreso. So kung mahimo utata na gidang naton ining pagpamakal sang boto, kag pagbaligya sang boto, kag karon ang Comelec nagasiling nga ang madakpan nga nagabakal kag nagabaligya sang boto iakusar na gid sa subok. So kung may magtilaw bakal sa imong boto, isugid ina sa Comelec, hindi gani isugid sa aton PPCRV. Agud mauntat na ining cycle nga ini nga wala gid sang pulos. Nga amo ini hindi kita makaprogreso. Tungod kay we do not live according to our dignity. Ang panumduman sang mga politiko sa aton balaklon. Okay. Bobo Gracelyn, salamat kay Monsignor, no? Yes, Monsignor Felix Pasquin, maraming salamat sa puno nga Monsignor, salamat. yes, no, pagigugma nga mensahe man sa amon tanan. Thank you. Okay. So, tiara na Bobo Gracelyn, no? Well, mismo ti mga simbahan niya remind niya sa tanan, no? Especially sa nagahilapit nga eleksyon, alin pa niya sa una, no? Siyempre, amo na ganing gintukod ang the Parish Pastoral Council for Responsible Voting para ma-regulate ang mga masiling naton din, no? Nga mga anomalies every time mag-abot ang campaign period mo, Gracelyn.
Yes, so Andrew, kag kita na bugayan gid permesa nga tawag nga wisdom no sa aton sini nga mahal nga makaako. Correct. So why not bigamiton tayo na especially sa nagahilapit nga eleksyon. Kag subong mo Andrew no kung nakita mo naka-pink nga panapton naton sini nga celebrant no, sini nga Santos nga misa kag ako man kay ginaangay taman sa seremonya no sa nagahilapit man nga Kwaresma. Okay. Oo, so subong amo ni siya hindi niabot silingon nga gina-represent ang politiko ha. Oo. Kabalo ka naman. No, So, amo na Papa subong. Andrew. Yeah, oo. So, Papa Andrew, ang relasyon, no, importante gid kabay pa nga sa tapos or wala pa natapos ang eleksyon, kayo na ang relasyon ta. Labi na gid sa mga mag-abyan o kung magpamilya dira nga kabalo ka naman, nagka-divide, no, sa sini nga tion sa eleksyon. Okay, sige. Bombo Gracelyn, salamat gid. Yes, Papa Andrew, live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Grace in Labaton nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Madamo ka salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton, live sa Our Lady of Candles Parish. Kag gindulong sa aton ang sitwasyon man sa simbahan kag ang dugang nga mensahe ni Monsignor Felix Pasquin sa sini nga nagailapit na nga eleksyon. Actually, mga kabumuti campaign period na, no? Amo na ni sa ang season sang pahamot-hamot panami, no? Para makuha ang buot sang mga pumuluyo kag ang publiko. Time check. 55 minutos na ang nakaligad sa takdang alas 7 sang aga. Mga kabombo, standby ka mo dira kay dugay-dugay magasugod ang atong palatutunan ng Good Morning Philippines. Parante sina maghatag ko na sa planet ng mga importante nga mga pahibalo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Pagluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo ba
wala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Bisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 7 minutos na nakaligad sa oras ng alas sa 8 sa aga. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Subong adlaw kita iya sang Domingo. Petsa. Kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Petsa 27 na kita sa bulan sang Marso tig 2022. Kag sa subong nga Domingo, pila naman ka mga tupiko ang aton iya mga kabinan nga ginhanda para sa inyo sa subong iyang aga. Diri sa aton iya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines sa subong iya nga aga. Kamusta? No? Nag-relax na kamo dira. Matapos ang sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga
kabombo, no? Matapos ang ano ni gani, ang opening salvo sa tagsa iya ka mga partido, grupo, especially diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ayos na ta, no? Sige, so subong iya nga Domingo diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Kami ang inyo mga kaupod. Bombo Franz Sandro Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Bombo, good morning. Kag kita naman liwat ang naguptanay, no, subong nga Domingo. So, once again, good morning sa atong mga listeners, sa aton mga viewers dara sa Facebook, kasag sa YouTube man. So, ari kami diri subong ni Bombo Ana. O, sininga Domingo, ya, kitaya ang kami magadulong sa inyo naman sa mga interesting mga topics and stories. Subong nga aga, no, especially sa morning edition sa Good Morning Philippines. So, Bomboan, as na-mention mo to kaina, ang pag-opening salvo kahapon. Yes. Kamusta ka mo dira? No? May ano pa, no? Doon na burawan. May energy pa. Oo, tiyan mo gina, no? Tagsa-tagsa ka mga grupo, mayara iya sang supporters, ang grupo pulahan, kag grupo putian. Importante, tichi lang tayo, no? Suportahan talaga nga ato niya nga gusto nga suportahan. Hindi na tayo mag-ilinaway. Hindi lang no? magpadalong. Alin sa local, hasta sa national, suportahin ang gusto mo suportahan, no? Yes. Basta importante, wala ka lang maginalapak sa imo sa ninga isig kapareho. Amo nang pinaka-importante sa tanan, no? Hindi ya pwede yang kay ginasuportahan mo ya lain nga kandidato ya awayon mo to yang pihak do gan iton mo gid yang pihak kay way ka na namian sa pihak. Silang tayaan. No, susubong nga agad ri sa Good Morning Philippines, no? Ang sabahin iya mga kabenan, no? Sang diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. May ara kita ipabati karon nga mga mensahe, Bombo Andrew, nagikan iya sa Team Asenso. No, mensahe nanday Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, no? Ang aspirant sa or rather ang kandidato sa pagka-alkalde sa siyudad sa Bacolod anay Congressman Albi Benitez kag Attorney Cesar Distrito ang kandidato man sa pagka-vice mayor iniya sa Team Asenso, no, sa Team Asenso, Bombo Andrew. Of course, diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. After that, bantayan nyo man ang amon iya pila ka mga tupiko diri sa aton nga palatuntunan, Bombo Andrew. Yes, Bombo Andrew, especially sa aton subong nga aga, no, subong ni nga aga may in terms of this economic problem at subong nga ginapangutubang naton diri sa may pungsod Pilipinas, actually, Bombo Andrew. Kag isa pa to dati ang problema sa presyo sa produktong petrolyo dito nagasaka. Man, bantayan ta naman next week mo buwan, may changes naman sa presyo, no? Nagmahal naman, price hike naman. So sang nagligad to dako nga rollback, so kung price hike naman kita mo buwan. So diri nato na kuan naman sang dugang nga impormasyon ang Department of Social Welfare and Development Regional Office 6, no, pang DSWD 6 mo buwan, tuhoy sa ilan nga mga programs in related to this mga ayudas bala subong, no? Ang sa 4Ps ni Bomboan, kung kamusta na ni ang updates ng 4Ps and with the social pension Bomboan, no? At ni makopod sila ni Mama Bilen Gibusyon, ang Division Chief sa Pantawid Pamilya, no, sa kag si Ma'am Maricar Labinghisa, no, Unit Head sa Social Pension Program Bomboan, no? So ipatpat na karon nila kung kamusta nang lakat sang mga amo ning mga programs nga tagsang gobyerno sa aton nga mga kauturan, especially sa mga kubos man subong, no? Kaga base padayon mas lagi ako bumuan sa pagbatod sa pila ni ka mga gusto maka-avail sana sila ni nga ayuda nagikan sa gobyerno Bomboan. Yes, no, kag speaking sa pagtaas nga presyo sang gatong. Manging kaupod naton subong iya nga aga si Sir Ernie Ortizo Acuña. Kabalo-kabala Bombo Andrew nga sa kataas ang presyo sang gatong. Mayara siya sa nadiskubre. Manya kung hindi kita magtughong sang gatong, ang tubig, IT instructor niya siya, ma-demonstrate siya. Ari sa mga kabombo naton, at least ma-share naton sa inyo. Depende sa inyo kung mapati ka mo or what, basta may ara siya. Isa ka IT instructor, nag-demonstrate siya sang mechanics sang tubig. Tubig. No? Oh, grabe, curious man ganit kita Bombo. Ano ni Bomboan ang hindi tubig dagat or tap water lang ni? Mechanics of water sa iyang car, sa iyang nga salakyan.
This is the best Grabe. answer to high cost of fuel sunod sa iya. With water fuel, pwede inaayhan. Applicable iniayhan sa tanan ng mga salakyan. Grabe, no? Oo. So, survival challenge. Amo nang humble niya, no? So, ini, no? I'm sure curious ka mo sa sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. So, tarawon natin ini, ha? I-share natin kung sa nagdalagan, gid man bomboan. That's right. Okay, Grabe, okay. no? Sige. Yes, bomboan, no? Kag sa aton, pagid nga dugang nga bisita, especially subong ni nga tion man bala, damo actually mga organizations sa mga eskwelahan, sa mga universidad, bomboan. Ato man ni karon makaupo ng balayan program, no? Kilalahon ni karon atong bomboan ang ilagid nga mga advocacies. Actually, bomboan sa isa ni Islaka Universidad diri sa siyudad sa Bacolod, amo ni siya ginatawag lang nga Social Development Office, especially sa USLS bomboan, no? So may mga ano ni sila, may mga programs sila ka ngay sa mga volunteerism, social awareness and advocacy, kag mga outreach programs and everything bomboan nga do into community relations kid ang ilan ni nga purpose or main goal or advocacy sana siling ni nga programa o kung nang siling nga ano ni bomboan, no, nga grupo o kung nga balayan na movement or program bomboan, no? Kilalahon sila nato karon, no, kag ang ilan ni nga mga heads kag ang mga professors dira man sa nasiling nga universidad bomboan. Okay, sige. So, initanan ha, ang ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong yang aga, dirigid lamang, no, sa ato niya palatuntunan sa Good Morning Philippines. But Bombolito, before that, ready ka na dira, no? Okay na ta. So, sa ato niya mga kauturan kag, sa ato niya nga mga kabombo, no? Sa nambal ko na gani kay niya sa inyo, Bombo Andrew nagpatigayon man, no, sa Grand Rally, ang Team Asenso. No, magambal kita nga Team Asenso, amo ini sa grupo, no, nanday mayoralty candidate, meaning nagpapili sa pagka-alkalde sa siyudad sa Bacolod, Albi Benitez. Ang iyang kandidato man sa Team Asenso sa pagka-vice mayor, Attorney Cesar Distrito. And sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no, si Congressman Greg Gasataya. So sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no, sa subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, pamatian ni naton sila. But before that, Bombolito, dali lang gid, no, may ara lang gid ko nga i-take. Ma-pause lang gid kita anay for a while. Dali lang gid sa aton iya nga mga kauturan, no, before naton pamatian ang sige, no. So ang sabahin iya sang grupo or sang Team Asenso. Bombolito, dali lang gid standby ka mo sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga pagpangalagan sa subong yang aga. Diri lamang sa Good Morning Philippines. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina. Okay, sige, balik na sa aton nga palatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Bombo Andrew, yari na, no, ang pagpatigayon man sang ilang opening salvo
sang Team Ascenso. Yes. No? So pamatiyan naton kay ini ang ilang opening salvo kagabi man eh. So porte man kadamo no ang tawo sa may paglaom sports complex no sa aton niya nga mga kauturan. So ari na mabatian ninyo sa aton niya nga mga kauturan ang mga mensahe nanday Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, ang kandidato sa pagka-alkalde sa bayan sang Team Ascenso, Albi Benitez, and of course sa pagka-BC Alkalde nga kandidato Attorney Cesar Distrito, kag ang sabahin iya sang Abang Lingkod Party List Representative Stephen Caraps Paduano. Bombolito, please take it away. Edukado, eksperyensyado, kwalipikado, ini si Attorney Cesar Distrito. Nagsugod sa pagka-SK Chairman sang Barangay Airport sang duwa ka termino. SK Federation Chairman sang anong katuig. Attorney Cesar Distrito. Nagkumpleto sang 3 ka termino bilang konsihal sang Bacolod. Isa sa ako mapabugal bilang isa ka anay konsihal sa siyudad sa Bacolod sa sulod sang 3 ka termino kay kita nakabalay sang madamo nga mga ordinansa. Kung hindi ang pinakamadamo, kundi isa sa may pinakamadamo nga mga ordinansa. We have done ordinances that tackles about education, ikaayong lawas, iya sang aton mga kauturan nga mga pigado para sa mga market vendors, sa sidewalk vendors. Aton man gintutukan ang mga para sa binarangay pagi sa paghatag sang mga sweldo kag allowances sa aton mga tanod, sa aton mga barangay health workers, sa aton mga lupon tagapamayapa, sa mga barangay officials paagi sa pag-provide sa ila insurance. Kung ako tagaan sang kahigayunan nga mailiher bilang BC Alkalde diri sa siyudad sang Bacolod, aton pagatutukan kag tagaan sang tsansa nga mangin mabatian ang tingog sang mga pigado diri sa siyudad. Ikaduwa, bilang amay sa sangguniang panlungsod, aton man siguraduhon nga ang tanan nga mga programa nagakaigo nga serbisyo para sa mga pigado nga amo ang prioridad sa administrasyon. Former Congressman kag Mayoralty Candidate Albi Benitez, siguraduhon naton mapasar diri sa konseho. Ang handom sa pagbagbo sang Bacolod, indi damgo. Kung kaupod kita sa Team Ascenso. Mga ka-Ascenso, ari na ang abogado sang pigado. Numero 1 sa balota for Vice Mayor, Cesar Distrito. Abogado sang pigado ang bagong maserbisyo, inaaton Vice Mayor, Vice Cesar Distrito. Andagid magserbisyo, Vice Mayor Cesar Distrito. Kung mayara ka problema, Mayong gabi mga ka-Asenso! Mayong gabi Bacolod nun! Mayong gabi sa aton manog mayor, magasunod nga mayor sa siyudad sang Bacolod, Mayor Albi Benitez. Upod sang iya ti ayon si Ma'am Nikki kag sang iya anak nga si Mayor Javi. Palakpakan ta palihog. Mayong gabi man sa aton congressman sa siyudad sang Bacolod, Congressman Greg Gasataya, upod sang iya ti ayon nga si Maita. Mayong gabi man sa aton Abang Lingkod Party List Representative, wala sang liwan kundi si Congressman Caraps Paduano, upod sang iya ti ayon nga si Laling kag sang iya anak nga si Christine. Mayong gabi sa aton tanan nga mga kaupdanan sa Team Ascenso nga ari diri subong, kag inyo nabatian subong nga gabi ang ila mga plataporma di gobyerno. Kag kabay ina nga mga plataporma nga aton nabatian magatatak sa aton paminsaron. Pero antes sina mayong gabi
sa aton mga barangay kapitanes nga ari diri subong, sa mga kagawad, sa mga SK chairman, sa tanan nga mga former kag present barangay officials nga ari diri subong. Kaglabi, kaglabaw sa tanan, mayong gabi, Team Asenso nga mga family leaders naton nga ari diri subong nga gabi. To be honest, daw ginanervyos gi ko subong. Kay sa katugayon ko na nga maghambal sa entablado, amo ini ang pinakadamo nga tawo nga akon na atubang sa bilog ko nga kabuhi. Salamat sa ini nga kahigayunan, Mayor Albi Benitez. Salamat sa ini nga kahigayunan sa aton nga mga lideres nga ari diri subong kag pumuluyo sa siyudad sang Bacolod. Kabalo ko, hindi inihapos ang ini nga desisyon, pero ining panawagan sang pagbag-o nagakadapat nga sabton na naton tanan. Nga sabton naton ini tanan. Nakit-an naton kag na-experiensyahan naton. Hambal nila kuno, the best test of leadership comes during the time of crisis. Kag sadto nga krisis sang pandemya, nasugatan naton ang klase sang liderato dire sa siyudad sang Bacolod nga ginpakaon sang bugas nga daw damog ang aton pumuluyo. Nga gintagaan sang expired nga noodle sang aton pumuluyo. Nga wala ginsabat ang kinahanglanon sang aton mga pumuluyo. Nga kung mangayo kagani sang ayuda, halos ang ayuda mo maabot kung ang imo medical, kung kisa, naga-convert na into a burial assistance. Kay patay na ang pasyente, wala pagyapon kaabot. Pero don't worry kay eleksyon subong. Dasig na ang ila aksyon. Mga pinalangga ko nga pumuluyo sa siyudad sang Bacolod, ang akon ginapadalaganan bilang isa ka vice mayor. Kagkabalo ka mo bilang isa ka vice mayor, ang obra sang vice mayor nagapreside sang sesyon sa sangguniang panlungsod nga ang obra mo pagbalay sang layi kag ordinansa. Si Attorney Distrito, isa ka abogado. Kagbilang isa ka abogado, kabalo kita sang aton obligasyon kung paano naton ini magbalay sang layi. Gani ako, nagapangabay sa inyo. Kung gusto naton magbutang sang isa ka vice mayor nga angayan para dira sa konseho, kinahanglan ibutang naton isa ka abogado. Sakto? Kag pinalangga namon nga mga kaasenso sa subong sa 75,000 nga tawo nga ari diri subong sa paglaom daw hindi ko magpati nga amuni kadamo ang nagasuporta. Daw hindi opening salvo, daw meeting di abanse na. Kinabatian ninyo ang programa sang tanan naton nga mga konsihales. Manami ang social pension, manami ang mga balay sa pangatag naton sa mga wala sang balay. Manami ang health card para sa aton mga kauturan kung ma-ospital, why na bayran. Manami ang pagpakayo sang aton nga mga markets diri sa 3 ka merkado. Pero ina tanan, no matter how good the program is, kung ina nga programa hindi pagsuportahan sang aton nga vice mayor kag konsihales kag kun lain ang inyo butohon, initanan nga programa ni Mayor Albi will come into not in a reality. It will not happen because kinahanglan naton ang konseho sa siyudad sang Bacolod dapat upod ni Mayor Albi Benitez. Sakto? Amo ina ang singgitan namon 16-0 sa subong nga eleksyon. Ako, kung ang hambal sa akong panguntra, siling niya, I owe to no one kung diin ako subong. Ang ako niya sabat, I owe everything to all of you kung ako ibutang ninyo bilang Vice Mayor. Especially kay Mayor Albi, kay Congressman Greg, kay Congressman Caraps, kag sa akon mga kaupdanan. Because I always believe that I cannot do this alone. I can do this only together. Kung kita tanan mag-updanay, kung kita tanan mag-isa, kung kita tanan
magpanglakaton nga siguraduhon naton ang kadalagan sang ining team Asenso. In short, ang kadalagan namon tanan ara sa inyo mga kamot. Salamat kag maayong hapon, gabi sa inyo tanan. Ang hindi mag-sign sang si kay mapaselfie ko sa inyo, hindi ko pagpagwaon si Bambu. O si! O si! O si! Duhay na, bala na da. Salamat! Maayong gabi sa inyo, tanan-tanan! Vice Mayor ko, distrito, Vice Mayor ko, Vice Mayor distrito, Vice Mayor ta distrito, Cesar distrito, Cesar distrito, ang Vice Mayor ko, Cesar distrito, Cesar distrito. May nanalo na! Ang party list na nakaabang maglingkod sa mga Pilipino. Simula 2013, Abang Lingkod Party List ang may napatunayan. Muling iboto, numero 121 sa balota, Abang Lingkod Party List. Handa Pirmi, always at your service. Number 121, Abang Lingkod Party List, Congressman Stephen Caraps Paduano. Abang lingkod kita dito sa balota, abang lingkod tutuon ta. Numero 121 sa balota. Mayong gabi, Asenso Bacolod! Albe, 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 Albe. Distrito, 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 distrito. Gasataya, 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 gasataya. Subong nga gabi, napamatundan sang taga-Bacolod ay hindi na magdugay pag-abot sang Mayo 9 eleksyon. May pagbago na sa Bacolod City. Kabalo ka mo, subong nga gabi, diri sa paglaom sa mga putian, sobra 5 kapilo ang ari diri kumparar mo sa ila sa pulahan. Kabalo ka mo kung nga, sobra 5 kapilo ang ari dire. Kay linlibo kapulahan ang nag-upod na sa putian. Ara sila kadamo. Di ba la? Ara kadamo. Mga pulahan na subong nagputian. Ini nga gabi pwede na ideklarar nga tapos na ang eleksyon. Kabalo ka mo. Una, si Congressman Greg Gasataya. Si Congressman Greg Gasataya na pamatud-an na. Ang iya kasumpong wala pa. Sakto? Sakto? Di ba la? Now, sang debate, nagsagay sa hambal, nga wala kuno sang ginobra, kag wala kuno magpakita si Congressman Greg Gasataya. Botegon siya. Di ba? Kaya niya, ang kasumpong ni Kong Greg, nagapangako pa lang
sang atay. Si Kongregya, bilog na nga manok, ang ipanagdag sang pandemya. Di ba? Nagatok-turaok pa. Di ba? Oh, now, ang kasumpong ni Kongregya sa taya, maski sa diin nga survey, maski sa ila, perti kalayo. Amo gani, na pwede nato ng balon, ang pagbalik ni Congressman Greg Gasataya sa ikatatlo nga termino, sigurado na. Oh. Mapate ka mo, hindi. Din pa ka mo? Alang-alang ka mo, maupod sa nagapangako nga tay, sang sa bilog nga manok, gatok turaok pa. Diba? Oh. Now, naaginambal ko na. Kay subong nga gabi, tapos ng eleksyon, may sigurado na kata nga congressman sa persona ni Congreg Gasataya. Now, sa akon, si Congreg daw sigurado na ang inyo minority floor leader, Congressman Caraps Paduano, numero 121 sa balota. Abang lingkod, ika-4 ko na ni na eleksyon, wala katilaw perde. Sakto? Bangod ina sa inyo na pagbulig kag pagsuporta. Kagi na pasalamatan kung gigina. Now, si Congreg Gasataya, sigurado na ang inyo paaman. 1-2-1 nga abang daw palaban nga magbalik liwat. Amo gani, diin pa kita, may duwa na kamo kasigurado nga congressman. Oh, sila yan, oh. Wala. Diba? Kag sa tudtod lang ang kasaysayan sang pagserbisyo sa Bacolod City alin pagpungko ni Congressman Greg Gasataya kag ni Kong Caraps. Kami malang ang mahapos palapitan. Diba? Kag mahapos man ganitan. Diba? Dakto? Oh. Now, duwa ng inyo ka congressman. Malawig na karon, gaulat sa kay Bambo. Okay. Kadtuan ko si Vice Mayor Cesar Distrito. Kabalo ko mo, nakibot gid ako. That was the first time na nagkadto ako sa balay ni Vice Mayor Cesar Distrito. Kag akon napamutud-an mga kaasenso nga si Vice Mayor Cesar Distrito matud-tuod gali nga abogado sang mga pigado. Nga kay gapila ang tao sa iya balay para tagaan sang libre nga pagserbisyo bilang abogado ang mga taga-Bacolod. Palakpakan ta si Vice Mayor Cesar Distrito. Now, kasenso, tama na to ang kasaysayan sa Bacolod. Nga sa tagsa ka panahon nga magbaha, bangod sang ulan, nagabaha man ang chinilas kag insik-insik sa dalan. Sakto? Sa tagsa ka eleksyon, nagabaha man liwat ang chinilas kag insik-insik sa kada eleksyon. Now, tama na ina. Ang pinakamasakit sa tanan, sa itong pagdebate, nagwagid ang abuso
kag waslik puder sa nagapungko nga Vice Mayor dira paagi siya abusador nga bata. Naga pangbuli, naga pamahog, naga paisog-isog. Tama na ina Bacolod. Sakto? Now, ini karon sa maabot ng eleksyon, may sigurado na kamo nga congressman nga duwa, may sigurado na kita nga vice mayor ang aton pinalangga nga former congressman, Mayor Albi Benitez, sigurado na. Kabalo ka mo kung ano ang gidobra ni Kong Karap sa Bacolod kag sa bilog nga probinsya sa 3 kwatermino ang nagbulig sa akon, ang nagbulig sa inyo, ang nagbulig sa akon pangakuan, wala liwan si Congressman, former Congressman Albi Benitez. Kung ang mga proyekto ni Kong Karaps damo dire sa Bacolod, kung mag-mayor si Mayor Albi Benitez, mabaha ang proyekto kag mag-asenso ang Bacolod City. Tama na ang pagpangawat. Tama na ang korupsyon. Pili ka mo, Halandumon Tower o Granada Tower. Diba? Now, amo na ang mga implo nga ginatag naton sa inyo. That is why, sinding eleksyon, dapat 60-0 kita na para mag-asenso kang magbago ang Bacolod City. And lastly, Bing, ikaw na. Bing Yunardia, ikaw na. Bing Yunardia, your time is up. Your time is up. Tama na ang pagpamigos sa Bacolod City. Tama na ang pagserbisyo nga wala sang pulos sa Bacolod City. Bing Linardia, ikaw na, ialsa ang red, ang white flag. Bing Linardia, surrender na. Madamo ka salamat kag may gabi sa tanan. Abang lingkod kita. Halin sang una hasta subong. Siya naging kaupod naton sa paghandom. Padayon nga nagaserbisyo para sa buwas damlag na maayo. Prioridad niya ang kaayuhan sang tanan. Hindi kanya pagpabayan. Akon handom ng tagsa kapanimalay sa syudad sang Bacolod ang mayara sa isa ka college graduate. Aton ginduso ang pagpasar sa isa ka layi na maga-convert sang Carlos Helado bilang isa ka state university diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag bilog nga Negros Occidental. Aton man ginsuportahan ang layi nga magahatag sang libre nga edukasyon para sa mga state universities and colleges sa bilog nga Pilipinas. Linibo na ka mga pamatanon diri sa Bacolod ang naka-avail sang scholarship program nga aton sini ginasuportahan. Bangod sini, linibo naman sa mga Bacolod noon ang nakagraduar kag nakaangkon sang ila sini na college diploma. Sa programa sang Ikayong Lawas, aton ginpapasar ang isa ka layi nga magatukod sang Bacolod City General Hospital, the first ever hospital nga iya sang syudad sang Bacolod. Bangod sini nga layi, may ara na kita
sang libre nga hospitalisasyon para sa mga taga-syudad sang Bacolod. Isa man ka-importante nga layi para sa ikayong lawas amo ang pang-increase sang bed capacity sang Corazon Luksin from 400 into 1,000 beds. Dako ang mabulig sini sa aton nga mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Prioridad naton ang paghatag sang dugang nga palangabuhian para sa mga Bacolodnon kag pag-asenso sang syudad sang Bacolod. Diri na ta sa mapisan, masaligan, kag napamatud-an. Congressman Greg Gasataya. OMG! Ari na ang kampiyon sa serbisyo. Numero 3 sa balota for Congressman Greg Gasataya! Gasataya, mapisan kag sincero. Gasataya, para sa Kongreso ang programa kag mga proyekto. Gasataya, sa pag-asenso. Gasataya, aton kongresista kaupudda sa mga handom niya. Gasataya, palangga sa tanan may napamatudan. Gasataya, mga palad bukas. Gasataya, serbisyo nga bukos. Mayong gabi, Bacolod! Mag-amo ni nga istorya tapos ng binayle. Tuduhon tas inggit, labuton tas plaza para mabatyagan nila nga tapos na sila. Mga kauturan, may iayo lang ko sa mga gabi. Ang ara, dira, sa babaw, pwede ka mo makatindog kadali. Oh. Pwede kita tanan-tanan, makapasaka sang aton kamot, kag magsinggit, Albi! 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 Salamat. Amo na ang rason kung nga aari kita diri tanan-tanan sa pagsakripisyo sang sining nga tawo nga magadala sang pagbago sa syudad sang Bacolod ang aton masunod nga mayor, Mayor Albi Benitez! Kung palangga nyo si Greg Gasataya, may iayo ako sa inyo sa mga gabi. Okay lang? Kung palangga nyo si Greg Gasataya, botohon ta ang Vice Mayor naton nga Madason, Cesar Distrito. Iupod na dira ang aton abang lingkod party list 1, 2, 1. Wala labot na ang aton 12 ka mga konsihales nga ginaupdan kag ginasuportahan tanan-tanan ni Greg Gasataya. Sa mga gabi ang akon i-mensahe simple kaglipot na gidlang. Kay kilala nyo na si Greg Gasataya. Diba? More than 29 years na ko nga nagapangalagad sa inyo diri sa syudad sang Bacolod. Humalin sang una sa radyo, Tob Subong. Naging butang ninyo ako sa Kongreso. Wala nagtalikod si Greg Gasataya sa pumuloyo sang syudad sang Bacolod. Ginpakigbato ko ang inyo interes. Sa tion nga kinanglanon sang Bacolod, sang bulig, si Greg Gasataya
wala nagpanago. Base silaya ang nagpanago. May isa madagani, kilala nyo si Tutoy Tuhaw? Ha? Kilala nyo si Tutoy Tuhaw? Pagdibatis niya sa akon, way kuya kabaton, bulig ni kuy. Basi way ka di imuyas bakulod. Bahay na lang dasla. Hindi naman nasa lapakon. So ang akon lang sumua gabi, pumuluyo sang syudad sa Bacolod, si Greg Gasataya na pamatud-an nyo na. Si Greg Gasataya ng insinsero sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod sa pagpangalagad, humalin sa pagduso sang scholarship program, sa pagpatindog sang Bacolod City General Hospital, sa pagduso nga dapat mas madamo pagid nga palangabuyan ang aton dalon diri sa syudad sang Bacolod. So akon mga kauturan, pangabay ko lang, kay man gina-isyuan nila si Greg Gasataya nga traidor ko no. Ha? Ako yang ilaging traidoran. Ha? Way pagani kapailing may kandidato na sa ipakontra sa akon, hinugay nyo na ko gani. O lolopod pa kamuda, pila ka mo nagabalbal sa akon, pinangsalapid, pa ka mo kron. Ha? Pilasnak bilog? O hagadas la dito bang ano, kay pangsalapiron ta. Bahay na lang da. Ha? Hindi na importante. Ang importante na lang sa akon nga pagtakop sa mga gabi, si Greg Gasataya, liwat nga nagapangabay sa inyo, sa gamhanan nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod, sa akon ikatatlo kag katapusan nga termino bilang congressman. Akon ginapangabay ang inyo padayon nga pagsuporta kay Greg Gasataya, hindi gid kamo mahuyan. So sa tanan-tanan nga makopdano naton nga ari dire, this is the first time nga nakakita ko kag naka-witness kag nakahambal sa tuman kadako nga crowd. Kag ini tanan-tanan ginapasalamatan namon sa Team Asenso sa tanan nga ari dire nga nagtambong subuha gabi, humalin pa kaina udto hasta subong ari dire. Salamat, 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 kag madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan. People of Bacolod City, mga Bacolod nun, kami sa Team Asenso, watch us work together para sa syudad sang Bacolod. Salamat gid, kag madamo nga salamat kag mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Madamo nga salamat, Congressman Greg Gasataya. Team Asenso Bacolod, ang tion sang pagbag-o, batsyagan na gid naton. Hindi lang diri sa Paglaom Sports Complex, kundi pati man sa mga pinalangga naton nga hindi kakadto subong nga gabi. Gani, pamatian naton subong ang mensahe halin sa isa sa ila. Please watch this. Hello sa tanan nga Bacolod nun. Ako si Sue Ramirez nga ginahatag ang akon nga 100% nga suporta sa inyo umalabot nga mayor nga si Albi Benitez. Because you deserve a better leader for a better Bacolod, and Albi will make it happen. Albi, the change. Ay ahay, si Inday Sue ara sa iya nga lock-in taping. Amo na nga ginpadala niya na lang ang iya nga pagpalangga para sa aton tanan. Kag hindi lang amo na ginpadala niya mismo ang tawo nga ginapalangga niya. Team Asenso, ari nagatindog upod sa aton kag magpakita sa nga pagpalangga, syempre kay Mayor Albi Benitez.
proud kid nga bata man naton tanan, balakbakan naton, Javi Benitez! Mayong gabi, Bacolod! Madamo nga salamat sa suporta sa subong nga gabi. Kabulo ka mo, sang gamay pa ko, ang akon nga tatay, ang akon nga hero, ang akon nga inspirasyon, kagang akon nga boss. Ginpakita niya kung paano magsuporta sa tanan nga amon nga handom. As Congressman of the 3rd District, ginpakita niya ang madalom nga pagpalangga sa mga tao. Paagi sa bulig kag serbisyo, labi na gid sa mga nagakinanglan. Mga Bacolod nun, ready na kamo sa pagbago? Ginahatag ko sa inyo ang akon nga hero, na tani mangin hero nyo man. Ari na ang masunod nga mayor sa Bacolod City, si Albi Benitez! Sino si Albi Benitez? Albi Benitez is a successful businessman, a pioneer in the recreation, entertainment, and tourism industry. Si Albi isa ka mabinuligon na tao, may ara kasing-kasing para sa pigado. Bago pa nagsulod sa politika, si Albi Benitez nagbulig na sa mga pigado nga pasyente paagi sa lain-lain niya nga foundation. Bilang congressman sa 3rd District, natigayon ni Albi Benitez ang madamo nga proyekto sa infrastruktura, mga dalan, taytay, kag drainage. Si Albi Benitez ang nagduso sa Negros Occidental Comprehensive Health Program o KONOCHE, isa ka bag-o nga sistema para mabuligan sa pagpa-ospital ang mga nagamasakit. Sa Kongreso, ginaduso ni Albi Benitez ang pagtindog sa bag-o nga Department of Human Settlements para mag-implementar sa mga programa sa pagpabalay para sa mga pigado nga pamilya sa danger zones. Nagpanguna si Albi Benitez sa pagtindog sa COVID-19 testing laboratory kag sa transportasyon sa mga medical equipment, supplies, kag bakuna. Albi Benitez is the kind of leader that Bacolod deserves to accelerate economic recovery from the pandemic and ensure sustainable and inclusive economic development. Asenso para sa bag-o nga Bacolod, ini ang handom ni Albi Benitez. Ini ang tumanon ni Albi Benitez. Tug-an ni Albi Benitez na tapuson ang korupsyon, patas nga serbisyo sa tao, edukasyon sang kabataan, pakusugon ang mga gagmay nga mga negosyo kag bag-o nga mga investments. Siguraduhon ang seguridad sa aton syudad kontra kalamidad kag kriminalidad. Maghatag sang bag-o nga oportunidad kag mga obra paagi sa pagsulong sa turismo kag magapatindog sa bag-o nga public health system para sa pagpa-ospital sang mga pigado nga pasyente. That is why Albi is tirelessly working for unity. Albi believes that our shared aspirations are stronger than our political differences. Bacolod, ari na ang aton paglaom. Ari na ang pagbago. Change is here. I am here. And I'll be here for all of you. Magabangon, mag-asenso, kaliwa. Magabot lang na ang paglaw sa syudad. Kay Albi, magayong liwan. I'll be the change for a better Bacolod. I'll be the change. I'll be inspired. I'll be the change for a senso Bacolod. May paglaw action, isinggit na ko. I'll be the change for a better change. I'll be inspired. I'll be the
numero 1 sa balota for Mayor Albi Benitez! Madamo nga salamat! Subong nga gabi, ginpakita nyo nga ang Bacolod kapangita sa pagpag-o. Ang presensya nyo subong. Ang tingog sa pagpag-o ari na. Madamo kay kasalamat sa inyong atanan. Bala nyo, nakibot ko. Nakibot ko nga amuni kadamo ang tawo nga pangita sa pagbag-o diri sa Bacolod City. Wala ko mahambal sa inyo tanan kay tungod nga ang inyong pagsuporta sa Team Asenso hindi ko malipatan ning gabi nga ni. Ang akong mga kaupod kaginanagambal subong sila nakakita sang amunay kadako nga mga tawo nga nagtambong sa isa ka rally. Ari, ang inyo nga suporta sa amon sa Team Asenso hindi gini malipatan. Subong gapatin ako nga ang Bacolod maabot na ang pagbag-o. Bala nyo. Ang letter C ngagin kibo namon as ang sign of change, no? Gapati ko kay kagina sa naga motorcade kami. Ang mga masugata namong nga masalakyan ginapanaog ang bintana kaga senyas ang letter C. Ang tanan nga mga tawo nga maagyan gapundo gagwa kagasenyas sang letter C. Dugay na perwisyo ang Bacolod. Sang nagligad nga tuig, hambal ko, I have seen enough, I have heard enough, the clamor of Bacolod is real. Mabatsagan na naton nga ang pumuluyo, dugay na perwisyo diri sa Bacolod. So, tiyempo na para mag-bag-o kag mag-asenso for a better Bacolod. I love you too! Thank you! Ari, tanan ka mo may cellphone? Pagwaan nyo, buta nyo suga, patsyonta, gusto ko tanan, ialsa ang cellphone. Ipakita naton kung nano kadamo ang tawo nga ari din subong nga gabi. Kaya hambal ko. Ang litrato madamo nga salamat.
Ang hambal ko, hindi nila maligar, hindi nila makahambal kung pila lang ari tadi. Makita nila sa ilang nga mga mata kung pila ari di subong nga gabi nga gasinggit Bacolod, tiyempo na para magbag-o. Simple lang ang damgo sa Bacolod nun. Ang ayo nila, mayara sila, ikayong lawas. Matawhay nga paminsaron. Hilway sa problema sa mga kinabayran, sa mga eskwela, tubig, kuryente. Water, please. Hindi niya Bacolod nga ang tubig higko. Ang tubig, atagan talaga di tubig, kay kagina pa ni sila sa tubangan nga ayo sa tubig. Parehas ang inyong ayo subong nga mga tubig, kuryente, balay nga ginahatag pero ginagabot man nga pag kumay sala nga ginahimo. Ang ari na mga tubig, hatagan ta lang sila tubig din, no? Tari sa tubangan. Ang kinahanglan naton ang mga basic needs, ang mga kinahanglanon sa atong kabuhi, ibalik lang anay sa aton nga mga pamilya. Serbisyo nga tudtuod, serbisyo nga wala liko. Serbisyo nga tadlong, serbisyo nga gatupa. Para na ang tubig. Ipasata na lang sa ila. Okay. Balan nyo, ang ginapakita nyo subong nga pagbago, ang singgit sa pagbago, subong, ginapasalig ko kamo, nga ang syudad sang Bacolod mabag-o pagkatapos sang eleksyon. We will bring government closer to the people. Meaning sina, hindi na kamo mabudlayan magproseso sang inyo mga kinahanglanon. Hindi na kamo ipabalik-balik kundiin kag mangayo sa mga assistance kung kay sino. Kinahanglan himuon ta mas malapit ang gobyerno sa pumuluyo para ang serbisyo mas madasig maglabot sa inyo. We will bring and build a strong partnership sa gobyerno kag sa mga tao. Tubig di anay. Ay, mga tubig. Kaya ni pagid. Ang amon nga dalon sa Team Asenso. Tara na. Yeah. Dasigon ko na lang para hindi na ka mamabudlayan. Dasigon ko na lang. Ang amon nga dalon sa Team Asenso, ang pag-recognize ang kada isa ka tawo sang ilang balor. Ang balor nga hindi lang importante kada eleksyon. Hindi lang ginabalikan kag nagsakasaka ang balor kung tiyempo sang eleksyon. Kay pagkatapos ang eleksyon, hindi na naton sila makita. Ang aton itindog, ang aton himuon nga ang programa sang aton nga mga kaupod, nabatian ta naman kagina, tanan sila nagdala sa mga programa nila.
tanan sila ginplastar ang ilang nga plataporma. Ang amon nga dalon sa Bacolod ang matahom nga programa. Ang ako nga ginaayo sa inyo, hindi lang kamo magpili sang isa ka gwapo nga kandidato. Kay kung amula na ang inyong apelion, taog na ko. Piliyon naton ang kandidato nga may matahom nga programa. Piliyon naton nga ang kandidato wala kapabinsar sang tiyempo sang eleksyon lang, kundi ano matabo sa inyo sa 3 nga tuig pagkatapos eleksyon. Piliyon naton ang tawo nga gaulikid, ang tawo nga gahatag sang balor, sang value sa kada isa sa inyo. Ang tawo nga gina-recognize kamo, nga mag-abot kamo sa biskin ano nga government institution, wala kamo ginasinggitan, wala kamo ginasikway, wala kamo ginapabalik-balik, ginahatagan kamo ya sang balor. Wala kamo ginapahulat nga pila ka oras. Kaya mga tawo nga gahimo sina, wala na sila ga-consider sa inyo nga valor or value bilang isa katawo. Hindi kamo botante lang. Tawo man kamo nga may mga kinanlanon. Masugod kita sa pagkakilala sa aton mga kandidato. Ang aton tubig. Ang aton dalon di sa Bacolod ang pagbag-o santanan. Hindi lang sanggapungko, kundi ang panggobyerno. Ang panggobyerno nga madasig. Ang panggobyerno nga gadupa. Kagina ginhambal na sang ako nga kaupod nga tiyempo nga kinanlan nyo mapahospital tungod nga may ara kamo nga emergency. Tiyempo nga may kinanlan kamo dalon sa ospital tungod nga may emergency kamo. Ang aton nga programa para da himuon ta hatagan tatanan isa ka card. Isa ka health card nga hindi na kamo mangita sambulig san tiyempo nyo kinanlan. Isa ka health card ara na sa kamot nyo. San tiyempo nyo kinanlan magpagadto sa ospital, dalon nyo na lang ang card kag ipakita sa ospital, ari ang inogbayad ko sa inyo. Pasalamatan ta si Congressman Greg kay madayon na, napunduhan na, layi na ang bag-o nga hospital diri sa Bacolod City. Pero ang akon, dugangan ko pa na, ang akong himuon, tanan nga private hospitals diri sa Bacolod, tanan kamo makakadto nga wala ginakulbaan sang inog down payment o inog bayad sa ospital. Damo pani nga plano ang aton handom di sa Bacolod. Pag-abot sa housing, pag-abot sa baha, sa merkado, Central, Burgos, kag Libertad, ang mga merkado dugay na napabayaan. Siyempo na para hatagan ta sila sang atensyon para ina makadala sang food security di sa aton. Bala nyo?
ang inyo nga mabatsagan ko subong nga gabi ang inyo nga pagsuporta, pagpalangga sa amon. No? Kamotanan ang rason kung nga ari ko di subong. Kamotanan nga ari di ang rason nga kinabaton ko ang singgit sa pumuluyo nga bagohon ang Bacolod. Sang nagtiyog ko sa Central Market, ginambal ko na ni. Kay gusto ko mabatsagan kung ang tao sa Bacolod, ang pumuluyo sa Bacolod, tuod na nga gapangita sa pagbago. May isa nga nagpalapit sa akon. Nabatihan niyo na ni sa debate. Nagpalapit sa akon nga gahibi. Ang ayo niya, lagani na. Laga na mayor kay kinanlanon ka namon. Ginasabat ko ang challenge. Ako, si Albi Benitez, Gapadlagan Mayor, madalas ang pagbago dire sa syudad sa Bacolod. I am here. Change is coming to Bacolod. Madamo nga salamat sa inyo. Mabuhay ang Bacolod City. Thank you. Madamo gid nga salamat, Mayor Albi Benitez. Okay, sige, thank you so much, no, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. There you have it, no, ang kick-off party, no, o kun yes, ang kick-off party sang Team Asenso, Bombo Andrew nga natabo kagabi dito sa may Paglaom Sports Complex kung saan nagtipon man sang linibo ka mga crowds, no, ang grupo putian no, sa aton yung mga kauturan, no, ang Team Asenso. Yes. Okay, sige, so thank you so much again, no, sa kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya, mga naghambal, no, Vice Mayoralty candidate Attorney Cesar Tistito, Mayoralty candidate Albi Benitez, and of course si Abang Lingkod Party List Representative Caraps Stephen Caraps Paduano. Okay, sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, ari ay pamatian tanibala ang ining invention, Bombo Andrew, matawag naton, no? Sang isa sa grabe manino. Amo ning ginambal nga somehow may ara kita pamatian ta kung pwede na siya nga mangin alternative kay kataas ang presyo sang gatong. Correct. So, may-ari diri isa ka nakadiskubre sini, no, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod sa persona ni Sir Ernie Ortizo Acuña. No, nga ang tutubig. Pwede mo siya galihimuon nga gatong, no, para mag-andar imos lakin kay Sus Bombo Andrew. Sa Martes taas naman presyo sang gatong. Hindi nagidya maagwanta. Damo tanan nagid kita apektado sini. So, diskusyonan nato na diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil kita, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka
nakabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan Mayara na sang ginatawag sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo sang domino effect. Sa aton nga mga nagapanguna nga mga balaklon, tanan. Because taas ang presyo sang gatong sa aton nga mga kabombo. So, that is why man nga maagunto gid yang tanan. Amo ni ganing ginambal naton
kumayara sang pinaka-importante nga ba dapat hatagan sang pagtamo ng aton nga gobyerno, amo ni siya ang fuel gid siya subong niya. No? That's why gani nga tibla mo ning ginambal sa kay president sa administrasyon bala nga hindi ta niya na ipag-suspend ang excise tax sa fuel. Okay, tanawon ta, ang sitwasyon subong, mataas siya, manubo siya, mataas siya, manubo siya. So, hindi ka gidya kasigurado, no? O, sa piyak nga linya, ari na, may kaupod naton, Sir Ernie Ortiz Acuña. Sir Ernie, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann, kag Bombo Andrew sa Bombo Radio Bacolod. Hey, good morning, Bombo Ann. Good morning, Bombo Andrew. Good morning, Bombo Radio listeners and viewers. Yes, sir. Una si Sir Ernie, luyagid namon ikaw kailalakon, sir, no? Isa ka IT instructor, no? Pero pwede, before kita mag-proceed sa aton nga pinaka-discussion, paano ka nakakam up sining imong, imo invention, kung anong pagkahimtang sini, luyag namon kilalakon si Sir Ernie Acuña. Sir, you were born and raised gid diri sa Bacolod City? Bumbuan, I am from La Carlota City actually, no? Okay. I was born in La Carlota City, but now kay aking ko sa Bacolod Cobra, I am now in here staying in Bacolod. And ako sa Takuling, Bacolod City. And I'm here sa Isaka University. Pwede pala ihambal ang ala, no? I'm yes, sir. From University of St. Lasal. I'm teaching computer subjects. And then I came up with this idea, actually dugay na mga before pandemic pa bumbuan. Okay. Trying to find new ways before ka mahal mga daan sa fuel. And then trying to find ways man para makasave kita sa aton sa lakyan. So I have started using this device 2015 pa, I think, 2015 pa. And then pag pandemic, nagka-problema ako sa fittings, kay gintiluan, try ko rehabilitate ang unit. And then pag pandemic ko ay nakukuha sa fittings, so nag-stop ko siguro mga more than 1 year using this until nga nakakuha na paliwat sa fittings pag nag-okay na. Okay, sige. Diskusyonan ta na, sir, no? Anong ginhimo mo sini, sir? Basically, wala ka nagagamit sang fuel or wala ka nagagamit sang gas or diesel, gasolina, diesel nga itughong sa salakyan, Sir Ernie? No ma'am, buwan. Okay. Bali, gagamit ko kaya po diesel, no? Hindi man siya pwede maraan siya to the system nga 100% ay tubig lang. No, nagagamit ko sa buong diesel, bali, ang iya sa din nagawa daw augmentation lang sang fuel or shall we say daw fuel saving device. Yes, hindi nga purpose ba? Okay. So meaning anong basically ginahimo, sir? Matugong ka diesel pero mas makini kay tungod sa pag-augment sang tubig, amo na? Yes, correct. Amo na siya principle mabaan. Okay. So bali actually di man siya mas nga ginamix ko ang diesel sa tubig, no? Because hindi man pwede actually i-mix ang diesel or gasoline with water kaya di man siya magbaba ang ating engine. So basically, ang ginahimo sa akon nga device is ang tubig. So we know ang tubig is hydrogen and oxygen, no? H2O ang tubig. So from liquid siyang tubig na composed of hydrogen and oxygen, ini siya nga device, ina-convert niya ang tubig into gas in the form of hydrogen and oxygen in gas form. And then ina siya ang hydrogen and oxygen in gas form, amo na siya i-fed nimo sa engine. Bali kaagi siya sa intake manifold or shall we say sa as air cleaner sa salakyan, hindi abla nagasuyop ang salakyan sang ginamix ang fuel kag ang air dira siya nga part sa salakyan sa intake manifold dira na siya ginapasulod para makadto sa engine. Okay. So damo nang principle. Okay, sir, paano mo ni sir na discover? Paano mo ni na invento? Ano ang ginhimo mo, sir? Bali gaya na siya actually bumuan nga technology na exist. Ari na siya long before pa siguro mga 50s or mga World War II pa na siya technology. Galing ito while makita sang kalabanan, no? Actually na siya naka-invento, may mga Filipino scientists na naka-invento subong. And I think there is a Bacolod, ilaman ako, gawin mo, sila nga device, no? May mga araman niya iban.
Amo na, through research man, well, the curious po tayo, mahilig po sa science before, no? During high school, mahilig po tayo invento jutay, magtuon sa science. So, bali, with that curiosity, until such time nga, we met some people, especially sa social media sa Facebook, na very helpful with the Facebook. Before pa nag-pandemic, may grupo na kami sa Philippines and worldwide na nag-actually nag-obra sini. So, from there, I have learned from other people paano lang himuo. And then, I came up with my own version of putting it to my car. Oo. So sa imo nga own version, sir, san-o mo ni siya una gintistingan? When was that? Since mga 2015 or 2016 ko pa siya ginsugod. So along that way, nagatisting-tisting na ko. No? Ginatisting ko na siya and then gina-improve, try to change on something until na subong. So ginagamit ko siya actually bumuan until now. Oo. So ginsuguran mo 2015? 2016 siguro, mga 2016 ko na sugod. Okay. So sa pagsugod mo, sir, can we say nga nakakinot kan manggid sa gasolina or sa diesel? Diesel imo nga sarakyan, sir, ginatugong? Sa subong bumbuan diesel, pero pagsugod ko sa 2016, gasoline engine pa ako sa lakyan, gasolina pa. And then after mga 2 years, daw nakabalo na ako sa gasoline, paano siya iubrahon, paano siya ikutang, paano siya i-set up. Nag-try ko change ang salakyan. Nag-change yung salakyan into diesel para ang purpose ko lang is to learn paano naman siya iputan sa Grabe. diesel. Oo. So na siya until nga subong, ginagamit ko na siya with my diesel na salakyan. So pwede mo siya mahimo with kabalo ka na mag-perform sina sa either gasolina or diesel nga sa salakyan. Engine. Engine. Okay. Okay. Una naton, sir, sa gasolina. Ano siya, sir? May ara kag nga equipment kay ginabutang sa salakyan mo para nga hindi mag-mix ang fuel mo sa imo nga sa tubig. Yes, may ara siya bali ang bumbuan mo ni siyang mo sa gyapon nga device actually display mo sa gyapon sa gasoline sa diesel engine. Mo sa gyapon nga prestada. So hindi siya ma-mix directly pero ma-mix siya sa combustion within sa salakyan sa engine sa iyang combustion chamber. Pero na ma-mix ang gasoline ang hydrogen and oxygen sa sulod sang engine sa salakyan. So diskusyonan ta ang set. Yeah, ang setup, sir, ano siya kalawig kag na setup mo? Let's say sa gasolina, nga salakyan, sa gasolina. Ano siya kalawig kag na setup mo kag daw na perfect mo siya in oras, in adlaw, sinimana? Almost 2 years man kay hindi man full time ang ato program no kay katudlo pagkita so kasi nga full time with every day man ang program mo. So may mga bakante lang at time say mga Sabado or Domingo or anytime lang ang bakante. Hindi magis nga full time kay pala daw ako dito happy yes pala na siya ako no happy yes na pala nga say na gusto ko lang makatuon at the same time enjoy a bit ako may matun-an ka naman ng bagong knowledge. So ba nga it takes a lot of time no nga mga 2 years ko siya siguro na nasalingan na master. Okay. Yes. How about sa diesel, sir? Pila mo man siya kag na perfect mo siya? Pila ka na sa diesel siguro since may ideya na ko sa gasolina ang salakyan sa diesel daw almost siguro 1 year ko na siya na really na perfect pero at least nakabalo na ko sa mga intricacies niya siguro mga 1 year ko siya na padalaga na siya exactly and then nakuha ko ng savings after siguro mga 1 year. Oo. So ginapita na natin sa buong video mo, sir, no? The reason behind ginhimo mo ni para sa imo, sir, or may plano ka man in the future? Anong rason mo, sir? So basically, bumuan sa ako lagi dya personal need, no? Personal use ko lang dya. Pero may nag-obra naman sa ako. Actually, may isa ko ni ka-amigo, ginobrahan man, kaya nakita, interesado man siya. So ginaobrahan ko siya actually. By now, may ginobrahan ako din gina-assemble ang materials. Kaya interesado man siya nga, makasave man siya sa fuel. At the same time, interesado man makatuon something new naman, especially sa mga use of energy. Sir, costly? I mean, the materials you are using, costly ni sir? I mean, mahal?
Actually, yes, costly siya bumbuan kung baklon mga siyang materials by itself. Pero ang ginahimo ko, I'll try to make use of local materials nga rin sa ato di makita. Nga pwede talaga mga gamit actually. So, muna siya nga daw actually po meron mga nabudaya pang materials kay wala katikuan sa atong specialist Bacolod kay sa Manila may ara sila mga materials na magamit diri sa ato kabutlay. However, na-try ko ang mga local materials na diri sa for example mga stainless materials na ginagamit ko as plates. May kuhaan diri sa Bacolod na tapuan. Pero sir, I mean, kumbaga i-gamble mong imo sa lakyan. Anong assurance na hindi siya magguba? So far, wala man siya sang so far sa after using two kinds of engine, no? Gasoline and diesel engine, wala man siya sang effect sa salakyan. Kaya hindi man siya, wala ka man sa iduga. Actually, wala kasing kuha sa salakyan mo. Wala ka sang i-remove na mga parts mo sa salakyan. Wali i-attach na siya sa intake manifold. And then kung hindi na siya hindi na siya namin, pwede mo na siya makuha anytime. Pag wala ka gandiwaton sa salakyan mo. Pero sir, are, sige lanunan tang masave ta. Kay mati, as we all know, subong sus kasulumpaan nagidya ang increase ang presyo. Mahal na subong niya sir ang diesel kumpara sa gasolina mo. Yes, first time nakipot ko first time nga nagmahal ang diesel sa gasolina. Nga, what do you think, sir? Kaya somehow na may idea ka, anong rason subong? Nga nag-amo ni abot sa punto nga nagmahal ang diesel kay natawo tayo sa kalibutan, sir, baratong diesel mo kumpara sa gasolina? Correct, no? Amo gani nga ako na tingalaman nga and then every week pabala pagsaka, I don't know kung every week minagadong ka kapag ang stocks ng gasolina or sa diesel sa aton diri sa Banago, no? So for me siguro one of the reasons ang war sa Ukraine, no? Yeah. Then recently na nakita ko sa video nga ang Saudi Arabia daw gitmumbahan naman ang isa nila ka oil deposit. So probably amo na sa mga reasons why every week nagasaka ang aton fuel, no? Including pag ang LPG nagasaka man. I mean bala sir sa diesel sa supply na gyapon kay manti nga nagmahal siya karon kumparar sa gasolina, no? Kay imagine bala. Yes, probably yes, bubuan supply gid, no? So supply low gid gyapon. Kabalik mo gyapon sa low supply and demand. And then laban ka nagamit actually diesel mga drag po kasalakyan, mga trucking, so diesel. Diesel na ginagamit. Kag sang una sir, siguro mga bumalakal bla ginatan-aw ta lang. Ang bumalakal sang salakyan, naka-diesel na sila yang salakyan nga ginapili nila. King nga makasave sila. Kay kun gasolina mahal-mahal sang una, ti kun diesel ya bulo barato. Sus nano kay siguro ang ginataraw naton ang demand subong do kalabanan diesel. Sir Ernie, di ba? Correct siya mabuan. Usually, ang salakyan magbakal ka, mas barato ang gasolina. Correct. Engine compared sa diesel, no? Mas barato siya. It's because of this reason nga, save 10 pesos ang diferensya before. Last month, I think mga 10 pesos kina diferensya between gasolina and diesel. So, daog ka na kung diesel ang baklon mo. But this time, suli. Well, I don't know. I don't know nga muna siya ka. Nagsuli. No? First time siya katag 8 pesos. Correct. 12 pesos ang increase. First time. In 1 week ang diesel, no? Maski sa imo man, sir, halin sa natawo ka sa kalibutan, first time na yung tag 8 pesos, 12 pesos, 10 pesos ang dugang sa presyo. 3 pesos si una nga taas sa dako na. Sa gasolina po nakatama grabe na kaling katabo once patama mo na siya and then eventually subong mahal na katama sa Malaklon maski utan sa Libertad pulpila nagmahal because of this. Yes, hindi maagwanta. Anyway, kay bay kundi nagnubo kita tinalikdan nga si Mana. So sa Martes bawion naman kay 8 pesos naman ang increase sa diesel. 3 pesos naman sa gasolina. So, bawi-bawi lang. Amo man gyapon, pinasalig ng buot ta. No? So, anyway, sir, pariyo na sa imo, subong diesel ang imo consumption sa imo salakyan. How much imo ma-save sa dalagan sang imo salakyan? As of now, bumuan, since dabo na mako-adjustment nga nahimo sa akon nga device, nakalabot ko up to 40% of savings sa akon nga fuel. Okay. Let's say sang una, sir, sang una ha, kundi makatughong ka 15 liters, 15 litros. Pila mo na siya kaadlaw
kag ikumparar mo subong nga may ara ka sang imo device na? Bali ang akon nga ginbasihan bumbuan sa savings ko abi no is sakto na siya no sa one week abi nga time Yes. sa 1 week abi baka ang akon yang usual malang ano nga road Konsumo. balay tindahan wala na siya no. So in 1 week time abi say baka ang akon abi magamit is 500 no sa every 100 and day ang akon nga magamit. So instead of 500 pesos a week abi average lang no. So maka less ko dira 40%. So that's around 300 no instead of 500 a week. So more or less makagamit ko siya correct. Maka-save ko mga 40% bit, mga 40% bit in a week. Oo, so grabe man sir no. Dako nga savings. So so dako man nga bulig. anong risk go sa sini sir? Anong risk? Okay, so far before ang mga risk na dire is ang mga leakage pala no, mga leakage abi sa nag-leak siya hindi na siya magkadto sa imong sa imong engine. Actually ang mga risk siya na matamat naman namon ang amo na siya isa ka risk siguro is ang engine later on kung hindi amo ang pag-set up kung hindi amo ang pag-configure mo may mga supon ba lang iyang mga valve na isa sa mga leakage later on na may masupon siya once nga hindi amo ang pag-set up mo pag-start. At the same time ang maintenance pero may normal actually may normal lang iyang ang problema ang setup niya then pwede wala na siya pwede mo malang ang maintenance siya is simple wala actually sa mga maintenance niya. So pareho sa imo sir, you've been using this for quite some time naman. So okay man ya imo sa lakyan. Okay man ako sa lakyan, wala man problema. Ang ginbaligya ko to gani ka sa lakyan before. Gasolina? Oo, gasolina na. So, ang nagbakal daw, tingala man gani no nga mo siya ka efficient ang iyang ang iyang nalabot kung ang efficiency of fuel efficiency na kalabot sa mga daan ng mga engines. Ang ako ni lakyan is daan ni siya. But then efficient gyapon okay gyapon ang performance. Ginasigi lang to gamit sir hasta subong atong gasolina mo nga car. Wala ko to galing ibaligya siya together with the device. Ang salakya lagi baligya ko ang device so ginbilin mo yung device mo sir. Ibilin ko ang device so kay tiya mo na bla na tendency nga wala kopya ko or whatever so wala ko ginbaligya. Together with the device. Kaya hindi naman pag-backload na device, so kung laging padala, baligya ang device. So meaning, nagbalik siya, pero efficient gyapon iya gas? I don't know na kung natutabo kaya after na bakalya daw, wala naman kami ka-istoryahan ay. So, okay sa gyapon, efficient sa gyapon, maski wala na siya sang, wala siya sang device? Device ang inabutang. Okay. So now, ang imo ni subong nga diesel, tidako gigatamang masave mo, pareho na. Ma-fuel hike naman pila nga daan subong kaina nakitaan ko pila ang diesel subong 64 no 70 to 64 something ang 62.50 ang correct. Per liter sa diesel 62 kay ang gasolina subong 66 depende ni sa gas station nga daan sir mayara ya gas station nga sus Diyos ko oo mayara ya gasoline station nga do hindi ta kainchindi nga ta ko malmahal gid na sa iya no? So kung ma-additional ka naman, let's say 62, ma-add ka 8 pesos, ma-70 naman ang diesel. Yes, ma-70 na sa... mapareho na sila sa gasolina kay 66 plus 3, 70 sila nga duha. So, siguro kung makapatughong ka 500 pesos, sir, ang imo na subong ya, maka 1 week kagyapon, sir, no? Yes, actually, ang 100 pesos na kung subukan, 1 liter siya, no? 1 liter, una, mga 2 liters na almost 2 liters pa ang 100. So, subong, okay, so, ang 500 ko siguro, which is, ang akong budget is 100 per day. Well, maybe ma-apektado man sa price increase. So, siguro ko 100 per day ang akong nga magamit. No? Maski pa may device ka, may saving device ka, sir? So, okay.
So amo na siya actually why pa ko bambuan ka testing na maliwat kaya ako kanhimo every time nga may mga amo ni siya naga-test ko bala sa akon nga sa akon nga fuel sa akon nga consumption. So next week ma-test naman ko liwat kung pila naman ang akon kung pila naman ang akon magasto with this new price increase. Sir, ang imo nga saving device nga ni, ano tawag mo sina, sir? Actually, may name na siya bambuan nga HHO, short for water, no? Duha ka H, isa ka O. Ito yung water is H2O mo, no? H2O. But then, so if you research na sa internet, ma-search ka lang HHO technology, then damo na siya, no? Damo na siya result na magawa. Kaya hindi mo lang na siya actually for fuel lang yung application. Pwede mo na siya actually mahimo nga stove. No? Pwede na siya mahimo nga stove. Instead of LPG gamiton mo using this device, since ka gina-break ang hydrogen and oxygen sa hindi nga device, so ang magwa sa sa stove is already gas form na of hydrogen and oxygen, so pwede na siya mahimo actually nga stove, which is also another form of saving ta naman for fuel nga nagkasaka ng permit. Oo. So, sir, inang ni gani, movable lang siya, sir. I mean, removable. Yes. Ano na tawag? Pwede siya ma-remove. Pwede siya ma-remove. Pwede siya ma-remove, pwede mo siya masailo kung di mo siya ibutang. In my case, kanit sa likod ko siya kinutang sa akong salakyan, kay mas tawahay siya bala. Pero depende sa imo, kung di mo na siya ibutang, pwede man sa trunk salakyan mo, anywhere sa salakyan nga, pwede mo siya mabutang, hindi siya hindi siya ma-disturb, mas stable siya. Anong maintenance na, sir? Dapat i-maintain mo, i-check mo every sir? Ang maintenance kasi is tubig lang ito. Kung ka lang tubig sa device mismo, butangan mo siya tubig, itap up mo lang siya kung buo ng level, may certain level ako na kami gina-maintain. So more or less, every 2 weeks, check ko lang kung ang level sa tubig, okay pa. Wali evaporate siya mo. Wala init sa salakyan, init mo sa panahon, so evaporate siya. So may certain level ako na gina-maintain. Sa akon sa mga unit, ang ginagamit is 600 ml nga tubig. 600 ml na siya. So after 2 weeks, siguro mga 10 ml na naidugang ko to compensate sa evaporation kag ma-maintain ang level. Okay. So, hopefully, though, gusto mo man sir i-share sa iban kay yes mabuan. Pwede good no, pwede gusto ko man sa i-share sa iban kay basi makabulig mabala kung makabulig sa akon, basi makabulig man sa iban. Yes, ako willing ko i-share kung sino gusto share sa akon or whatever nga pwede depende sa istoryahan na mo kung paano sila buligan. Yes, willing din. Oo. Kaya sa subong bla, amo gining pinaka-problem natin. That's why nga nagka-interest man kita nga mag-interview sa imo, sir. Kaya halos ka panumdum ang tanan. Subong ang kalabanan kung ano ang pwede natin mahimo para nga maka-save man ang para yun sa mga drivers, sa mga jeepney drivers, no? Kaya titibla doon nag-aagunto, gini subong sa kataas ang presyo sang gatong, tanan kita. Pero more so mga jeepney drivers, ang palangitan dihado, gid. Pwede gid ni sir sa jeep? Yes, taxi? pwede. Siya mabuan tanan nga salakyan, tanan nga internal combustion engine. Hindi siya pwede sa electric cars sa lang, basta internal combustion engine lang, pwede gid siya mabutang. Pwede na gid matakot. Oo, manual, sir? Manual or automatic na salakyan, mabuan pwede. Di tricycle ya, sir, pwede man eh? Yes, pwede gid, no? Mas efficient siya gani sa tricycle sa mga motor. Ay tuod ka, maski mga motor, sir? Sa mga motor, yes, pwede. Lain lang galing ang setup, lain lang ang design, kasi siyempre gamay ang motor kag ang tricycle. So lain naman na siya yung setup ang himuon ta. Tapos sir, ang mo lang yapon yung principle. Yeah. Ang speed sang salakyan, hindi ni siya affected? Okay. So, apektado sa speed nimo kay actually madasig siya bumbuan. Ang epekto sa salakyan abi na while abot na maka-save sa imong fuel. Epekto sa salakyan mo wala gadasig siya, no? Matugangan. Instead nga ang ginasoyop abi sa salakyan is only ambient air lang, no? Hangin lang. Instead siya siya medyo sa hydrogen. So kapag magitang hydrogen, siya combustible, no? So sa akong video nga ipakita ko lang nagalupok siya, nagasiga siya. So mo na siya ang hydrogen na nagasulod sa to. So ang epekto sa salakyan mo, nagadasig siya, nagapirsado. Amo na gani nga makasave ka mabuan because ang salakyan mo siya say before abi magpanilagan ka
tudo ang tapak mo sa imo gasolinador para wala both mo ng speed. So this time, jutay na lang ang tapak mo, nag-ano na siya, nagabutyog na siya. No? So mo na sang epekto sa lakyan. And then another one is ang iya bubuan nga ng exhaust, ang imong tambutso bala. Hindi na siya tama ka itom and then mas matinlo ang iyang exhaust. It's because nga ginapagawa niya is oxygen. No? So bali sa hydrogen na siya, an oxygen combination nga makadto sa salakyan. Ang hydrogen amo na siya i-burn sang salakyan together with gasoline or with diesel. And napagawa niya sa imo exhaust, imo tambutso is oxygen. So mas tinlo, no? Mas tinlo ang iyang exhaust compared sa wala siya ginabutangan. Okay. At least, sir, no, na-discuss mo ini sa aton para sa aton iyang mga kabombo. So, siguro kwaon ko na lang gidiya, sir, imo mensahe para sa gusto pwede mo masyaran sini, no? Okay, sige. Ti sa gobyerno, sir, pwede mo man ma-offer na nung pagkahimtang? Yes, pwede gud mabuhay kung ang government suportahan actually tugay na siya actually ng technology. I don't know kung ang government ay interesado, no, kay di kadabo na sa amon sa nag-obra sa here in the Philippines. Kung makakam up ka mo kay Daniel Dingel nga nakobra na sa 100% kaya mo buano, I think tama na siya kabalo. But until now daw wala pa man gid sa naka I don't know kung may na patent na o whatever ang kinano sa government. So sa akon siguro is kadamo na sang pamaagi, no? Kadamo na sa pamaagi para maka-save or makabulig or at least makabulig kita sa silang sitwasyon. So siguro jutay lang ang pagtuon, jutay lang as Filipinos pangita pagit ideya, no? Pangita pagit ways and means to save ourselves and of course maybe ka-help to sa government. Sa government naman, siguro ang ako mensahe is try to this time try to notice ang mga invention nga maganihimo sa mga Filipinos kay kadamo sa mga Filipinos ka mga manami na kadamo na sila invento nga makabulig sa ato sa gobyerno, but I don't know kung ang government as of now, no, para sa ako, no, I could not feel nga ang government daw interesado sa mga amo sila nga mga free energy or saving devices. Kaysa kadugay ng grupo namon, may mga grupo man po sa Filipino Inventor Society, daw wala din kami nakita sa support nga expected from the government. And sa ato siguro mga politicians who is running now for office, so basi tagaan nyo man atensyon ang ini nga mga talent sa mga Filipino, no? Nila kaya po kadabo kami sa amon. Actually, yung iba sa amon grupo mas maayok, mas nami pa or mas efficient or better ba sa akon o grasubok. So it's high time siguro to take a look and taga-atagid chance ang mga Filipino inventors na to showcase their talent para mabulikan naman and we can make use of their talent instead nga lain pa nga mga tawag, lain pa nga mga bungsod ang maka-benefit from our inventions. Okay, sige with this. Sir Ernie Ortizo Aconia, sir. Thank you so much for your time, ha? And thank you for sharing sining invention na hibaluan mo man para sa publiko because this is very timely sa ginapangatubang naton nga fuel price hike. Salamat gid, sir. Salamat Bambuan, salamat Bambuan Radio Philippines, salamat kayo sa opportunity. Salamat. So, there you have it. Ang isa ka instructor, isa ka professor sa university diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod nga siya inspired by mga amusin nga invention, no, nag-research, nagtuon nga ang tubig pwede mo siya gamiton para mas mangin efficient, no, ang paggamit mo, mas makakini ka, mas makasave ka sang gatong. It's either gasolina man or diesel, no? So, mayo gid, no? Sa aton yung mga kabombo, kay minsan kita na, no, maning nga kataas-taas nga daan sang presyo sang gatong, no? So, here comes Sir Ernie, nga mayara man siya kaugalingon nga invention, nga sa iyaya, pwede niya man ma-share sa inyo, sa mga kabombo naton, nga interesado sini. Okay? Sige, ma-pause kita for a while, pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa mga tupiko. Ato niya nga diskusyonan, drigid lamang sa Good Morning, Philippines. Stand by! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio
sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils, ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Time check, 16 minutos na nakaligat sa taknang alas 10 ang aga mga kabombo. Welcome back to sa kompletong tunan ng Good Morning Philippines. This time ato na ni padulungan ang aton nga mga bisita no kag bagong topiko subong aga no diri sa aton nga kompletong tunan ng Good Morning Philippines no. Subong tika ina na istorya ato naton no. Kaupod sa ina sa aton nga bisita kag kay bomboan nga ang problema subong sang gatong no.
do isa ini sa mga talaklaron subong sang konsumidores, no? Especially ang pagsaka sa presyo sang gatong ti subong semana sumugod Martes nga adlaw ti bulubantay naman ni ang natawag nga oil price hike. But subong in terms of pagsaka sa presyo sang gatong, so ang gobyerno may mga plano, no, may mga programa paagi man sa mga nagliligad pa actually, no. Kung nadumduman nato ng COVID-19 pandemic sa sulod sa 2 ka tuig, may mga programs nga provide man ang gobyerno sa aton, no, panghatag sa atong mga kultura di nga nagaproblema in terms sa mga panginanglanon sa sulod sa balay kag syempre sa glastuhan man. But ara ang ginatawag nga Department of Social Welfare and Development ako ng DSWD ato man sa subong chikaron kasi po may mga programa ni kaangay sang 4-piece, no, ang Pantawid program kag ang social pension subong aga ato man makaupo na ang duwa ka mga mapisan, no, nga mga katapo man sa DSWD Regional Office sa pagpanguna man mismo sa ilan nga regional director sa kay Miss May Rago Castillo, but subong gina-represent sila subong sang duwa ni ka mga mapisan, no, nga mga katapos ng DSWD nga sila ni Ma'am Bilen Gibusion nga muni ang Chief Division Chief sang Pantawid program kag kaupod sa kay Ma'am Miss Maricar Labinghisa, no, nga muni ang fall person sa social pension. Ato ni talakayon ipapatpata sa ila kamusta ng lakat sang 4-piece and with the social pension as of this time, mga kabombo. So i-welcome sila naton aron sa piyak linya atong mga bisita together with Ma'am Bilen and with Ma'am Maricar. Mga ma'am, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod niyo subong si Bombo Andrew and once again, happy Sunday and good morning. Sir, good morning. Good morning sa tanan nga taga pumuluyo sa Negros Occidental, especially dira sa Bacolod. Okay. Mga ma'am, salamat sa inyo nga tiyempo, no? Bisan sa Domingo, kamo diri ang nagupod sa amon para maghatag sang dugang nga impormasyon kag detalye man sa aton nga mga listeners in terms of this bulig nga nagikan sa gobyerno, especially paagi sa inyo, no, kag we know ang inyong trabaho subong isa kamo sa mga ahensya sa gobyerno nga pinakamasako, no, because nga naagyan kita sa pandemic and then with some other programs pagid nga nagapadayon na Ma'am Bilen. Bombo Andrew, good morning. Yes, ma'am. Good morning. Sa tanan gid nga mga sumulunod sang sila nga programa okay. ng Bombo Radio Philippines. Good morning Philippines, I mean. Yes. So sa tanan nga taga Negros Occidental, particularly Bacolod City, maayong aga gid sa inyo tanan. Okay. Mayo gid, no. Mayo gid nabatiang with Ma'am Bilen and with Ma'am Maricar subong diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod. Before ma'am, no, magasugod kita anay unahon ko anay sa bahin sa 4-piece kasi syempre 4-piece nagapadayon gid gyapon. So, Ma'am Bilen, mauna ko na sa imo, no? As the Division Chief man sang Pantawid Program. Ma'am Bilen, kamusta na subong, no? Ang status sa ato ning 4-piece or Pantawid, ma'am? Thank you, Bombo Andro. Yes, ma'am, no? you're welcome. So, nakalipay gid naton ano, ginadala tanay diri ang ngalan sang aton nga bugos nga persa sang DSWD Field Office 6 nga ginapamunuan gid ni Ma'am Maria Evelyn B. Macapobre, our Regional Director, and of course our 2 Assistant Regional Directors. Mayo gid Bombo Andro nga ginpamangkot mo nga musta ka sa 4-piece ano. As of this time, as of March 7, we are so happy to inform the public that in the whole of Region 6, we are serving actually a total of 332,071 households, no? Kung balikan naton Bombo Andro ang aton nga regional share sa national target na 4.4 million, na 325,436 lang supposedly ka households na overshoot na nato as of March 7, no. So nagapakita lang ini nga madamo paghihapon nga pamilya ang padayon nga ginaserbisyuhan kag ginahatagan gid attention sang ini nga programa. And of the 6 provinces in the region, so obvious man no that Negros Occidental gets a large share, no, at 133,061 households. So kung lang tawon naton almost 30% ang share sa Negros Occidental sa kabilugan nga coverage naton sa Pantawid or more lang siguro Bombo Andro, no, at 133,061 again households in the province of Negros Occidental. Ti hambal mo Bombo Andro kapangamusta kagid kung kamusta ang 4-piece sa Region 6. Yes, Actually ginahatagan naton subong sang attention kag busy ang aton nga mga field staff may kaangtanan sa graduation program naton sa Pantawid, where we are now actually into that direction nga ang mga Pantawid beneficiaries, no, especially ang mga ayo na gid man ang pangabuhi. So we are trying to pave, no, nga mag-exit sa program
by preparing them, of course, no, sa ilang pag-exit sa programa, dala na dira ang pagplano kag pagpakigistorya sa mga partner agencies, local government units, so that, no, with the level of well-being that they have achieved at this point of time, kamambal naton nga self-sufficient base sa tool nga ginagamit naton sa programa. So kung mag-end man gid ang engagement sa program within this year, masustain paghihapon ang development o kunang improvement nga dadala sa sininga programa. Of course, we are just one of the many interventions na ginahatag sa mga pigado nga pamilya sa aton nga nasyon, ilabi na gid sa Region 6. But we can also claim that for Pantawid, with the grants that we are providing, Yes. and at the same time with the assistance provided by the different agencies Mm. na nagabuligid sa pagpatigayon sang 4P, sila binagid ang aton nga local government units sa pagpatigayon sang aton nga mga local chief executives. So natigayon nato ng ini nga dalagid sang nagakaigo kag concrete nga improvement sa pangabuhi sang aton nga mga beneficiaries. If you won't mind, Bombo Andrew, Yes, ma'am. no? Just would like to share that as of March, we have already accounted 9,603 Wow. nga mga households naton nga gin-prepare gid for the exit sa program. Oo. And we are glad man nga of this 9,603, may ara gid concrete nga nag-improve ang well-being. But we cannot deny also that there are households nga nag-exit, Bombo Andrew, tungod Oo. nga wala naman gid sila sang bata nga eligible for monitoring sa program. Okay. But regardless of the status, be it improve ang level of well-being or wala na sang bata nga ginamonitor, the same ang process nga ginapatigayon naton para lang gid nga hindi madula sa hindi madula ang ginatag nga intervention sa programa after nga mag-exit na sila sa aton nga program. Bombo Andrew. Okay. Sige. So Ma'am Belen, no, so far amo ni siya ang figures, ang latest figures na provide mo sa amo na sa diri sa Good Morning Philippines. Sige Ma'am Belen, dugangan ko na karon ma-proceed ko sa kay Mama Ricar. Mama Ricar, good morning. Mabalik lang ko rin Ma'am Belen, no. Mama Ricar, for the social pension naman. Imo naman na di ang specialty. Mama Ricar, kamusta ang social pension? Yes, sir. Mayong aga. Yes, ma'am. Good Mayong morning. aga sa tanan. So, in behalf sa amon nga regional director, si Mama Maria Evelyn Macapobre, also sa amon nga duwa ka assistant regional director, si Ma'am na Delia Bagulcol and Evangeline Pulicio, mahatag ako subog no sang update since ginpamangkot mo to kagina ang Pantawid naton Pamilya Pilipino program. Kami naman niya sa social pension program, siyempre, no, ang Social Pension Program under the Republic Act 9994 or ang ginatawag naton nga Expanded Act for Senior Citizen, no. Actually, naga-provide kita sang stipend or ang ginatawag naton nga pension kada bulan nga naga-amount sang 500 pesos na siya, sir. Okay. Gina-provide na siya naton quarterly. Kay last year, October 2020, nag-provide ang House Representative no sa amon nga memo nga circular no nga number 16 na dapat i-urge na ang DSWD or the Department of Social Welfare and Development nga maghatag na sang quarterly nga payout. Busilingon kada 3 ka bulan nagahatag kita sang pensyon sa aton nga mga indigent senior citizen sa bilog nga Rion size. So igakalipay ko man kag we are so proud naman sir sa social pension nga programa diri no kay ang amon nga data as of March 25 naka 89% na kami sa amon nga panghatag sang stipend sa mga indigent naton nga mga senior citizen, a total of 325,191,000 ka mga indigent senior citizen sa bilog nga Rion size nga naga-amount na siya sir sang 4,886,500 pesos, sir. So, ang aton target sa bilog nga Rion size is 365,908 ka senior citizen, indigent senior citizen. Wow. So, amo na sir, nagabira-bira gid kami nga kabay pa sa matapos ining quarter sa March 31. Matigayon ang amon nga pag-conduct sang payout bisan weekend, sir. May mga field staff kami nga naga-conduct sang payout. Okay. So Mama Ricar, salamat gid no. Amo man na ang latest man gid nga information sa social pension. Sige Mama Ricar, salamat. Balikan ta kada, ma-proceed ko balik kay Ma'am Belen. Ma'am Belen? Balikan ta ka Ma'am Belen. Yes, Bombo Andrew. Yes ma'am, balik ko sa imo. Oo.
As of now, as na-mention mong 4-piece, sa inyong mga records, ma'am, paano nyo ni ma'am gina-identify ang isa ka mag-a-apply for 4-piece ma'am? Nga pwede sila ma'am. Paano ni ma'am? It takes for how many days, weeks? Paano nyo ni sila ma-approve ma'am nga mangin part sila sang 4-piece ma'am? Bumbo Andrew, Yes, ma'am. mayugid, no? This is again a reminder to all, no? Ilabi na gid sa mga naga-take interest nga mangin parts ng Pantawid. Una sa tanan, unahon tagid sa pagklaro that ang determination sang listahan sa mga households na potential for Pantawid, wala siya gina-generate sa regional office ng DSWD. Okay. It is with the central office through the National Program Management Office of DSWD. But let me start by telling that ang listahan nagahalin siya sa record sang listahanan sang DSWD, which if we can recall, the last conduct that we have, enumeration that we have, was last 2019. Of the records sa listahanan, ginadetermine balaan Bombo Andrew Yes, kung ma'am. sino ang pigado, kag diin mga pigado sa aton nga nasyon, Oo. sa aton nga communities. Out of the poorest of the poor nga list from listahanan, dira pa lang siya naga-take interest, nagasulod ang steps ng Pantawid, no? So first dapat sa listahanan, poorest of the poor, and from there ma-apply na dayon ang criteria sang Pantawid na may bata na 0 to 18 years old sometimes sang enumeration. Oo. Ikaduha, syempre nang willing gid Bombo Andrew nga magatuman sang kondisyon sang programa. And validated, no? After that, makonduct kita ka validation Yes, para ma'am. pamatud-an nga ang record sa listahanan, again, no? With the time nga nag-agi naman from the time of enumeration Oo. up to the conduct of the validation. So dira pa naton ginapamatud-an kung poorest of the poor gid man ang pamilya. But again, based on the eligibility check nga ginapatigayon sang National Program Management Office, Oo. ginapapanaog ang listahan per region, and then ginasubject siya Bombo Andrew sa Okay. validation. Crucial siya ang validation activity kay Yes, ma'am. gari pa lang bisan pa nga pigado pero hindi siya willing magtuman sa kondisyon sang programa. Diri pa naton gina-determine ka gina-affirm gid sa concern nga mga household kung willing sila nga magtuman sa sini nga mga conditions. And by then, i-register naton, i-validate naton, and then again balik siya for encoding and then approval sa level sang central office through the National Program Management Office of Pantawid. So kung nantawon naton Bombo Andrew, Yes, ma'am. just like last year when we have the replacement additional households, Oo. we've started actually last quarter last year, and subong pa lang na period 1 or month of February and March masulod ang first nga nga grant as an initial Oo. non-condition based nga grants naton as an initial grant after nga ma-approve ang registration kag validation sang aton nga Pantawid households. Bombo Andrew. Okay. So, Ma'am Belen, in terms of this, no, na-mention mo, nahatag mo to ang latest figures and mga beneficiaries ng 4-piece. So, Ma'am Belen, ang lakat sang sining system subong sa panghatag sang 4-piece, dapat ma'am, gid ka mo ma'am, no? In-aid gid ma'am, no? Kung dapat gid man bilang mga mangin beneficiaries sila sa 4-piece, Ma'am Belen? Yeah. Let's remember Bombo Andrew that Pantawid is a conditional cash transfer program. No? Okay. Ang paghatag sang cash grant sa Pantawid nakadepende siya sa kondisyon nga gintuman nila sa program. So bala naton nga may tatlo na siya ka sets sa health, Okay. education, and ang monthly na attendance sa family development session. Kung nantawon naton Bombo Andrew ang paghatag sang ini nga cash grants, bisan pa nga validated active kung hindi siya compliant base sa periodic naton nga monitoring. Okay. Hindi man gihapon makompleto ang grant nga mabaton. In fact, may ara man cases nga mga Pantawid households naton nga wala gid compliance sa aton nga program conditions, but of course damo man siya circumstances. Yes, ma'am. And ginapaidalom naton actually sa maid-id nga case management intervention, no? Ginaidida ng mga panimalay nga may record nga why compliance. Okay. Kay sa policy naton sa Pantawid, maglabot siya gani 6 ka bulan nga successive nga wala siya nagatuman sa kondisyon. Okay. Masulod na siya ang
ang intensive nga paghatag sa nagakaigo nga pagsubaybay. And kung maglabot gid siya 1 year actually Bombo Andro Yes, na ma'am. subject siya sa delisting process ang aton nga Pantawid households. Okay. Kaya crucial siya sa validation registration pa lang Oo, ma'am. nga klaro naintindihan kag ginapamatudaan sa mga panimalay nga matuman gid sila sa kondisyon sa program. Okay. Bombo Andro. Okay. So dapat ma'am in short, no, dapat hindi gid nila pag abusuhan ang natawag ni nga mga bulig. Ma'am Belen. Yes, Bombo Andro. Tama, Bombo Andro. No? Kagkabahin ina sa kondisyon nga ginagamit lang dapat ang cash grants sa edukasyon, pagkaon, sang kabataan, kag kung mag-abot ang tiyempo nga nagamasakit. Although gamay man lang siya actually, no? But with the services available, we are trying to influence and shape the behavior sang aton nga mga panimalay. Kay balaan naton nga kung gina-observe lang ang health protocol sang DOH, mambalgid naton nga ma-minimize if not totally eliminate ang kaso sa mga balatian sa aton nga mga panimalay. Bombo Andro. Okay. Sige. Ma'am Belen, salamat. Gid mabalik ko ta karon sa imo for some further pagiging mga questions and informations, no. Ma-proceed man ko sa kay Ma'am Maricar for the social pension. Ma'am Maricar, good morning liwat. Balik ko sa imo. Ma'am, Yes, sir. ang mga ma'am, ang pwede ma'am maka-avail ng social pension is maka 60 years old, mga senior citizens. But ma'am, paano, no? Same man nga process from the 4 Ps. Do may mga pag-id man kamo, may mga pag-identify man kamo kung sino gid man ni ang nagakadapat nga makabaton sa social pension, Ma'am Maricar? Yes, Sir Andrew, sakto ginang ginamba no, may medyo anggid no sang proseso pagpili no or pagpasulod sa aton nga mga indigent senior citizen. Do halos pareha sa Pantawid Pamilya Pilipino program naton, but there is a social pension, sir. Pag lapak mo 60 years old, automatic na iya, sir, gina-consider na ikaw nga senior citizen. But hindi na siya not necessarily nga makabaton ikaw sang social pension nga ginatawag. So ang mga requirements dira naton, sir, sa social pension nga dapat 60 ang imo edad, wala ikaw sang pension halin sa GSIS, SSS, sa kung ano manda nga klase sang mga insurances. Also, wala ka man sang permanent balasar nga resources, kag wala man sang mga nagabulig sa membro sang pamilya like mga abroad nimo nga nagahatag sa imo sang monthly nga fund or any bulig sa imo. Yes, Sir Andrew. Amo na siya ang mga requirements naton. Okay. So ma'am, subong kamusta ang inyo niya ma'am nga mga applicants, no? Nangin madamo pagid subong ma'am. Sa inyo nga mga observation, ang sa mga seniors, ito damo gid nga nagakinanglan subong ma'am. In terms bala sa ilan nga situation, sa ilan nga mga family bala, may kalabanan subong dan do naga pangabuhi nga sila na lang sa amo nga edad na tigulang na sila ma'am. May kabudlayan gid syempre makapangita sa ilan nga nang gastuhon bala, no? Sa sulod sa isa kadlaw. Paano? Ma'am, kamusta ang mga stories behind sa amo ni? Yes, sir. Siyempre, ang objective gid sang departamento no nga ma-elevate or ma-improve ang living conditions ang aton nga mga senior citizen. Also nga maka-augment kita sang daily subsistence nila para sa medical assistance or requirements nga ginakinahanglan nila. Actually, sir, as I've said kagina, no, may 365,908 kita ka mga target no nga indigent senior citizen. But sir, we are glad to inform man nga syempre sa padayon bala nga pag-validate, pag-conduct sang mga payout naton dito na hibaluan nga mas damo pagid gali ang dakilanlan. So we are lucky man, sir, no, kay may approve nga hatag sang additional sa aton nga mga senior citizen. But gahulat pa kita, sir, no, sang official. Yes, ma'am. Nga letter from the central office namon nga ma-provide kami sang additional. Although mahatag man kami na, sir, sang information sa aton nga mga local chief executive. Sa madugang ko man, Sir Andrew, no, inang ginhambal mo kagina nga kung paano kung ano na naya ang mga pigado pa nga wala nakasulod. May ara kami na, sir, sang mga waiting list. May ara kami sang waiting list sa kada banwa naton, sa kada LGU para maka-avail inang social pension. Kay for example, walaan, sir, may ara lang kita sang unlike sa Pantawid automatic na, sir, kung maka-apply sila, makasulod sila, but
sa amon sa senior citizen sa social pension, Oo. may target lang kita sir per LGU. So may ara lang kita sang waiting list dira, and kung may ara sang, like for example sa isa ka banwa may target for abi mga 2,000 plus beneficiaries. Yes, ma'am. Then may isa dira bi nga nag-transfer sa iban nga lugar or wala taman bi ginapangabay, may ara bi nga mapatay na. So that's the time sir, inang waiting list naton amo na siya sir ang gina-replace naton sa aton nga mga beneficiaries. But before kita mag-replace sir, gina-insure naton nga ara na siya sa generated list naton. Meaning to say, gid siya qualified gid Yes, siya ma'am. nga indigent senior citizen. Okay. So, ti Ma'am Maricar, kamusta? No, may mga stories man na dira every time nga nga mag-apply sila for the social pension. May aga-approach kina sila nga ang mga seniors. Ma'am, may araman iban kisa nga sila na lang nagapalapit dira sa inyong office. Paano ni ma'am? Kinanglan pagid sang upod nga maano sila bala? May sila, may mabulig man bala sa ila? Ma'am Maricar? Yes sir, ang proseso abisi na sir, may sa kada banwa nila nagakadto na sila sir sa ilaman nga mismo nga barangay senior citizen office. Yes. Then inang president sang inang barangay gina-endorse yan na sir sa municipal naman nila nga OSCA president. Oo, ma'am. So pag endorse na nila sir, may ara kita sang social welfare assistant nga staff from the regional office. Okay. Pag amo sina sir ang malista and ma-conduct sang validation, Yes, ma-home ma'am. visit na mismo sa balay sang nag-a-apply nga senior citizen. I see. Okay. Sige. Ma'am Maricar, salamat gid no. Ma-pause ko na sa imo. Balik ko na karon. Ma-proceed mo kay Ma'am Bilen for our 4-piece. Ma'am Bilen, balik ko sa imo, ma'am. Yes, Bombo Andrew. Yes, ma'am. I'm back also. Ma'am Bilen, well, very interesting kina nga muni nga mga interactions man sa inyo, nga mga topics. So Ma'am Bilen, sa 4-piece naman niya, may mga nabasahan man ko bala paagi sa muni nga programs ng government ang 4-piece, no? Ang iba nangin okay ang pagpangabuhi, no? So Ma'am Bilen, diri sa Region 6, kamusta ang inyong mga monitoring sang mga beneficiaries? Ma'am Bilen. Yeah, Bombo Andrew, siguro abal mo ka ginabalan mga mapisan gid kami ya, di ba? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Ginapamatudan gid na as pantawid workforce, especially our field staff and the rest of the DSWD staff. That's one of the many reasons actually nga nagahatag sang dugang energy sa pantawid workforce, no? Hearing and actually ginasulat we are writing, documenting actually Bombo Andrew sa mga istorya sa mga pantawid pamilya naton nga mga beneficiaries. Yes, ma'am. And very obvious naman no nga damo na gid man ang mga istorya sang kadalagan. If we're gonna take a look at the stories sa mga nag-graduate ng mga kabataan, highlighted for me Bombo Andrew ang struggle, and we're looking at it actually as an inspiration sa mga kabataan. Pakayo si pantawid is really for children. Investing sa children kag diri kun ka isa nagasulod ang usapin sang tianubi ang mga pasaway nga ginikanan. Of course Bombo Andrew, obvious na siya, we cannot deny that, and in Yes, ma'am. fact Correct. may mga cases kita nga gina-arrest, but you see hindi amo na kadali-dali sa part sang programa nga sentensyahan ng dayon nga i-delist ang ini nga panimalay kay we're looking at the children actually. Kaya diri nagasulod ang intensive na case management intervention sang aton nga mga workers para nga maintindihan gid sang ginikanan kagang epekto sini sa mga kabataan. Kun makatambong Bombo Andrew no, i-take ko gid ang opportunity kay actually naga-start na subong mga conduct sang graduation kay Yes, ginaano naton, gina-savor naton bala ang binulan nga supposedly sa regular ni Tani. Yes, Graduation gid man ni, Oo. just like the graduation sa school, Correct. deserve siya sang celebration. In the same manner that any achievement sa part sang pantawid, gina-celebrate gid naton sa Bombo Andrew, if only to inform the taxpayers and at the same time i-boost ang moral sang aton nga mga pantawid that achieving certain level of achievement of well-being sa pagpangabuhi, dako siya nga bagay kag gina-attribute gid din naton sa attention nga ginahatag sang national government. Kung makasaksi ka Bombo Andrew sa graduation where we have children nga nagahatag sang testimonies kung paano nakatapos, and you see hindi man malipod sa tanan damo mga flying colors nga mga kabataan naton sa eskwelahan, and in fact up to the licensure examinations, nagatap ang aton nga mga pantawid children, Bombo Yes, ma'am. Andrew, no? So ang challenge naton sa program actually, and in fact this is part of the partnership that we've been
having with our different national government agencies nga Okay. hatagan man sang priority ang aton nga mga pantawid graduates. But of course, we do recognize naman restrictions kag limitations sa parts ng civil service, no? In terms of experience and all. But it's good that our partner agencies are also open, especially sa DepEd, no? Damo kita mga teachers na mga graduate sa pantawid kaga very open kaga we've been in open communication in fact with our DepEd partner. Kag nagahatagid kita sang list so that kung may mga opportunities matagan man atensyon ang aton nga mga pantawid graduates. So balikan ko ang pamangkot mo Bumbuandro. Yes, ma'am. Yes, damo kita na sa mga istorya. Kaya nga kung may magwa ang istorya Bumbuandro nga pasaway, gasakit gina ang palipusoon namon kaysa tuod-tuod lang. Yes, ma'am. Kung nang tawon nato ang pasaway sa bilog nga region, way na siya gani kalabot 1% Bumbuandro, but you see just like the rest of the stories mga like Kamatis, kung may dunot gani, madunot man ang iban. But you see, let's treat pantawid as really a serious endeavor. Yes, kag yes. ginatagan gid sa nagakaigo ang attention kag seryoso ang epekto sa tagsa-tagsa ka pamilya Bumbuandro. Okay. So Ma'am Belen, ang 4P subong pipadayon gini ma'am, no? Padayon. Especially ma'am, kamusta ang inyo din nga pag-monitor din ma'am sa may Negros Occidental, ma'am? Sa Negros. Yes, ma'am, continue. Sa Negros Occidental, Bumbuandro, syempre ang workforce naton spread man siya per LGU, may naka-assign kita nga mga staff. Ang Yes, challenge natin sa Negros Occidental actually Bumbuandro, Oo. and that's also region-wide, and in fact I would like to believe as per record nationwide naman ang phoning sang cash card Bumbuandro. Oo. And by mentioning that, I am taking this opportunity again to remind our pantawid Yes, ma'am. the cash cards or the ATM nga ginhatag sang gobyerno sa land bank through land bank, economic empowerment tool siya. If we Correct. can use that to negotiate sa mga emergency situation naton, I think that's a very good sign. But having that stayed sa mga nagapautang kag hindi na naton ma-reconcile kung pila na ang utang, so hindi na naiya maayo nga klase ka sitwasyon kag amo ni subong ang ginatry naton address kag we are so thankful. May mga LGUs kita Bumbuandro dira sa Negros Occidental nag-start gid dira in fact, no? Yes, Ang ma'am. pag-initiate sang ordinance nga naga-caution gid sa beneficiaries and at the same time sa mga nagapautang nga hindi man paggamiton kag iabusar ang ATM, abusaran ang cash card sa mga pantawid Okay. beneficiaries. By policy, hindi gid siya pwede actually Bumbuandro ang prenda, no? Oo, Sang ini nga oo. cash card. Kay you see, this is owned by the government. Correct, Kag yeah. ini siya diri siya nagasulod. Kag this is exclusively for cash grant sa pantawid. But obviously, no, may mga cases gid kita nga may nagapahulam, nagapautang kani bulig na ina sa mga pantawid kay may sigurado man nga pangbayad, especially kung Oo. ang amount within the cash grants, especially kung ginagamit sa pag-eskwela kag pagkaon ka kabataan. But tani ano man naton ang the other side ba nga negosyo lang, interest and all makaginansya kita, tani ano man naton i-consider ini sa pantawid nga mga nagapalapit sa inyo. So buligan naton ang pantawid by making them empowered economically, but not to the extent siguro nga abusuhan naton ang aton nga pantawid through their cash cards, and that wala na sang puder ang aton Yes, nga ma'am. mga beneficiaryo sa cash card. Pero Bumbuandro, no, as a potion, kaya nga ambal ko ginatake ko ginang opportunity. Kaya Yes, you ma'am. see, once we have recorded and provided na nagakaigo nga intervention kapag istorya, Oo. kung hindi gid mamati, we do subject the cash cards, the ATM sa pag-lock o kung pag-declare ginapa-block naton actually sa land bank. Okay. So sa mga nagapautang sa pantawid, so this is really an information that you should take note of, no? Kag ginahatagan ginamon sang action. So hindi nyo gid magamit ang cash card once nga mapa-block namon sa land bank. Bumbuandro. Okay. Sige. So, Ma'am Bileno, subong tindo medyo, kaysa nagligat na, dito may mga reports nga nabato nga very rampant na ang prindahan sa mga ATMs for the pantawid. Sige, Ma'am Bilen, salamat. Mabalik ko da karon si Mo. Mabalikan ko ato ning social pension naman. No? Sa kay Ma'am Maricar. Ma'am Maricar, balik ko sa imo, Ma'am. Yes. Yes, Ma'am. Ma'am Maricar, no? So, as na-mention mo to kay ni Ma'am Bilen. So, kamusta diri ang inyo ning status diri sa Negros Occidental ang ato ning mga ato ning mga pensioners? Kamusta? Ma'am Maricar. Yes, sir. Yes, Sa ma'am. Negros Occidental, to update, no, may ara kita sang 46,699 ka social pensioner naton. And out of that target,
na kahatag na kita sang 39,384 ka mga indigent senior citizen sa Negros Occidental. And dara mismo sa may Bacolod City, sir, as of March 25 sang Friday, yes, naka 100% kita sang payout sa aton nga mga senior citizen. Okay. Actually, sir, okay gid, but ang challenge according kag ginaman kay Ma'am Belen, no, nga ang challenge gid mismo sa aton dira is especially sa among programa since kilanlan gid namon mag-validate, no, kay may ara gyapon sang may mga wala ga panugid indi ta nakisama likawan, no, may mga makasulod nga may SSS gali sila, may GSIS gali sila nga pension. Okay. So gina-validate sila naton, sir, and kung ma-validate gid kag nagapamatuod gid kay gang ginahimo namon, sir, ga cross match kami, ga coordinate kami sa SSS, sa GSIS, kag sa PIVAW man. Okay. Nautod ta, Bombolito. Okay. Nautod kita, no? Sige. Mga kabombo, no? Time check, 47 minutos na nakaligada sa taknang alas 10 ang aga. Sige. Balikan ta sila, no? Kay nga aton nga room for their interviews na ano kita, no? Na dula kita. Sige, mabalik kita sa ila. Mga kabombo, dugangan tani, no? Kag supunan taning talakayan naton in related to this mga programs nga gina-provide sa aton sa gobyerno sa atong mga kultura na pinagi sa Department of Social Welfare and Development. Mga kabombo, standby ka mo dira. Magabalik ko kag supunan ni naton pero antes na maghatag ko ni sa planet mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayo. Basta Radio Bombo! Time check, sumitay 1 minuto sa nakaligad sa taknang alas 10 sang aga. Mga kabombo, welcome back diri sa tong kapletutunan ng Good Morning Philippines. Kagpadayon yung kaupod, Bombo Franz Sandro Burgos, kag Bombo Ann Sindol Sorilla. So mga kabombo, no, supunan to naton ang talakayan nato, no, together with DSWD personnels. Kay Mama Bilena Gibusyon nga man ang Chief Division sang 4Ps or Pantawid Pamilya Program. Kag kay Mama Maricar Labingisa mo ni ang focal person, no, for the social pension. Mama Maricar and Ma'am Bilen, no, good morning, welcome back diri sa Bombo Radio Bacolod. So Mama Maricar, supunan ta to ang imo tong mga informations.
Ma'am Maricar. Yes, Sir Andrew, as I said kagina, no, Yes, ma'am. na kung mapamatud-an nga may pension ikaw monthly like SSS, SIS, automatic na sa Sir Andrew gina-delete gina siya naton, delist Okay. sa naton sa aton nga listahan. I see. Okay. Sige. Basta, Yes, Sir ma'am. Andrew, masugpon lang ko, no? Yes, ma'am. Atong kagina, bala nga ginhambal naton nga kung may ara man avail, like for example, monthly nga pension or ara sa SSS, pero gamay lang ang amount, and kinahanglan, gid. We also do a referral man na, Sir Andrew, kay may aside sa amon nga pantawid kag social pension nga programa, Yes. nahatag man kita sa mga assistants, other assistants sa aton nga mga beneficiaries. Kung hindi man sila maging beneficiaries naton, refer kita sa iba nga mga assistants natin. I see. Okay. Sige. Ma'am Maricar, salamat, gid. No? Ma-proceed ko kay Ma'am Bilen. Ma'am Bilen. Yes, Bongo Andrew. Once Yes, again, ma'am. good morning. No? So I'm again taking this opportunity no, para i-remind ang mga beneficiaries. Let's show to the taxpayers na Yes, deserving kita sang bulig sang gobyerno paagi sa pagtuman sang aton nga sa kondisyon sang aton nga programa. Kaglikawan gid nato na mga ginawi nga masaway kita sang aton nga mga katupad kag again no, mabalik lang kita nga may kondisyon ang program naton nga dapat i-comply dara na dira kung paano naton gamiton ang kwarta. And at the same time, let's maximize the support of the government. Let's initiate and do things para nga mag-improve ang aton nga pagpangabuhi, para nga makita ang konkreto nga ebidensya sang resources ang gobyerno ginahatag sa aton nga tagsa-tagsa ka pamilya. So Bombo Andro, no, sa Yes, liwat ma'am. and behalf sa ngalan sa bilog nga pwersa sang Pantawid Pamilya sa bilog nga region kag sa DSWD, madamo gid nga salamat sa sini nga opportunity, Bombo Andro, sa paghatag sa amon ni gayon Yes, nga ma'am. makapahayag sa publiko may kaangtanan sa aton nga implementation sang Pantawid Pamilya ilabi na gid sa province of Negros Occidental. Okay, sige. Ma'am Bilen, salamat, gid. And lastly, kay Ma'am Maricar. Ma'am. Yes, sir. Thank you again sa Bombo Bacolod, no, sa Yes, ma'am. paghatag sang opportunity nga mapaabot bisan sa inila nga platform ang amon nga programa. And challenge again sa amon para mag-conduct unlike sa Pantawid, ginapaagi na sa ATM, but to our social pension program, nagakadtugid kami yan, no? Nagahatagid kami physically sang amon nga cash assistance sa aton nga mga indigent senior citizen. So, ginapangabay gid namon sa aton nga mga indigent senior citizen na kabay pa, no, nga maging masulundon kita sa pagtuman sang aton nga payout quarterly, nga kung magkadto kita sa aton nga payout center, Yes. hindi gid magkalipat, no, nga magdala sang ilang pagkaon, kuyang-kuyang samtang nga nagahulat, and also i-practice naton ang protocols, no, sang aton nga mga LGUs nga ginapatuman, and hindi gid magkalipat nga magbalon man sang pag magsuksok sang aton nga face mask kag i-practice naton ang social distancing. Kabay pa nga malabot ta ini nga handom, no, nga matagaan gid ang tanan nga mga indigent senior citizen naton kag makabulig bisan papano sa ilang adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Okay. So salamat gid Yes, Sir ma'am. Andrew. You're welcome. Sa kahigayonan. Okay. Sige. No, Ma'am Bilen, Ma'am Maricar, salamat sa inyong atsyempo and have a happy Sunday. God bless you. Thank you, Bombo Andrew, and happy Sunday too. Okay. Salamat, Sir Andrew. Yes, ma'am. Salamat. Sige, no, mga kabobot, ito nabatian ang mga mapisa, no, nga mga katapos ng DSWD, especially sa atong sa Regional Office 6, tuhoy sa ilan nga mga program, mga ginahandol, no, kangay sa 4 Ps and with the social pension. So, amo ni subong, no, ang gobyerno sa mga taxes ng iba nabi nila, guro din wala may ginakatuan. So, ari, no, may mga pigado nga makabaton sang bulig sa mga buwis ang ginabayad naton, no. May syempre may balikid kag makita man naton kung ano ni ang mabulig man para sa ila, mga kabobo. Time check. 56 minutos na nakaligat sa taknang alas 10 ang aga, mga kabobo. Standby ka mo dira. Kag may dugang pagkikita ang mga tupiko kag talakayan. Pero antes na maghatag ko na sa planing ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Radyo Bacolod. Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines para inyo kaupod subong iyang aga. Bombo and Sindol Sorilla. Bombo France, Andrew Burgos. Sige, na subong nga aga, Bombo Andrew. Yes, Parayon Bombo nato An. niya main kaupod. Yes, Bombo ano. So subong agad ito man ni makaupod ang isa sa mga advocates man Bombo An in terms of the community relationships man no. Paagi man sa ilaning nga mga tinutuyo subong no. Kag man sila subong Bombo An nga magpakilala or introduce man nila Bombo An ang ilaning nga mga projects subong no. Ang mga plano man nga makabulig sa pumuluyo ang mismo sa community Bombo An. So ari diri subong ang balayan no. Kaya ang balayan Bombo An isa ka Social Development Office no sa bayan man sa isa ka universidad diri sa siyudad sa Bacolod. Kag may mga nagkalain-lain sa Bombo An nga mga nga mga plano and programa no, especially sa volunteer formation, social awareness and advocacy, kag sa campus outreach assistance, kag sa institutional community extension Bombo An no, kag syempre sa mga environment and disaster risk reduction management. Actually nagabulig man sa Bombo An sa mga affected sang disaster bala, especially bagyo no, kag kung ano pa gid Bombo An nga mga kalamidad na maabot diri sa aton, especially diri sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental Bombo An. So subong di may mga programs ni sila no, ara man sila Bombo An to expand to discuss no ang ilaning nga mga intentions sa nasiling ning program or amuni ang balayan subong Bombo An. So subong ato man ni makaupod sa piya ka linyas ni Mama Mary Grace Gonzales no, ang isa ka professor man sa USLS kag si Sir Andre Bombo An no, nga amo ginadiri ang masiling naton bi ang nagapanguna man sa nasiling ni nga institution or ang balayan. Ma'am and sirs, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Ikaw po subong si Bombo An and Bombo Andrew. Morning, Bombo An and Bombo Andrew. Good to Ma'am, see yes, you ma'am. again. Yes, ma'am. Yes. Sir, good morning. Bombo Radio Philippines kag sa aton nga mga kabombo. Okay. Sige, no? So, Ma'am Mary Grace and Sir Andre, thank you gid sa inyo nga tiyempo. So, dire kita, no, sa balayan, no? Ano ni siya gani, Ma'am Mary Grace and Sir Andre? We know naman si Sir Andre, gini ang dual verse gid dire, no, sa amuning topic and information and related sa inyo ning mga plans, no? Sir Andre, pwede mo ma-share sa amon, no, ang balayan? Sir Andre? Thank you gid Bombo Andrew, no. Pagsaliwat may aga sa tanan nga tagpalamati kasi nga nagalantaw subong sa aton live sa Bombo Radio Philippines. Ang University of St. Lasal no, nagapatigayon nga kag nagpaninguha agud nga mag-extend sang iya kaugalingon hindi lamang sa aton nga mga membro sa university kundi subong man sa pagpatigayon sa mga programa sa aton nga mga partner communities. Ang Balayan Social Development Center, ang social development arm sa university na santo sa vision mission sa institusyon, gintukod agud sa pagpatigayon sang bulig sa aton nga mga kaupod no, hindi lamang sa syudad sang Bacolod kundi sa nagkalain-lain man nga mga syudad kag munisipalidad sa probinsya. Ilabi na sa mga kinahanglanon sa aton nga mga utod nga pigado kag wala sa natahatagan sa oportunidad agud nga makabangon. So ang Balayan
may ara ang nagsari-sari ng mga programa sa na-mention mo na Bombo Andrew, no? Yes, sir. Agud nga mapatigayon ang pagtubo sang ihibalo sa mga nagakatabo sa aton sosyedad, sa pag-encourage nga dapat kita magtaya sa aton galingon, agud mapatigayon nga mabuligan ang aton nga mga utod, no? Sa subong may ara kita 7 ka barangay sa Bacolod nga aton gid nga partner sa malawig nga Mation. Meron man kita mga partner sa iban nga mga syudad kag munisipalidad sa probinsya katulad sa Bago, Pontevedra, kag sa malawig ng Kawayan. So ang programa sang Balayan, na mention mo na, may ara kita volunteer program para sa aton mga estudyante. Kung sa diin nga gina-integrate nato ng estudyante sa community, kag makita nila ang sitwasyon sa mga tao. May ara makita programa sa mga faculty and staff, ang naginadala naton sila sa community agud nga mahatagan sila sang tsansa nga ma-transfer kag ma-share ang ilang mga skills and talents and resources angot sa panginahanglanon sa komunidad. Kag medyo madamo nga programa sa subong, ang isa gid naton nga ginapatigayon nga programa, of course bag-o lang gid kita ginlabyan sang bagyong Odette. Yes, sir. So nag-extend kita sang bulig sa aton mga partner communities, halin sa San Carlos all the way down to Hinubaan. Isa ini ka tion ang Balayan, isa ka sanga sang university kung sa diin muna mapatubo nato ng awareness sa social realities, ma-encourage naton nga maka-affect kita change sa kabuhi isang iban, kag sa gihapon ginapadayon nga kung magtingob kita bilang isa, masawat naton ang mga panginahanglanon sa atong komunidad. Okay. So Sir Andre, no, ang amuning nga mga tikang mansubong, mayo kay do nangin madamo ang inyong mga purpose, no, especially to help the community. So Sir Andre, ano pagid ang inyo pagid nga mga possible pagid nga mga steps diri subong, especially diri sa may sa amuning nga TO, no? Sir Andre, may mga plans pagid kamo? Thank you. Ang University of St. Lasal, no, isa sa mga eskwelahan nga membro sa aton network of Lasallian schools sa Philippines, no, ginatawag naton De La Salle Philippines. Kag isa kita ka membro sa ginatawag nga Lasallian Justice and Peace Commission. Kung sa diin, may 4 gid ka major naton nga ginatutukan nga mga programa. Una, ang poverty reduction. So sa ina nga pamaagi, ginadala nato ng aton nga mga resources sa community agud sa pag organize kag sa pag-develop sa community to be resilient, to be self-sustained, self-sufficient. So nagapatingayon kita sa livelihood programs kag iban pa. Ang isa pa gid ang youth at risk, kung sa diin ginatutukan gid naton ang mga pinahanglanon sa aton nga mga kabataan. Kag ang isa sini nga programa nga gintukod gid ni Lasal, ang aton nga Bahay Pag-asa Youth Center, kung sa diin nagapatigayon kita sang pagreforma kag sa pagforma sang aton nga mga children in conflict with the law. Kag ang iban pagid nga kinahanglanon sa kabataan sa community. Another one is good governance, wherein we engage our local government unit in terms of policy, influencing policy making, policy lobbying, kag nagapatigayon nga nagapagig-istorya sa aton gobyerno kung ano pagid ang mga kaayuhan nga mahatag na serbisyo, hindi lamang sa mga eskwelahan kundi ilabi na sa mga kabataan kag sa mga komunidad naton. Kag ang katapusan, ang aton nga advokasya sa environment kag sa disaster risk reduction and management. Sa nasiling ko na, ginapatigayon nga ang community naton ginaporma kag gina-develop nga mangin resilient sila sa pagatubang sa anuman nga mga pagtilaw, ilabi na sa mga disasters. So sa subong, ang isagid kam dako nga programa sang Balayan, ang university nagpartner sa Philippine Business for Social Progress sa programa nga The Hunger Project. Kag sa subong ginabalay naton ang aton nga mga presentasyon para sa probinsya sa aton ginatawag nga Negros Occidental Nutrition Alliance.
kung sa diin ginatinguan naton nga matipon ang kusog kag pwersa sa mga nagkasari-sari nga civil society organization kag NGOs sa pagsabat sang issue sang hunger, malnutrition and food insecurity in the province. Sa subong kadamo gid kita sang mga nangin partner na mga foundation kag association diri sa probinsya, ga-create kita sa aton nga provincial roadmap. Yes. Lantawon kung diin gid bala sa probinsya ang may mataas nga mga issues sang stunting, sang malnutrition, kag sang food insecurity, agod nga makabulig kita patigayon kung ano ba lang maubra sang tagsa-tagsa ka organisasyon both individually and collectively sa pagsabat sila. Okay. Sa kay Ma'am Mary Grace Gonzalez, Thank you, sir. ma'am, bilang isa ka professor, paano natin gina-encourage ang involvement, especially sa mga kabataan, no, nga ma-involve naton ni sila, and paano na siya naka-help man sining mga kabataan nga gina-involve naton para nga magkadto sa community, Ma'am Mary Grace? Actually, for me on my end as a part of the University of St. Lasal, I think it was very lucky for me to be able to teach sa USLS, no? And at the same time, you all know that I advocate for animal welfare. And, I speak on behalf of the animals, especially the strays. The way that we do it is, especially for the class, I always included in my activities such as for the e-conferences because I'm under CBA, so that's Hospitality Management and Tourism. So what we do is we involve the students when it comes to the activities in certain topics that involves advocacies. So different types of advocacies because we need to engage students as well at the same time, no, to be able to, let's say, contribute, engage, and let's say help more within the society, and that they will be able to, let's say, create their own voice, speak out about certain topics. As mentioned, advocacies are very critical again within the community. So what we do is we engage students more. We explain, we elaborate more on what advocacies can help within the community and what it can do as well at the same time, let's say, to help their personal development. Okay. So Ma'am Mary Grace, no, ang sa amuning time subong, ito kadamo gid subong sa mga community problems. So Ma'am Mary Grace, ang sabayan sa balayan subong ano kamo nang gina-support pagid kamo, no? Paano niyo ni Ma'am to gather pagid more participants, especially small students? Paano sila ma-inspired to be part of this program, Ma'am Mary Grace? Usually because of the activities of Balayan, Yes, of course, they do have their own website page, of course. And then usually for freshmen, they promote it. They promote seminars and trainings at the same time. They invite as well, let's say, speakers, guest speakers to talk about certain topics and how to become volunteers, how to be part of the community, and how to help out people. And that's how they encourage students to engage in such activities, and especially the member and the volunteer. Okay. So, Ma'am Mary Grace, subong kamusta ang mga volunteers, no? Nagagrow man subong ang numbers, nagadugang pagid nga for the volunteerism, ma'am, nga open gid ang ilang heart to volunteer, Ma'am Mary Grace. I think the best person to talk about is Sir Andre because he knows very well how much volunteers he has currently right now. Yes, But ma'am. based on the engagement, I usually hear my students talk about Balayan. So remember I think we were here last a few months ago together with the students. We were talking about the event that we were having, and they were actually the ones who was telling me, Miss, can we give our, let's say, the donations, the extra donations that we have collected for the event, we can give it to Balayan so that they can contribute it in different organizations to help out. So they are aware, they know very well, and they're very much eager to help. Yes, ma'am. But of course, we need to maximize more on educating students, not only students, but people within the community that we have such organization. Okay. Sige, Bomboan, no? I think Sir Andre can tell how many Yes, ma'am. volunteers we have currently. Oo, okay. Sir Andre, no? So, kamusta ang number of volunteers? Dira, doon nag-grow ang numbers, no? Dira, Sir Andre?
Thank you gid no. Ang Yes, sir. sa subong tungod sa aton nga challenge no sang still ongoing naton nga problema sa pandemic. Ang aton nga mga volunteers ara sila na exclusive sa aton nga mga online engagement kay wala pa kita sang face to face. Kag ginatinguhaan naton nga as much as possible hindi sila anay magkadto sa eskwelahan to prevent further anyway amo na ang paglakta. But ang aton nga programa sa Balayan, Yes, sir. ang isa ang ginatawag naton nga Christian Service Learning Program kung sa diin gina-integrate naton sa curriculum sa mga subjects no sa mga kurso ang patigayon sa education information kung sa diin nga ang mga students will practice what they have learned in the classroom and transfer it to the partner community. But at the moment, we are limited to an online and virtual engagement with our community partners. Pero sa gihapon na mapatigayon, isa pagid ang aton nga mga nagkasari-sari nga campus student clubs and student government are also engaged no nga mag-encourage to do community engagement despite nga it's online. So we are hoping na sa next academic year, kung itugot, we'll have the time to really go face to face and go to the ground kay makita lang sa mga estudyante ang sitwasyon sa community. It's already a big impact in their life, in their education. Okay. During the Bagyo Odette, Sir Andre, how pila man ka, can we say, diri sa syudad sa Bacolod, ano kadamo, pila ka barangay ang aton nga nabuligan, and as well as sa mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental? Sa nabalaan naton diri sa Dakbanwa sa Bacolod, hindi gid amo na kadako ang impact no pag ang effect sang bagyo. Ang pinakadako nga impact nga nabalaan naton ara gid sa Southern Negros, labi na sa Kabangkalan down to Sipalay no. From the generosity of our donors, students, faculty and the rest, napatigayon naton nga maka-extend sang aton nga bulig kapin sa sobra 1,500 families no? 1,500 households. So more or less it's more than that in terms of the number of persons that we reach no. Ang isa sa mga pinakadako nga tatagan natin sa bulig ang Kabangkalan kung sa diin ginbaha sila, ang Sipalay kung sa diin nadula gid ang serbisyo sa tubig, sa kuryente. So from the generosity of our sister schools all over the country kag sa aton nga mga donors and alumni, siguro we were able to extend the help sa duha ka dioceses na amo ng San Carlos kag ang Kabangkalan kag sa aton gid nga mga estudyante nga na biktima sang nag-agi nga bagyo. And speaking sang help, Sir Andre, during the pandemic, may ano man ang Balayan, anong let's say contribution or something sang Balayan? Oo. Ang Balayan naga-operate as an office pero ang effort naton ara gid sa ngalan sa Bilog nga University. So sa pag sugod gid sang at the onset sang pandemic no, despite nga ginsira ginsira ang campus, from our resources kag sa nambal ko na sa bulig sang iban, naka-extend kita bulig sa aton gid nga 7 ka partner barangays. Naka-send kita bulig sa probinsya, naka-send kita bulig sa diocese, paagi sa Social Action Center. Kag ilabi na gid no ang pinakagintutukan nga bulig ang mga membro sang university nga naapektuhan no sang pandemya. Too many to mention ang aton ang detalye kung ano ang aton nga gin-extend nga bulig. Yes, sir. But we are always aware that in times of disaster, we make it our responsibility to respond immediately.
What, sir, pwede ko lang ma-clarify, ano ning 7 ka mga partnered barangays nyo? Diri ni sa Bacolod. Diri sa Bacolod, una, we have Barangay Villamonte, we have Mandalagan, Takuling, Singkang, Punta Taytay, Granada, meron pa po sa nalipatan. Okay, sir. But mga named barangays, sir, mga dalagko nga mga barangays sa Bacolod. Oo, mga dalagko nga barangay. Kay kag ginaano man naton, gina-check naton nga sila man ang may, this is coming from the city nga data as well. Sila ang may mas nagakinahanglan somehow. Correct. Kay dako population. Yes. Yes. No? So mas dira aton focus man. Okay. Pero estimate mo lang, Sir Andre, no? May mga pila ka families gid, especially sa mga partnered barangays nga na-mention nyo. Ang ginatan-aw nyo pagid bino nga possible man nga makabaton sang bulig nga halin mismo da sa inyo, sir. Ang aton nga engagement sa community, hindi siya isa lang gid ka ulobrahon, no? Yes, sir. Ang tanan naton nga mga colleges kung sa diin may ara kita 5. Okay. Kag bisan ang aton nga postgraduate, no, from the College of Law, College of Medicine, tagsa-tagsa ni sila may mga nagsari-sari na programa. Kag after sa aton nga needs assessment sa community, ginamatch naton ang aton nga mga buluhaton sa panginahanglanon sa community. Hindi gid ko maka-estimate sa number sang families kay it varies across time, no. Yes, sir. It depends really kung one is kung anong recommendations ang local barangay, kag it depends also kung ano ang makita nga needs sa aton nga mga grupo nga naga-assess sa ground. Okay. Sige, sir. Salamat, Ken. So, proceed ta kay Mama Mary Grace. Okay. So, Mama Mary Grace, no, as na-mention man ni Sir Andre, so subong may mga ma'am, may mga possible bing mga contributions to promote pagid, no, magkadugang pagid sang mga ideas and plans pagid, no, to expand pagid ang possible nga bulig nga mahatag sang balayan, Ma'am Mary Grace. May mga nagka-contribute man bis mga ideas, especially sa mga students, Ma'am Mary Grace. Actually, students, they do have a lot of ideas, Yes, and focusing more on the information about Balayan, as mentioned, Sir Andre would be the best person to talk about. But then, for me, on my behalf naman, I am more on focusing on the advocacy. So, focusing back more on advocacy, students, there's a lot of students who are becoming more aware and critical when it comes to helping out the community or be part of and be active within the community. So, and that's why I advocate more on correlating education together with advocacy. Why? Why nga gina-advocate ko gina sa Bambuan doon? Yes, ma'am. Bambuan. Because we need more people. We need more people to be part of NGOs. Why do we need more people, or even not even students? We need to spread more education about being part of an advocacy because it helps out in voicing out and people hearing what's going on within the community. Yes. Of course, we do have our own local governance. They can do their job. Of course, we trust in them that they can do it perfectly. But there are several more, let's say, improvements. And there's some more, let's say, ordinances, local ordinances that we need to apply. And I think the best people that we need to work on when it comes to education and more awareness and to be part of the community and be active, be loyalist within the community as Bacolod, no? Not only Bacolod, no? But also being a Filipino, are the younger generations. Correct. Are the younger generations. And it would help them out when it comes to critically thinking of what can I do to be part of the community, not only going to school, not only looking for a job when they graduate, not only waking up and enjoying life to the fullest, but of course serving their purpose, why they're here, because that's the purpose. By the end of the day, it's not only our personal lives, it's not only our careers, but as well as being part of the community. And it will help out, as mentioned by Sir Andre, Yes, lobby new laws,
lobby new ordinances, and it would create a far more stronger community. Correct. And it would always start out in schools, in the Okay. education systems, and providing this information besides our home, of course. Okay. Ma'am Grace, thank you, Gino. Sige, bomboano, maprosita kay Sir Andre. Sir Andre, how about, as naman, question to kaina, no? The Balayan is, ano pagid, no? We are, plan makabunga mag-expand pagid for the purpose and for the advocacy man sang sining nga program. So Sir Andre, may mga offer man dira, may mga contributions and mga suggestions man no? Nga pwede pagid ra ninyo ma-add up in terms sa mga advocacy sa nga Balayan, Sir Andre. Oo. Well, especially sa Subong, Yes, sir. nga malapit ang eleksyon. So, isa sa ginapaninguhaan ang pagpatigayon sa voters education sa nagkasari-sari nga partner nato all over the province. These are crucial times where we need to develop a sense of responsibility sa aton nga mga community, to bear in mind that this is not anymore just choosing candidates, but choosing the kind of future that we have. Isa sa dako gid nga ginapatigayon sang Balayan ang advocacy, ang social advocacy program na mention ni Miss Grace, no, sa nagkasari-sari nga issue. We need to expand Yes, sir. awareness among our students, and we need to mobilize them that from their awareness, from what they see, they Yes, are sir. able to judge and they are able to act properly. Is ko galit tapuson basi may magsunggod ang isa pagid ka partner nato ng Banayon. So na-complete ko na ang pito. Siguro ang isa ka ginapanawagan ni Balayan nga coming from the different sectors, we cannot be passive and idle nga mahulat lang sa initiative sa iba in terms of advocacy work nga tagsa-tagsa will do their own initiative and be proactive Yes, sir. in advocating about issues. Speaking, sir, sa voters education, I mean, paano nyo na, sir, himuon ang pag-edukar sa mga botante sa inyo estudyante or ma-reach out pagid sa community? Paano himuon sang Balayan, sir? Sa Subong, kadamo sang phases sang aton nga voters education. Kag hindi lang ni siya internal, ang kalabanan subong gid naton is to go to the different partner communities. Kag ang iban gani hindi naton ya sila nga official gid nga partner, no, like our staff, Balayan staff go as far as Kawayan, Isabela, La Castellana, kagapon nara sila sa La Castellana kag sa Kabakungan. Ang pagpatingayon sa voters ed sa community is to engage the people to dialogue. Mag-istoryahanay anong ilahandom sa pungsod, paano makabulig ang sa subong sitwasyon sa eleksyon, anong iya contribution sini sa kabuhi isang tawo onwards, after, no, and everything. It's really engaging the people in an experience-based vote, no, na hindi na sandig sa kung ano nga mga standards, but really ang standard is how their vote will affect their lives and the lives, no, of their children in the future. So basically amo gina ang ginapatubo naton nga ang mga tawo mag-istorya, magpabutyag sa ilang ibubunot, sa ilang mga damgo, sa ilang handom, kag kung ilang ginapanan-aw nga matabo sa pungsod, kag sa ilang mga panimalay. Okay. Sige, no. So, before we before we end the topic, no, mga idalang taminsahe una sa kay Ma'am Mary Grace, and then to get Addison man si Sir Andre. Ma'am Mary Grace, a message mo na lang gid, no? For everyone, especially sa mga students and for this organization. Ma'am Mary Grace. Thank you so much again, Bomboan, Yes, ma'am. and You're the welcome. Bomboan for having us here. And I think the only message, as I usually, tell everyone and educate everyone regarding advocacy, is for the students naman, we always have this, they speak very, very
loudly of their thoughts nowadays, especially with the help of social media. My only calling to the students is to make use of those thoughts, to those ideas, to those expressions in a better way, which means use it in a more positive way na it would help out communities. It would help out advocating on certain advocacies. So, like at times, students, they go through things, they go through stuff when it comes to their emotions, their situations, and it would really help them out speaking out about certain topics such as mental health, such as, let's say, kung anong ilang pinapanindugan, but it could correlate to certain advocacies within community. So, ang mahambal ko lang, be critical, be aware, educate yourself, and try to speak out and be a productive member of your community. Okay. Thank you, ma'am. Sige. Lastly kay Sir Andre. Sir Andre, Yes, yung sir. mensahe, sir? So in behalf ng Balayan, we thank you, Bumbuan Andrew, Yes, sir. for this opportunity, at least express nato ng unanong nature sang Balayan Yes, katong iya nga mga tuluhat ton. Ang amon gid lang nga ginapatigayon nga based on our programs and initiatives that each and every member of our community will be able to open their minds and hearts and eyes to see what's happening sa ila palibot. Kag paagi sa ila makita, matagaan sila sang tsansa nga maka-discern kag makapaminsar gid kung ano ang nagakabagay nga pag-interpretar sa nakatabo sa palibot. Kag based sa ilang nga judgment is that they will be moved to do something about it. Amo lang ang pinaka-importante, amo na ang principle sang aton nga discernment, to see, to judge, and to act based also sa standards sang values sang aton eskwelahan, sa values ginatudlo sang aton nga layi, kag sa values bilang tao. So hopefully we are encouraging everyone that wherever you are, whatever your status, you have the capacity to do something to affect the lives of others. Sa amo na siguro, sa madaming nga salamat. Okay. Sige. Salamat, kid. Ma'am Mary Grace and Sir Andre, thank you so much sa inyong time bisan Domingo nagupod ka mo diri sa amon to share your plans and programs man, especially diri sa buong Radyo Bacolod. Ma'am and Sir, salamat, kid. God bless you. Thank you so much. Yes, God thank you. bless. Thank you. Stay safe. Thank you very much. Sige, So, salamat gid, Bomboado kay Ma'am Yes, Mary Grace Bomboan. Gonzalez, kay Sir Andre Taga Mulila. sang Balayan. isang balayan. Yes. Okay, isa ka social development office. Mm. Sige. Anyway, Bomboando, mapos kita Yes. for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, may wind up kita. Correct. Before kita mag-wind up, sa aton nga pagpangalagan subong yung aga, dugang pagid nga mga tipiko. Aton man nga diskusyonan. Dahil lang geda, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Okay, sige, mabalik na sa aton nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Sa aton nga mga kauturan kag, sa aton nga mga kabombo. Para ninyo kaupod subong yang aga. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag, ako naman si Bombo Ansindol Sorilla. Bombo Andrew, syempre, pasalamatan nato ng ato niya nga mga bisita, subong nga Domingo. Of course, kaina, sa nambal na naton gani, kagabi, dungan, gini Bombo Andrew, ang ginpatigayon nga Grand Rally, no, sa tunga sang Grupo Progreso kag sang Team Ascenso. Ang Grupo Progreso diri sa Bacolod City Public Plaza, ang Team Ascenso dito naman iya sa Paglaom Sports Complex. Yes. No? So I hope na ulo ang pawanang tanan kay tagsa-tagsa may mga supporters man Bombo Andro kung nagpulaw diri sa Public Plaza, nagpulaw man dito ang Public Plaza gapula, no? Gapula. Ang Paglaom gaputi. Doperia, no? Pula puti. Pag ang nagatambong Bombo Andro, kung diri ka sa plaza, gasuksok man sila pula. Kung dito ka sa Paglaom, suksok man puti. No, sa Doperyahan nga mo sa pula sa puti. Oo, so dito gid no sa ato dito gid ja mamahibaloan no. Sa diin ka mo mamati. Kung sa diin ka, no. So anyway, sa mga supporters no suportahan talagang gusto ta. Ang ganahan, inahinay lang ta. Inahinay lang ta kay grabe subong niya. Kung makitaan mo, ang iba niya Bombo Andrew do maano gid sa ila ginasuportahan nga kandidato no. Relax lang. Ang iba ko sa reaction pa ginaihi-ihi. Oo. So husgahan niyo lang, no, Bombolito sa kadamon sang crowd. Husgahan niyo kung feeling niyo diri damo sa pula o diri damo sa puti. Okay, kaysa subong ginabaisan pa na mo. Mara kani mo ba ginawlat tablatog 70,000. Oo. Ginabaisan pa kung sino yang pinakadamo. Syempre sa mata nyo tanawon nyo di pa nyo man na matanaw nyo man na, no? At least gindulong na sa inyo sang bombo, no? Kung sa halin pa sang Marso 25 sang una nga adlaw sang campaign period. Di ba nag-caravan ang Grupo Progreso. And then sang Sabado nag-caravan na ng Team Ascenso. Correct. So, tikon palaba-laba kung ano dira. Di ka muna maghusga sina sa ato niya nga mga kauturan, no?
kung sino dira ang mabakod nga suporta. Kabalo ka ang tutuod pag nga suporta Bombo Andrew sa May 9 na na. May 9. Amo na ang the moment of truth. Yes. Sa May 9. So kung gusto mo gid kag ginasuportahan mo gid ang imo nga gusto nga kandidato. Te sa May 9 kadto sa presinto kag magboto. Oh, di ba si Bomboan ang budlay da ba si magtiklop. Oo. Kasi mag-end. Oo. Ang budlay pagidyaga patay-patay ka suporta subong basi wala ka man gaboto. Amo na da. Ano ka balbal ka do ka tululuwan ka na sa suporta. Gakaungan ka na sa suporta. Galing ka buto. Oo. Ang politika sa siyudad San Bacolod isa ni sa mga pinakasadya halin pa man sang una Bombo Andrew. Grabing dynamics, grabe ka intense. Kaga pasalamat kita maski ano ka init kag kasadya wala lang balaya sang nabalang do mamatay kay sa isig mo ka pareho kay lain imo ginasuportahan ang isa to lain man. So kabalo ka lang niya aba high level lang nga support. Understand man Bomboan loyal gid sila. But not to the extent na do manakit ka na. Do physical lang gid ba? Man-physical ka na. Personal mo or ma-personal ka na or malapak-lapak ka na sa imo isig ka pareho tungod lain ang ginasuportahan mo. Okay? Respeto. So ang Bacolod ni subong pula kag puti. Okay, din kada imo na na yan. And we respect that. Pula-puti. Okay? So ayos na ha. And ikaduha Bombo Andrew sa ato niya nga tupiko diri sa Good Morning Philippines. Yes. Very very important because sus na no, do magalaab na kita sa presyo sang gatong. Tanan kita actually luwas sa mga drivers, PUJs, taxi drivers, kay do sa ano bala Bombo Andrew, ginpatilaw ka lang sang rollback sang kaisa nga actually gani atong kaisa nga rollback wala niya pa napunuan ang price hike halin sang manog tapos ang 2021. Diba? Why gid nabawi? So imagine dako to dang rollback pero ang gin price hike sang tinalikdan amo lang tong ginbawi pero ang mga previous nga mga price hike wala. So here comes Tuesday. Sa Tuesday, 8 pesos naman ang price hike naton sa diesel. 3 pesos sa gasolina. Diba? So kaina do ka nami man Bombo Andrew no. Diri sa may siyudad San Bacolod, mayara kita yang nag-invent. Actually, inspired man siya, kaya nag-research siya, kaya may mga nakadiskubre na sila way back. Yes. So, gin-share sa aton, no? Gin-share sa aton ni Sir Ernie, Bombo Andrew, Sir Ernie Ortizo Acuña. Isa ka professor sa isa ka university, isa ka information technology instructor, naman niya, 2015, di ba, kaina sa ato ng mga kauturan kay sa ato ng mga kabombo, 2015, na-discover niya na ginto. Spin try niya sa gasolina, kag si diesel, dumayo man Bombo Andrew, no? Naghimo siya sa pamaagi, sang tubig, pwede mo siya gali, Bombo Andrew, matugong, but not directly. Sa ginatugungan mo sang gasolinahan or sang sa gasolina do. Ano tawag sina? Sa diretso dira. Pero lain gali, may ara gid siya sang device nga ginhimo nga dira mo ibutang ang water tapos amo na hindi yat ang tubig ang igatong mo syempre kinahanglan mo gatong pero makapakini siya. So na-discuss na to kaina anong possible man niya risgo amo sini so din nakadepende lang ina sa inyo because nagkagwa ini tanan Bombo Andrew tungod man sa kapamahal sang presyo sang gatong. May mga pamaagi bila Bomboan para maka supot-supot, may iba na itong mga kulturan. Siyempre, Bomboan, gakuloriit, yun ang kada isa sa aton. No? Kita gani mismo ng mga riding public lang, no? Gakuloriit. Why pa subong gasaka ang presyo sang plete, pero ang katong pa lang, pero kabalogit kita Bombo Andrew, sang domino effect sini sa mga nagapanguna nga mga balaklon, no? Di kung magsigi-sigi, ni pilagwanta sa mga drivers man, no? Tapos, kahinay pangadaan do hindi pangadaan makaabot sa ila direkta ang subsidy na ginatawag no kay do kadamo man sang ginaagyan kag do imbes nga makadto sa ila do iban lain ang ginakadtuan. Correct Bomboan. So that is why nga gidya dihado gid katama plus the fact pa Bombo Andrew sa COVID-19 pandemic di ba? Amo gid why ka nakabiyahe Bomboan nga do nakabatak man blatan
Nagaling ang isa sa mga talaklaron gid amuni ang pagsaka sa presyo sa gatong. Yes. No, yawan sila taklad actually. Sa nagligad tong Lunes, repetigayon sila sang untat biyahe. So duway gid gyapon mo one effect, no? Well, paano tan lang gini ang iban nangin ga positibo na lang paminsaro mumuan nga mga abot ang subsidy o kunang bulig nga nagikan sa gobyerno bumuan. Gani man. So that is why sa ato diya nga mga kauturan hindi na kita makibot. Subong pa lang, no? Mayo lang niya kung may kulo 4 kwarta ka Bombo Andrew. Gani. Mayo lang na niya iba niya makadto subong sa gasoline stations kag makapatugong kay tiya di pa maring i-save mo. Yes. No, like for a week naman yan, hindi ka makapatugong. But how about those Bombo Andrew ang kung anong kita mo today, especially sa mga utod natin yung mga drivers, amo nang itughong mo by tomorrow. So imagine na ang ano ni gani pagtawag ang jeep, di ba diesel ni? Diesel. So 8 pesos to 8 pesos and 30 centavos per liter ang increase sa March 29. Until sa period nga April 4. Kaysa April 4 naman siya, maliwat ang presyo depende kung manubo another week mataas. naman. No, dra naman ang mabalaan. Dra na mabalaan bumbuan kung manubo gid man bala o kung magtaas naman. Bati dugang naman nga problema. And sa gasolina, 2 pesos and 90 centavos to 3 pesos and 10 centavos per liter. Yes, correct. Ang diesel daan, tempo na din kalabanan ginagamit. Diesel gid ang tughong bala, ginatughong. Sa mga jeep, halabanan ng iban sang una Bombo Andrew, diesel ang gasolina sakyan kinaislan diesel kay mambat diesel lang ta kay makini-kini ta. Save be do. Na pero gali pag-abot sa chimpo naglala na. Grabe Bomboan ang term lang nila nga nag-skyrocketed ang price sa mga oil products subong nga hindi gid naton malama hindi ta kapangaman, no? So dapat tun-an gina sa mga eksperto kung paano ni Bomboan mapaganagan ang problema in terms sa pagmahal sa mga balaklon, especially sa krudo. Because we are all affected sa sininga pagsaka sa presyo. So, yung bata na gani, pareho ni kay Sir Ernie Ortizo Acuña, nakapaminsar siya. Hambal niya, before magsugod ang pandemic, actually, Bomboan, may mga amon ako sininga, mga na-discoveryhan, iya niya kaugalingon, man niya kung paano ang style niya, paano niya ang invention niya nga ni. Gapangita, sa paagi. So, nag-research siya. And makasave siya up to 40% sa fuel. Let's say, abi, sa isa niya kasi makagasto siya 500. So, because of this, ang iyang invention, makagasto lang yun siya 300 pesos. No? So, and he is willing to share sa mga kauturan natin. Grabe, no? So, kung si Sir Ernie, isa ka professor, isa ka instructor, nakapaminsar din ang gobyerno, ta makapaminsar man, suspendihon ta ng excise tax. Pagsuportahan bala Bomboan ang amuni bilang nga mga inventions, mga na-discover bala. Kaya syempre, kita man nagyapo maka-benepisyo sa amuna, no? Makabulig bala sa diri sa aton, sa mga pumuluyo, kung suportahan gini. Tani Bomboan, no? Yes. Tani lang. That's right, Bombo Andrew. Yes. And salamat sa kay Sir Ernie Ortizo Acuña. Yes, Bomboan, no? Salamat sa aton man nga mga bisita, especially sa DSWD Regional Office 6, no? Sa aton nga mga heads sang nagkalain-lain nga mga programs, especially sa 4Ps and with the social pension. So, salamat man sila. Very important kining roles ng DSWD. Kay sila gini ang ahensya sang gobyerno nga kumbaga ginasidiing sa mga kauturan ta, especially sa pag-abot sa social pension, sa 4Ps. Sa 4Ps, no, dibla nga mangin patas, ila distribution, kag maabot gid siya dayon. Oo, dibla sa subong nga tiyempo, taas gasolina, nag-agyan kita sa COVID-19 pandemic. So dapat very prompt ni gid ni sila ya kung bagaya nga mangin epektibo kag mangin efficient sila sa pagpanagtag sa ni Bombo Andrew. Yes, correct kid, no? Tingi bandaan Bomboan nagaingos tong mga driver nga papasalig lang, way gyapon nag-abot. So, ring DSWD makita naman bala Bomboan nilang serbisyo. Nga nagatrabaho. Nagatrabaho gid sila. So, salamat liwat sa Ma'am Belen Gibusyon kay Ma'am Maricar Labinghisa sa DSWD Regional Office 6. And lastly Bomboan, no? Salamat sa atong mga bisita, especially sa bahin sa Palayan, nakopod sa isa ka professor ako manunudo kay Ma'am Mary Grace Gonzalez and with the director sa Balayan Bomboan sa kay Sir Andre Tagomolila Bomboan. So, padayon lang sa inyo ang mga advocacies and pagbulig sa komunidad
Yes. Kag may ano man abumuan, may balik gina. Basta Kalaban kanami man because kay involve ang mga kabataan, Correct. gina-train man gid sila nga mangin involve nga makabulig sa community kaya mo na yung pinakakinanglano nato subong no. Kumbaga kung sino tong wala no dapat buligan gid kag at the same time nami man because ang ining advocacy bala para sa voters education bala. Very, very important, no? Nga may nag-organize, edukar tang aton nga botante, nga hindi lang, di ba, amo man gid ning kinanglano naton diri sa Pilipinas, no? Nga not because nga maboto ka tungod kun galabaw ang giring daya sang kwarta, no? Correct. But because, Bobo Andrew, nga amo nang dikta sang imo tagipuson, kag konsensya mo nga para sa imo, he deserves that kind of position. He or she deserves that position. Kwalipikado siya. Kag hindi lang siya kwalipikado, ang interest niya, kay anong mo muna ako qualified kung kisa ako ng interest mo, enrich mo lang kaugalingon mo, nga mga awat ka lang niya sa gobyerno, hindi man amo sina. But because deserving siya, kag makita mo nga ina nga tawo makatrabaho gidiya para sa interest sa mga pumuluyo. That is why nga namian kita sini nga mga grupo gina-invite kinato na sila because gapati taya nga maka-help din sila sa community. Correct it bumuan. Bisan sila lang ang mga efforts lang no? Yes. Mga masiling nato biway gid bala sila sang dagko nga mga support or ang ilang mga funds hindi kita muna bikan dagko nga makahatag gid sang bulig sa kadam-an, makahatag sila bumuan. Pero galing limited lang gid bala kay syempre limited man ang sources, ang finances, no? So, well, at least bala bumuan ara gyapon nag-exister ang muni nga mga tinutuyo sa komunidad nga mga bulig gid sila without any expecting in return bobuan. Yes. So puno-puno gid mong buandro nga ato niya nga pagpangalagad subong yang aga. Diri sa Good Morning Philippines, sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Standby na kamo ha sa pagpangalagad sa gitara sa bombo, maging kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon, kami ang inyo, mga alagad. Bombo Franz Andro Borgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Welcome sa palatuntunan gitara sa Bombo, Pizza 27 sa bulan sang Marso 2022. Supod gapon sa inyo anchorman, sa inyo alagad sa siniyang oras, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagnang alas 2 sa paglingaw sa inyo sa siniyang udto, samtang nga nagahilay-hilay kamudra, samtang nga panyaga, kagang iba nagapreparar sa nga palanyagahon. Yari na ang palatuntunan nga magalingaw sa inyo. Ang palatuntunan gitara sa Bombo. Magadulong kita sa mga matahom nga mga lalantunon sa kahapon kag karon. Labi na gid ang mga importante diri nga matamyaw pag nato ng aton nga mga maokod nga mga tagpalamati. Sa bisan di man kamo nga bahin sang kalibutan basta may internet lang. No, kay naka-connect ang inyo yang telepono o kon computer man kag naka-log on kamo sa Facebook
no, sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod kag subong man YouTube channel, no. Makita ka babatian man kita diri sa palatuntunan gitara sa bombo. This time mga kabanan, antes naton kantuan ang aton nga mga talamyawon. Diri kita anay diri kita anay banwa sa aton nga pagdulot sa inyo sang ang pangimbukada, no? Pangimbukada mga kabanan nga lalantunon para gid sa inyo tanan. Ang ambanon nga may tigulo Faithful Love. Okay, mga kabyanan, inyo nabatian ang lalantunon nga may tigulo Faithful Love. Nagdulong siya sa oras 19 minutos ang nakaligad sa taknang alas 12. Yari na ang aton nga mga talamyawon, tanaw naton abi sa aton nga sa aton nga YouTube channel si Cora Ginsataw, Course Ginsataw. Good noon na bumbudan. Happy listening kay tatay kag Cap William Flores. Nanay Nilia, banak ko nga si Sandro, kag Tioy Ruming Salinas, kag sa tanan nga mga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, Pulupandan. Salamat gid. Ang pagpanamya ulit sa kay Cora Ginsataw. Kag ari pagid ang dugang nga talamyawon
ginatamyaw man si Julius Unyadya, Junel El Banbuena, General Lupi Vidya, Board si Erasmo Rosindo Escobar, kag subong man Rodito Badjan, kag subong man Fred Dison and Nunoy Gascon, kag Judge Remy kag Purita Octaviano. Greetings coming from Tony Oquindo. Ang request dandansoy, kag subong man inday ng buhay ko. Okay. Diri kita na sa dandansoy, no? Ari na ang ambanon nga may tigulo, dandansoy. Okay, dandansoy, ang ambanon nga nangin immortal na ini, no? Nangin immortal matapos nga sa malawig na nga mga panahon, sa malawig na mga tinuig, padayon nga ginakanta, handed down from generation to generation. Ang pagkanta sila batian sang aton nga lulo kag lula, nga ginkanta sila ginikanan. Ginkanta nila para sa aton ginikanan man, sa uli ginikanan ta nagkanta man sa aton, sa uli kita man ang nagkanta subong sang dandansoy. Ti kun may mga kabataan da nga mga millennials nga nakaagi nga ginkantahan sang ilang iloy o kun amay man sang dandansoy, posible amo man ikanta nila sila mga kabataan. That's why wala sang kamatayon ang ining ambanon nga dandansoy, nangin immortal na ini, banwa. Ti sana all immortal no nga way nagakadula. Okay, 24 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo, no? Gitara sa bombo, kag libre man kamo nga magkapanamyaw. Amo na ninyo kagayunan nga magpanamyaw. O isang sa aton nga mga kauturan, sa aton matik palamati kung magprograma ko bala bumbuanay sa udto, do kung may mga gusto nyo nga tamyawon, do medyo alang-alang na siya, no? Medyo gina-acknowledge ko ang inyo nga padayon nga pagpamati, pero tingbanay lang kita ya panamyaw diri sa Domingo, no? Amo lang ning tion nga magkatamyaw kita kun Domingo lang. May lang nga pagpamati da sa nagligad to na may nagkwanto may nagpa-shout out dito sa Phil Rice, no, nagagarding kuno to siya sa Phil Rice. May lang nga pagpamati dira, no, sa inyo dira. Kag subuman sa mga malabyan naton sa may maasin, sa may overflow, no, may lang nga pagpamati mada sa inyo. Good PM Bombodan, request lang ko Rosas Pandan
Kagrit lang ako kay Maricel kag Gloria Roldan. Salamat ari lang kami di sa Central Hawaiian. Salamat gid Bumbudan from Anisita Gamboa. Bumbudan naga-monitor man ang amon rescue team, volunteer. Diri lalo na si Roslyn Flores, Daisy Maghari kag Arnold Agusiho. Okay, sige sa dinis sa Pulupandan. Okay, sige. May lang pagpamati man sa kay sa amigo ko si Agustin, si Engineer Agustin Graho. Bao nakita kong bata niya sa nga nahiligan to. Sa may isa lang kay area. Siya daw nalipatan mo na si Tatay Tamyaw. Singkuti kay way man ka mo nagatik sa akong di kaga. Pero sige may lang subong kay nadumduman ko. Mr. Okon Engineer Graho sa kay Agustin Graho. May lang nga pagpamati dira. No, kung magkalugar kag maayo ang panglawason kag way na pandemic, mabanding-banding ta. Okay, sige 27 minutos na kaligad sa tag ng las 12 palayo ko mga nagpamati diri mga kabayanan sa palatuntunan gitara sa Bumbo. This time ang ambanon nga may tiulo La Paloma.
Okay, La Paloma. Padayon ko muna kapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Good noon, bombodan. Pa-request lang ko tani Somewhere, My Love. Kaglihog tamyaw sa tanan nga taga Concepcion, Talisay. Joker is paras gali sang Concepcion, Talisay. Okay. Sige, salamat gid. Kung may lang ang pagpamati na sa kay Joker is paras. Kag sumuman sa kay Tidi Tokeri. No? May lang ang pagpamati mandira. No? Kag ang iban pa nga mga greetings karon dugay-dugay, no? Si may request pagaling nga Rosas Panda, no? Si Anisita Gamboa, no? Ang iyang request Rosas Pandan kag ginatamyaw niya ang si Maricel kag Gloria Roldan. Siya sa Central Hawaiian. Okay, iyang request Rosas Pandan. Pero may pagid request niya Somewhere My Love. Okay, tanaw naton abi ang aton nga Somewhere My Love. Unaw ka na ang Somewhere My Love, no? Kag tapos ang Rosas Pandan. Okay, Somewhere My Love, 34 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 12 sa Udto. Katapos na kamo panyaga. Kung nakatapos sa panyaga, ti mayugid, no? Kay namin na ginidayon ihilay-hilay. Okay, sige. May ara kita pag isa ka request nga Rosas Pandan. Bumbulito, ang aton nga Facebook okay lang. Kaya hindi man ko di ka-access ang ako ng Facebook. Ang ginalantaw ko di subong ang YouTube channel. No, gusto ko tadi ma-check ang sa Facebook kay basi damo to balas ang mga greeting subong. No, hindi ko ma-access dire. Okay. Ang aril lang diyo mabasa ko ang mga greetings ang amo ang sa YouTube channel, no?
Din ano to ganing isa ginaka-request. Okay. Ti dito kiri mayong hapon mumudan gapamati kami diri sa barangay Sagasa. Tamyaw ginatamyaw ko si Zinaida Suspen, Unggok Suspen, Sancho at family and Noli Anayan, Cynthia Araneta, Titing Aguirre sa mga Samaaw. Request ko na yun, I miss you so. No? I miss you so. Okay. Ipa-check kay Bumbulito ko na ng I miss you so kung may arada siya. Kag si Leo Baygar Bumbudan, mayong hapon ng di ko greet sa nanay ko si Patricia Baygar, si tatay ko si Amando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. From Leo Baygar. Okay, sige. I miss you so, Bumbulito, basi pwede mo ko na mapangitaan subong. O, karang dugay-dugay. Kay isunod naton pagkatapos ang ambahanon nga may tigulo, Rosas Pandan. Okay. Okay, Rosas Pandan, nagdulong siya sa oras, 40 minutos banwa, ang nakaligad sa tag ng alas 12. No? Medyo may problema gawa nga ton. May problema gamay. Ito yung Facebook Live. Pwede ka mo makabutang sa inyong, o kung makapadala sa inyong mga mensahe, mga greetings sa YouTube channel no, sa nga Bumbo Radio Bacolod. Kay dira ang naton mabasa subong ang inyong mga greetings. Okay. Sige. Inyong mga request.
ang I Miss You So, Bumbulito, Paliw Kubi, parang di sa kay, sino ka nag-request ng I Miss You So? Okay, nalilipat ko sa nga nag-request ang I Miss You So. Si Kwagali, si Teddy Tokeri. Okay, yari na ang banon nga may tigulo, I Miss You So. Okay, I Miss You So. 43 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 12. Ari na okay nang aton nga Facebook live, no? Kaga pwede na kamo di magkapadala sa inyong mga greetings. Siling ni Labski ng puso mo. Hi, good day. Good day man, Labski ng puso mo. Para na kapag pamati. Okay, sige. Iban pa nga mga request, ipadala nyo lang rin, no? Kay aton ina tinguaan kung may ara available, no? I-play na ton ang inyo nga mga request. Nga mga lalantunon, no? Ang mga ambahanon, mga lalantunon sa nga kahapon kag karon. Aton nga patukaron, ipabati sa inyo diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. This time, ang ari pagid ang mga sinanguna pagid nga mga ambahanon nga nangin immortal man ang ambahanon nga may tigulo lawiswis kawayan.
Okay, salamat gid. Lawis-wis kawayan, 47 minutos sa kaligad sa tag ng alas 12. May man nga pag ukon good afternoon bumbudan. Siling siling si kuan naman niya no yen. Siling ya good afternoon bumbudan kag sa tanan nga nagapamati subong labi na ang pamilya ko sa barangay Ayungon Valladolid sila nanay Elda ang tatay Billy kag sa mga gwapo ko nga mga mangod nga sila Rogin kag Binsoy, sa amigo ko nga si Nonoy kag sa bata ko nga si Erien Gail. Thanks God bless. Okay, ang request niya Turagsoy, request ni Yen. Okay. Shout out sir. I'm watching from Kuwait. Abaw kalayo. From Lovski ng puso mo. Okay. Ayos May lang ka pagpamati sa Kuwait. Mayong hapon, shout out sa mga taga Barangay Banago. Salamat. From G Gante. Kag subuman, shout out sa tanan nga nagapamati isang gitara sa bumbo. From Pia Bindoy Dayalo Daliva. Subong good afternoon Bumbudan. Request ko sa Faithful Love kag lihog tamyaw sa akon mga utod sa Bangkalan City, si Frido Noy Dako, Noy Jutay sa Tugis, Sinigaran. Kag Miriam sa Salong kag si Allen sa Tapi. Madamag nga salamat. From Elizabeth Amantoy Himoto. Kag may uto niya gata kabumbo. Sige, salamat gid. Halin sa kay Roy Jojo. No, Roy Jojo. Okay, sige. Din pagid no ang iban karon dugay-dugay ato nga balikan diri sa ato na pagpagalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Ang request nga Faithful Love napatukar ko na kaginang Faithful Love. Now ari na lang ang ambanon nga love story.
Okay, love story, no? Nagadulong sinyo sa oras 6 minutos sa nabilin kag magandang kita stag ng alauna. Mayong udto Ludi Daniel from Julian Montoya. Mayong udto man Julian Montoya. Good afternoon, bumudan. Shout out ko lang family kainglit nga nagapamati sa imo program. Pwede ka request Nightingale. Madawin nga salamat. From Edwin Kainglit. Kag good PM bumbudan from Tuto Tatan. Sige. Din pagid. Aton nga balikan pagid ang iban pagid nga mga greetings, no? Tanaw nato labi sa aton nga YouTube channel, no? Kung sino pagid ang ari diri, nakabaw kadamo sila, no? Si Emilio Sigumpan, mailan nga pagpamati, no? Nagapamati sila subong upod sa misis niya kasi si Ninita Sigumpan kag iya bata nga si Regina diri sa may Country Homes, Barangay Estefania. Now please patukar Speak Softly Love. Okay, love story to Regina, no? Ang Speak Softly Love abi Bombolito basi meron ka sang Speak Softly Love. Request ni Emilio Sigumpan. Ano na kami bumbudan, watching from Ilog, request gid gali, no? Sinasamba kita. Wow, no, from Bon Adolfo. Tanawon tabi ko may sinasamba kita. Pero samtang wala pa ang sinasamba kita, ginapapangita ko sa kay Bumbulito ang Speak Softly Love. No, kay tanawon tabi basi may ara dira, no, kag makuha naton mapamatian naton ang pagtukar sa Speak Softly Love paagi mga kabiyanan sa gitara. No, pero balikan ko ang talamyawon diriya sa aton nga Facebook Live, no? Samtang ginapreparar pa ang Speak Softly Love. Ari ay bumbudan mayong hapon tamyaw ko da pamilya ko sa Hinigaran David family kag sa bata ko Tantan David. Always watch sa imo, watching from Japan. God bless. From Michael Vincent David. Sang Hinigaran. Okay. Sige. Kag good noon, ginakumusta ko da sa Alanghilan. Kumusta lang ko sa mga taga-barangay Alanghilan from Ephraim Flores. From Flores, no? Ari pagid, good noon, bumbudan, listening sa din, okay, si Helen Soto, no? Nagapamati man subo, mayong udto na sa kay Helen Len Soto. Kag, ari pagid, kahapon, katahom gid sa gitara ba? Katuluyo, kasubo. Sining misali kundis. Kumanga din, no? Daw matuyo ka, pero daw masubuan ka, pero sige lang, kay amo na mga lalantunon sang kahapon kag karon. Ari na ang Speak Softly Love. Okay, pamatian nato nabing.
okay, speaks of love, no? Request di Emilio Sigumpan. Siling ni Magdalena Dizon na tubal siya daw matulugan man ko ba? Oo, daw matulugan kay mga yung matukar ng mga gitara do. Oh, ang galing kay daw matulog ka nga hindi ka magtulog kay gusto mo mamati, no? Shout out lang da bumbudan kay Nanay Raulita Batusin sang Silay City, nagapamatingid sa Bumbo, sign on to sign off. Ang nagapanamyaw si J.M. de la Cruz Batusin. Bumbudan may hapon pwede mag-request Bisa Mimutso. Itugyan ko kay Lito abing Bisa Mimutso. Masaot kita. Saan niya Bisa Mimutso. Bisa Mimutso sa taga Industria Street, Talisay, Negros Occidental. Ang nag-request si Zaldi Garnica Cuenca. Sige. Itanaon tabi ang Bisa Mimutso dira di Bumbulito. Kay nami man amang nga amo man nga tukar para nga madula ang katuyo. No, kumabatian ang ambanon nga may o ko nagining Bisa Mimutso. Do ka nabi isa utan mo. No, lolo, lola, nanay, tatay. Preparado na kabuda sa pag sabay, pagi sa pagsaot, no? Magsabay sa siring ipatukar na itong subong nga Bisa Mimutso pagi sa pagsaot nyo dra. Ari na, preparado na si Lolo kay si Lola. Bisa Mimutso. Okay, Bisa Mimutso.
Nami yung mapamatian, mga bisamimutso, no? Nadula na ang katuyo da sa nagapatuyo-tuyo, no? Si Magdalena Dizon Tubal, siya gina matulugan siya, subong niya. Kumusta naman? Basi na piyungan kanagin sang bisamimutso. Silini Giovanni Concepcion, wow, katahom nga music, mga paborito santo hasta subong. Pwede Somewhere My Love, salamat, from Christina Lamis. Uy, galing kay na-play ko na kagina ang Somewhere My Love, Christina Lamis. No, sa sunod nga Sunday na lang. Mayong to sa tanan, from Giovanni Concepcion. Mayong hapon bubudan patamyo ko Plandres family from Hacienda Guadalupe. Okay, from Alfonso Plandres. Amo ni ang idol ko, gapon gid kata. Pertiman nga abilidad ba? Shout out lang na, idol, from Barangay San Miguel, La Carlota City, sa mga Montero family, kag Frihiliano family, sa San Joaquin, Iloilo, from Abino, Frihiliano. Okay. Sige. May ari pagidigali request na bumbulito, kapaligiran nga gitara man may alaguro. No good nun, kindly request kami kapaligiran, pamati kami from Salcido family of Hinigaran. Okay, kapaligiran na, no? I-next na to nila. Pero doon may ara kita sa mga importante pa nga mga panumdom, no? Sige. Doon mabanga ako, doon malipat ko, may ari kuya mga importante gid nga mga panumdom banwa. Magabalik kita, pagkaligad gilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Pabalik na mga kaberan sa ito ng pagpangalagad diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Si Giovanni Concepcion, siling niya, Sir, request ko Olivia. Dawatan na Olivia, bumbulito palikod na lista nga daan sa dawatan na Olivia, basi biyara ka na karon. No, kag halin sa kay Giovanni Concepcion. Bumbudan pa shoutout lang da sa tanan nga pamilya Batusin, Fuentes kag De La Cruz. Mayang hapon bumbudan from JM De La Cruz Batusin. Mayang nga pagpamati man sa kay Sherwin Marco Wee. Isa gini sa ama ukod datong tagpalamati si Sherwin Marco Wee. Bumbudan request ko Rosing, ginalad ko sa kay from Jojo sa Barangay Kabog. Okay. Sir, pa-shoutout sa taga Barangay 35 Bacolod City, Family Balsimo, from Maricel Balsimo, sir. Salamat. Kag Blue Spanish Ice. Spanish Ice, kung pwede. Request ni Cristina Lamis. Okay, unahan tanay ang kapaligiran. Okay, nabumulito. Sige, Abi, kapaligiran.
Okay, kapaligiran, nagdulong siya sa oras 18 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa sapon. Bumbudan ka namin gid sa nga music, nagapatuyo gid si Papa sa nga pamati. Maranyon family, nagapamati gid from Manny and Mayflower Maranyon. Kag mayong hapon man from Abada Iskay, ang nagapanamyaw si Sheila Lynn Big Valencia. Okay. Sige. May ano pa gito ganing request gina Bumbulito, do may atuto dawata na Olivia, pero kung wala may ara pa gina request nga Spanish Eyes. Blue Spanish Eyes. Okay. Si Hiabe. No, pero unahon tanay ang dawata na Olivia. Chikon ko biag sa aton nga YouTube channel. Okay. Sige, nag-saylo ang aton nga mga YouTuber diri sa Facebook Live. Kaya kaginawa yung Facebook Live mo. Nanamihan gyapon sila sa Facebook Live. No? Ara ang kwanabi daw naanda na ang Facebook Live. Okay? Sige. So, ang dawata na Olivia daw basi nakapalagyo pala to si Olivia Blau. Ahay. Basi nagpalagyo pala to pulito si Olivia. Kung daw bundagin pangitaon si Olivia, sige lang. Okay lang, may ari ko di ari anay ang iban nga mga ay may request pa gito ligida nga inday ng buhay ko, pero karon na ng inday ng buhay ko karon sa harana, no? Ang budto may ara ko bala to dawatan. Olivia daw kwanto mo. Now, may arak ko siguro, pero para karon sa bumbuharana ang dawata na Olivia. Pero samtang wala pa ang dawata na Olivia, ari anayo no? Ang bahan, okay, sige. Spanish Eyes na lang Bumbulito, pero samtang wala pa, ari anay ang lumalabay nga daw aso. Okay, lumalabay nga daw aso. May ara na kita da sa Spanish Eyes. Okay. Sige, siling ni Henry Alingalan Frias. Pa-shout out lang ko no sa Purok Release Valladolid from Henry sang Quezon City, Metro Manila. This time ang ambanon nga may tigulo, Spanish Eyes.
Spanish Eyes, 27 minutos na kaligad sa tagna nga launa. Padayon mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Sa mga request, hindi ka mo maghuya-huya sa pagpadala sa inyong mga mensahe, kag greetings, kag subuman yung mga request diri sa comment section sa Facebook Live, sa nga Bombo Radio Bacolod, kag subuman sa aton nga YouTube channel. Kaya daw lang ito kagina ang Olivia. Ari na lang ang ambanon nga may tiulo, mitulo na. Okay, salamat gid ang ambanon nga may tigulo mitulo na 30 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. Din pagito mayong hapon lang sa imo Bombo Dan. Greetings from Mayit Hasildo. Mayit Hasildo and Ami Nalagon. Okay, sige. Ano ang request ni Ami Nalagon? May ara pa itong gina nga ginambal kasi mga request na bumbulito. Ano ganitong iban pa itong request nga gina? Okay. Ang ano pa gito gina ang gina request to? Sige. Kuan na lang, no? This time ang ambanon nga nakuan ko na gina ang ginpasulat ko si Bubong Bulito nga kuan nga request, may isa pa gito gina mo, no? Do hindi ko na madumduman. This time ang ambanon mga kabiyanan nga may tigulo sa libis ng nayon. Sige abi.
Okay, libis ng nayon. Isa sa mga ambahanon nga daw sa mga millennials daw ay nanila ni mabatian kay ang ilang ginapamatian subong yung mga K-pops. No, mga K-pops. Mga libis na nayon ay nani daw nadula sa bokabularyo pero dapat nga balik-balikan man naton kay amo ni mga matahom nga mga ambahanon. Baka siling kagid nga may ara gid sang musika. Ang melodiya maayo, ang mga lyrics sang kanta sang ambahanon masyado ka artistic kay may ara gid sang may balo abugid kun ano ang buot silingon. May mensahe nga pabutyag sa nagapamati. May arabi mga kanta nga daw hindi mo may baluan kung anong mensahe mo. No, dapat ang kanta, ang musika may ara na siya mensahe. No, kay ang music kuno is the universal language of our soul. No, music is the universal language of our soul. Mahaming-haming ka lang daw, maintindihan na kung anong buot silingon. Sige mo ginahaming nga tuno. Okay? Sige, dugangan pa ginato. May request gito ginabumbulito nga rosing. Rosing, no? For sure may ara ng rosing. Kay daw kasabi na ginatukar sa gitara, sa ato yung mga katigulangan, ang banon nga may, o kung nakining ang banon nga may tigulo rosing. Okay. 37 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ka mga nagapamati diri sa aton palatuntunan, gitara sa bombo. Ari pagid ang ambanon nga patuyo o kung madayunan ka na gid sa imo nga pagpatuyo ang ambanon nga may tigulo sa ugoy ng duyan.
Okay, sa ugoy ng duyan, exclusive, yung babatian nyo diri sa palatuntunan, gitara sa bombo, sa nga Bombo Radio Bacolod. Good afternoon man sa kay Nintorm. Good afternoon mo Dan, ikaw ang paborito ko nga angkorman. From Bani Montiha. Kag aripagid, bayong hapon Bombo Daniel from Rogelio Dapulayan Espartero. Okay, may hapon man na sa inyo. Ang ambanon nga may tigulo Rosing, daw alang-alang daw hindi makita ni Bumbulito, do pa rin man sa kay Olivia Bla, pinanago sila. Si Olivia kag si Rosing daw hindi makita, no? Tiari na lang ko ang ambanon nga may tigulo usahay. Okay, nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da. Ang ambanon nga may tigulo usahay. 44 minutos ang nakaligad sa tagna nga una sa hapon. Dugay-dugay magatapos ng ining palatuntunan. Bumbudan abi mo halin sang gamay pa ko, bumbo gidya. Subong 48 na ko sa bumbo pagid. Pirti man nga pagka-listener si Leo Baygar ba? Halin pa sang gamay, subong 48 years old na siya. Bumbo lang gid yapon ginapamatian. Siya gasakay ko sa barko, subong Mayo may live na. Ti daw nadula man ang imo kidlaw sa Pilipinas, Leo Baygar, kag sa imo pamilya samtang nagasakay ka na sa barko, nga nagapamati ka sa Bumbo Radio pagi sa YouTube channel. No, kag kung kaysa arapan pwede mo man tabuk-tabukan ng YouTube channel o kung ang Facebook Live.
No? Sige. So, this time, dugangan pagid naton kay 15 minutos na lang nabilin, magatakop na gini nga palatuntunan, ang ambanon nga may tigulo, walay angay. Okay. Kaya walay angay, nagadulong sa inyo sa oras 11 minutos ang nabilin. Kag magadangat kita sa tagna nga alas 2. No, padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Sa mga wala pa nagka-request, hingagaw kamo sa inyo ang mga request. Kag sa inyo nga mga greetings. Kay dugay-dugay, magatakop na ang ining nga palatuntunan, ang gitara sa bombo. This time, kabanan, ang bahanon nga may tigulo matud nila.
Okay, matud nila damgo og pasalig sa gugma mo. Isa man gyapon sa mga immortal nga mga ambahanon. Nga padayon ninyo nga mabatian kag katahom lang sa gyapon pamatian kag kantahon bisan sa subong nga mga moderno na nga panahon, no? This time dugangan pa gid naton no kay may 6 minutos pa kita nga nabilin kag magadangat kita sa tag na nga alas 2. Maayong hapon na bumbo okay. Nagtalang ni Guro ang text ni Juan ni Chito Jucadis, no? Shout out sa teaching force, staff and administrators sang Tantangan National Trade School. Daw kay ang yadri kuan mayong hapon bumbo birni daw sa Bumbo Radyo Coronadal ni. Okay. Dili nagsulod ang iyang mensahe sa Bumbo Radyo Bacolod. Pero dapat sa Bumbo Radyo Coronadal. Shout out siya sa teaching force, staff kag administrator sang Tantangan National Trade High School, no, sa South Cotabato ini siya. Okay, sige. 5 minutos na bilin kay magadangat kita sa tag ng alas 2. This time mga kabayanan, dugangan pa naton ang pagdulong sa inyo sa mga matahom nga lalantunon. May-ari pagli kita isa pa ka gintigana nga ambahanon para sa inyo. Sorry po. Siling ni Chito Jucadis, sorry po. Pero okay lang, no? Bumbo Radyo mangyapong iliki Bacolod ang nasindan mo eh. Tiya ang nagapamati to sa Bumbo Radyo Coronadal, hindi to mabatian ng imong shoutout. Daw sa staff kag teaching force and staff and administrators sang Tantangan National Trade School, South Cotabato. This time mga kabayan ng ambanon nga may tigulo Karinyusa. Okay, Karinyusa, nagdulong sa inyo sa oras. Bao 2 minutos na nabilin, kag magadangat na kita sa tag ng alas 2. Doon malang-alang aton nga last song. Amo na gilang to siguro aton nga last song. Pero may ari pa di ngagaw nga talamyawon. No, kag may request pa gid. Mayong hapon, bumbudan, kag mga kabombo. Request ko love story para ni sa akon wife nga si Mary Chris Arsenal. From Rafael Arsenal III. Galing kay Rafael Arsenal III, na-play ko na kagina ang love story nga ambanon, no?
Ti isa sunod na lang nga Domingo siguro kay daw ginakulabos si Tabanwa sa oras diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Of the night kita karon sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition kag karon sa gabi naman ang palatuntunan nga bumbo harana kag iban pa mangin kaupod nyo naman liwat ang inyong alagad. So wala na kita sang nagakigong oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo danay kita karon upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Radyo Bacolod. Number 1!